Towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumo Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaron sa aton Christmas countdown, 40 dias na gid lamang ang nabilin o kon 40 days na lang ang nabilin kag Christmas na. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Autopit sa 14 o kon pitsa 15 na kita sa bulan sa Nobyembre 2022, Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa aton pagpangalagad
Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones, tubdub kita sa tag na nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bumbo reporters, subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign na sa ilatag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato na aton nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan, paagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa Karumbanwa, magkita nga babatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subong man sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton mga dalagko nga balita, sa una kita sa balita lokal, PNP Chief Azurin nga nagpadulong diri sa siyudad sa nga Bacolod. Kaga City Legal Office ginapaandaman ang mga water refilling stations bangod sa madamo nga mga naga-operate nga wala banwa sang nagakaigo nga mga permits gikan sa siyudad sa Bacolod. Kaga posibleng iban sila diri basi pa balang wala pa makapasar ang ilang tubig. Samtang sa balita nasyonal, ginadumilian karon kay maningin payag mando ni PNP Chief Azurin nga bawal magsulisit kay magbaton sang regalo ang mga pulis sa Paskwa. Ang Philippine National Police grabe ni ang ilang reminder sa ilang hanay nga bawal gid ang solicitation kag bawal gid ang magbaton sa mga regalo. Pero may araya departamento sa nga gobyerno nga samtang nga ginabawal ang solicitation ay amo man yang bakas magsulisit. May ara departamento. Pakta nyo abi kung ano nga departamento sa aton nga gobyerno nga kung sa din pa nga ginadumili para sa isa ka gobyerno, sa isa ka ginadumili sa gobyerno abi ang mga empleyado sini nga magsulisit o magpahay sa sponsor, may ara kaya departamento sa nga gobyerno nga daw nangin kultura na nila ang halos tanan nga giho ginasulisit, tanan nga giho ginapangayo pangitaan sang sponsor. Pero nga na isa ang Philippine National Police grabe ang pandamya, hindi magbaton sang regalo, hindi man mag-solicit. Ayo. Sa Pina sa murder case batok sa kay Bantag, gin-file na sa Department of Justice. Siling ni Anay Director General Bantag sa nagligad siling niya, siya magwa lang kung may ara na Sampina, kung di pa Sampina na siya bala, magwa na siya. Subong, lain naman na iyang atuno, siya magwa lang kung ma-resign si Rimulya bilang DOJ o kung Justice Secretary. Secretary of the Department of Justice. Amo naman na ang tunos ng sugilanon karon ni Anay Bucor Chief Director General Bantag. Sa balita international, ika-74 nga kadlawan ni King Charles III, simple lang ngagin sa ulog. Amuning aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton nga pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay makuha na kita sa nga pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters, pero ang pila sa mga issue kag topiko nga aton pagatalakayon karon, unahon naton ining sabahin sa health situation sa syudad sang Bacolod, sabahin sa ginatutukan nga kolera. Kaso sa nga kolera kay hindi lang ang Bacolod kundi bilog na nga probinsya sa Negros Occidental may mga kaso na sa nga kolera. Kagapon gani sa report ni Bumbo Dennis Rubica, 28 ang mga residente sa Negros Occidental ang na-infect sa nga kolera kag duha diri ang nagkalamatay. Diri sa syudad sa Bacolod tudo man ang pagbantay mga kabyanan
sa aton nga health department. Sini nga aga, as of this moment, mga kabyanan sang nagtawag ako sa kay Councilor Calao Pintivilla, nga mo ang committee chairman sa Committee on Health. May meeting ito, no, nga ginapatigayon sa siniya nga mga tinion upod ang City Health Office. Kaya ginahambalan karon ang kung ano ang pwede pagin naton ngayon para nga mapunggan, mabalabagan ining paglapta sang kolera. Awareness sa mga katawhan. Kaya ang kolera daw kaangay man isang dinggi man, nga makadinggi ka sa inyong panimalay kung hindi mayo ang pagpangway ka mo nagapanghawan. Nga na balang pawala lang, may ara sa palibot, may mga tubig nga naga-standby, may mga suludlan nga naganganga, puno sa tubig, may mga pitik-pitik, nagbreeding ang lamok, na namugi na. So, ang tanan, nagabiltada sa aton ginasiling nga, sa aton ginasiling lang personal hygiene, no? Personal hygiene, kag pagtinlo naton sanitation sa aton nga palibot. Di ginaistoryan karon may series of meeting nga ginapatigayon ang health office sa syudad sa Bacolod kag sumuman ang committee chairman sa Committee on Health. Wala labot sang kolera banwa, ipacheck ta ni karon, i-refer ta ni karon sa kay Councilor Calao Pintivilla. Ang report nga to nabaton nga madamo gali sa mga eskwelahan subong, ilabi na gid ini mga magagmay lang bala nga mga private schools sa mga panghigaron, makita nyo na mga Christian schools. Daw kadamo sang kaso kuno subong nga mga kabataan, ang ibang preschool, ang ibang elementary, ang ibang primary nga naga-inubo kay nagasipon. Kag ang ibang gid nagahilanat pagid. Dapat amo maning tutukan ipang-check yaron ang tanan nga mga schools. Kag ibaluon kung bala ano kadamo ang sa ilang nga mga estudyante nga nagabalatian, nagaubo, nagatrangkaso o kung nagalain ang tiyan. No, kaysa sini nga pamaagi mga kabyanan, amo ning nga pamaagi nga makapatigaw kita sang ginatawag nga early detection. Kaya ang tanan nga bagay masulbar kung may aras ang early detection. Bisan pa gani ang balatian nga cancer, kung may early detection nga matabo, ara ka pa lang sa stage 1, di laban-laban maayo ka pa iya. Pero kung late na ang detection, ara na sa stage 40, why na niya bisan no ka pa kabilyonaryo, hindi na niya makatabang imo kwarta. So ang importante sa tanan, una gid ang early detection. Ti kun early nga ma-detect naton ang kolera nga kaso sa pila ka mga lugar, mas maayo. Kung early pa naton ma-detect sa mga eskwelahan, gali damo mga kabataan nga ginapang trangkaso, mas maayo. Para nga makadihon dayon sa mga programa o kung anuman nga measures nga hindi na maglala ang sitwasyon sa mga pasyente. Di gani subong banwa ang City Legal Office nagpaandam na to sa mga water refilling station kaysa nagligad gimpang chekyar ini na hibaluan na diskubrihan banwa nga kadamo sa mga water refilling stations nga wala gali permits halin sa syudad nga mag-operate ini sila. Kag kung wala sila nakaproseso sang permits, butsing ganon, pwede lang man nga hindi nila pagprosesohon ang mga requirements para makakuha sang permit, kaya nag-operate na sila mo. Siya, amo na ganiguro ang rason nga ang ngawain na sila magkuha sang permit, kay base ang ila tubig, bala hindi nakapasar sa laboratory. Nga isa sa mga requirements nga dapat ipasiguro gid nga imo tubig potable antes ka matagaan sang permit. Di kadamo sang wala hatagan sang permit, subot sing ganon, kadamo sa mga water refilling stations nga daw kakululbaan. Isa ina sa aton nga pagatalakayon. Ikaduha nga pagatalakayon naton banwa ang ining sabahin sang isyu sang basura diri sa syudad sang Bacolod. Kagapon nalabyan ko to ang sa Dalan Felisa, amo to ginpakatuan naton sa patrol pagkaudto,
kag positibo ara gidya sa higad sandalan sa tupad lang sang kabugwason kag sa unha naman sa duha ka mga cell site cell site or tower sa telco may ato naman to nagatinambak. Kagina sang aga, hindi ko lang galing mapatod kung ano nga street. Hindi ko ma-memorize ang street. Interior street sa syudad sa Bacolod. Sa ginaagyan naton, may ato magto nakita nga mga sinakus-akus ang basura nga gintambak. Di ano ang matabo sini karon? Kung hindi mapanghakot ang hindi mga basura nga lang sa palibot, hindi magbinaho ang bilog nga syudad sa Bacolod. Istoryahan tama na karon diri sa aton nga pagpangalagad. Kag subong man banwa, i-checkyaron nato ng City Engineer's Office, no? Kay ang kung ano na to ang status sang ginpangtambak nga construction waste materials sa school campus sang Bacolod City National High School. Kay antes pa man nagsugod, antes pa man nga nagbalik kita sa normal, antes pa man nagbalik ang tanan nga mga estudyante sa among nga bulutuan, kapila na naton ginatukso ang City Engineer's Office. Ano na ni? Ang mga ginpangtambak na nga construction waste materials sa ilang track oval, sa ilang ginahampangan sa mga estudyante. Kaya ang subong itsura daw kangay na sang isa ka lasang. Kay way gyapon nagbalik na ang full face-to-face classes. Ang mga gintambak sa mga construction waste materials wala gyapon mapanguha. Ang in charge na din magsabat si Assistant City Engineer Lubin Sibalios. May number ko di kagina pero wrong number man to. Okay, nakakuha ko sa number. Tawagan ko ang isa pagid ka Assistant City Engineer, si Engineer Chanova. Kay silingko kung siya masabat. Why man siya ginatudlo niya man sa kay Engineer Sibalios. Kay si Engineer Sibalios ang nagatag sa isang permit. Ngayon tambak na mga construction waste materials. Anay pangayuan number si Sibalios na di ba sila makatag sa number kay kundi pa to yung maagi nga mga linya sa telepono. Tawagan ko tong landline lain man to yung number to. Ay nano dribble kamo daw ano pa matyagan nyo sa tao di basketball. Kag isa pa ang mga cellphone number kung sa gobyerno kamo nagatrabaho kag wala labot ka nagatrabaho kamo sa gobyerno hindi kamo ordinaryo lang yang empleyado sa gobyerno. May posisyon kamo kag may ara kamo sang liability sa mga katawhan. Dapat mangin available na anytime ang inyong number. Available kamo anytime para makontak kag ma-interview. Hindi nyo na paghahulata nga adlaw-adlawon kamo diri ha. Engineer Sibalios or Engineer Chanova sa City Engineer's Office. Masibla kun adlaw-adlawon kamo diri kag mangutos kamo blaho. Hindi nyo na paghahulaton ang tion. Kaya daw pamatyagan ko naga-istoryanay. Kita daw mga bata jutay kita diri istoryanay. Sa nagligad pa rin hando-hando ninyo, Engineer Sibalios, nga tiluan na dang ginpangtambak nyo nga mga basura da sa construction firm. Siguro dako ang bayad sa inyo ay. Kaya ang ibanda nga mga waste materials, hindi man na inyo, sa inyo halin? Halin man sa kontraktor? Basit ako bayad sa inyo, guro ay, kag subungo, ay kamusang kaisog nga si tao ng kontraktor nga nagtambak da, kay basit tumbuyon ka mo muna. Sige, 9 minutos na nakaligan sa tag ng alas 11, balikan ta na karon. Kaya mo nang pila sa mga pagkatalakayo nato ng mga issue kag topiko. Tatlo ini ka mga mainit-init nga mga ginadiskusyonan diri sa syudad sa Bacolod. Ang sabahin sang kolera, basura, kag ining gintambak nga basura sa City High. Da sa likod o da sa may senior high. Ayo, banwa. Sige. This time mga kabayan, kuha nato na yung report sa patrol. Upod kay Bumbo Carla May Defensor sa piyag niya sa pila ka mga reports gikan sa aton nga Bacolod City Police Office kag Negros Occidental Police Provincial Office. Ining sabahin sa pagbisita sa PNP Chief Azurin
diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kay ano ang mga maayo nga balita? Nga nga aton nga gina-expectar sa pag abot sang PNP Chief PNP Director General Azurin. 9 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa ato na pangalagad sa platuntunan Bumbo Anay Soto. This time, kuha na nato ng report sa patrol. Bumbo, Carla Bay Defensor. Please come in. Yes, Bombodan. So, nagpadulong sa Western Visayas kay PNP Chief, no, General Rodolfo Azurin Jr. para pangunahan ang local peace engagement team meeting Bombodan. So, ini Bombodan, no, nagapanawagan sa tanan nga mga LGU ang purpose ni diri Bombodan kaupod sa iban nga mga bisita pagid, no, sa Pier 06 ang ini Bombodan para magpangayo, no, sa suporta sa mga LGU sa pagtapna sini sa pag-export, no, sa mga NPA Bombodan diningadaan na may nag-surrender na yung mga NPA Bombodan, no? So, ang plano dili nga hindi na madugangan pa ang mga pumuluyo nga maupod, no, sa katapos sa NPA Bombodan kag pagasuportahan ang tanan nga anti-insurgency program sa PNP Bombodan. So, ginapunto man diri, no, ni General Azurin Bombodan nga ang mga alkalde, local officials nga magsuporta gid, no, nga sa pagtapna, no, sa extortion diri sa Negros Occidental o kung sa bilog man nga Western Visayas Bombodan. So nagpatigayon man sa go smarter sa mga estudyante Bombodan, no, ginuna na dito ang area sa Iloilo City, ang isa ka school yung padulungan sa ato sini nga mga kapulisan nga i-educate ang mga estudyante hindi magubod sa communist terrorist group o kung mga NPA Bombodan. So ang Grow Smarter for Peace ni sa Bombodan, no? So ang Go Smarter ang meaning sini S, sama-sama ang mga mag-aaral para aksyonan, reformahin at tutulan ang exploitasyon at recruitment ng CPP-NPA Bombodan. So amoy na ang meaning sa smarter nga ginadusubong sa katapo sa mga kapulisan o kon sa area sa PRO6 Bombodan. So Bombodan, pamatian dala nato na pahayagikan kay Police Major Mary Grace Burio, spokesperson sa PRO6. Ang aton ni Chief Philippine National Police nga si Police General Rodolfo Santos Azurin Jr. Kag ang purpose ang iyang command visit is ang consultative meeting on local peace engagement. Under ini siya sa 12 na kadaw parameters, no, sa aton nga National Task Force LCAC ang ining local peace engagement. So nag-create ang Western Visayas, nag-create man kita sa aton nga ginatawag nga local peace engagement teams nga ang kumbaga ang composition sini is from the DILG, the PNP, the Philippine Army, and the respective LGUs man naton. So part ni siya ining local peace engagement team naton, no, to focus ang efforts ng aton nga mga LGU to end this local armed conflict naton. So ginpatigayon man ang nag-pledge of commitment ining aton nga mga local peace engagement teams. May nag-attend dito, no, mga naglain-lain naton nga mga municipal mayors, ang ilang municipal DILG, kagang both from the PNP man and the Philippine Army. So ang purpose din sini is, of course, amo na gani ginambal ko ang aton nga insurgency problem. Hindi man lang inandiri sa aton sa Region 6 nagakatabo nga may mga insurgency problems kita, no. Kag ang kumaga ang pilot location
administration sining aton nga local peace engagement. So amo na of course sa tapas naton kag Lambunaw area. So nagmensahe nag-message ang mayor sang tapas during that consultative meeting. At the same time man ang mayor man sang Kalinog and Lambunaw. Yes. So dalaman ni Police General Azurin ang iyang ang upod niya sa pag-abot ni sa November 10 amo si Police Lieutenant General Rodel Sermonia, ang aton nga Deputy Chief PNP for Administration. Upod man si Police Lieutenant General Patrick T. Villacorte, bag-o ni siya nga pungko nga commander sa aton nga Area Police Command Visayas. Upod man si Police Major General Arthur Cabaluna, ang Deputy Commander sa aton nga APC Visayas. Ara man si Police Major General Emmanuel B. Peralta, ang Chief sang Directorate for Operations sa National Headquarters. Si Police Major General Jesus D. Cambay, ang Chief sang aton nga Directorate for Controllership. Si Police Major General Ronaldo E. Olay, ang Chief sang Directorate for Logistics. Si Police Brigadier General Mario Reyes, ang Chief Directorate for Police Community Relations. Nag-upod man kaupod man sang party sa aton ni Chief PNP si retired Police Lieutenant General Jose Chiquito M. Malayo. So during their command visit ginhambal sa aton ni Chief PNP ang kumaga gina-encourage niya gid ang ating mga LGU, ang local chief executives na suportaran ang mga programa sa ating kapulisan ng Philippine Army na naga-address sa aton nga insurgency problem sa subong diri sa Western Visayas. Yes, ma'am. So, ma'am, may records man ka mo, ma'am, nga mayara sa mga NPAs nga nag-surrender sa mga police stations, ma'am? Yes. Actually, daw, days ago lang dito sa Negros may ara kita to report na 24 ka CTGs ang nag-surrender upod sa ilang mga firearms ang surrender dito sa aton nga tropa dito sa may Negros Island. Okay. Yes. Kag isa pa gid idugang kuman ang kumaga mga efforts ang aton kapulisan kay sa aton nga Philippine Army under sining local peace engagement naton ang kumaga dugay na ni naton nga ginaobra diri sa Region 6. May ara kita nga akak kapatid program, nakahiwat na kita, fourth batch na kita sini ang gina-cater naton ang mga rebel returnees, kumaga gina-process naton sila kag ginatanaw naton kung maka-avail sila sining e-clip program sa aton nga gobyerno. Kagang may bag-o pa gid ang concern naman niya with regard sa mga youth naton or sa mga students ining Grow Smarter for Peace. So ginhiwat man ini siya sang November 10 and 11. First ni siya kumbaga nga school nga ginkantuan ng aton nga team amo ining Iloilo National High School. So series ini siya sa activities, may mga sunod pa nga eskwelahan, mga especially sa aton nga high school nga kumbaga iga kandakan man sining Grow Smarter for Peace. So ang purpose is i-educate nato ng aton nga youth para hindi sila ma-recruit bala sang aton nga mga kaupdanan sa pihak nga grupo para man ipa-intindi sa ila kung anong mga epekto kung magsuporta ka sa komunismo o kung sa terrorism kag ginapakita man kung ano ang bright future nga nagahulat sa aton nga mga estudyante kung sila magapabilin lang magasuporta kag sa ginatawag naton nga legitimate government kag sa ginatawag man naton sa mga programa sang aton nga gobyerno. Yes, ma'am. So ini ma'am ang Go Smarter ni ang akap ni bilogid ini nga Western Visayas, ma'am, nga patigayonon.
Yes, may mga selected schools na kumbaga, so first ining Iloilo National High School, so may mga masunod pa. So ang ginapili naton sa subong inang mga eskwelahan nga may mga madamo nga mga estudyante. So amo gid ang gina-focus naton subong kay para mas dako, mas damo ang scope nga malabot sa sini nga programa. Ang pangabay lang sang Police Regional Office 6, especially sa among Regional Director, Police Brigadier General Leo M. Francisco, nga padayunon ta ang pagsuporta sa aton kapulisan, even sa Philippine Army nato, no? Sa tanan nila nga mga activities nga ang main purpose ni is to end the local armed conflict, to end terrorism within the locality, kumbaga. So himuon ta ang aton nga part, hindi ini matap na sang kapulisan lang o kung sang army lang. Ang komunidad dapat mag-action man, kagimuon man ang iya responsibilidad para sa malinong kag matawhay nga Western Visayas. Bangbadan. So wala no, at least pala Bangbadan may sang gagipatigayon nga local peace meeting open engagement meeting Bangbadan sa PNP, Army kag mga LGUs man Bangbadan, no? Pero at least nga mabuligan kag matap na ining insurgency Bangbadan. At kaya mo gini ang nangin problema linsang una nga daw waging katapusan ng insurgency kaya masakit-sakit pa dira ang mga kabataan ang napang-recruit sa eskwelahan. Sakto Bangbadan, no? Ti amo ni isa sa ila sining programa ining Grow Smarter Bangbadan na padulungan ang mga buluthuan, mga madalagpo nga mga buluthuan, especially madamo nga mga estudyante kag ang mga area, ang mga eskwelahan bala nga malayo sa syudad, ang mga eskwelahan nga yara malapit sa bukid o kunara naging mismo sa bukid Bangbadan, so nila sining nga padulungan para at least i-educate ang mga pamatan-on, no, nga hindi iya magupod sa NPA Bangbadan. Sige. Yes, sa Bangbadan, igadugang ko na lang ini, isa ka partially burned, no, nga residential structure sa area sa barangay Takuling, Bangbadan. So ini nagluntad nga sunog, isa ka single story makeshift residential ini nga ginapanagihan ni Benito Ko. So Bangbadan nagdangat na sa ang alarm status, first alarm kaga mera estimated damage 3,000 pesos kaga at Bangbadan wala man sa nga may na pilasan sa nagluntad nga sunog sa may Purok Progreso Barangay Takuling syudad sa Bacolod Bangbadan. Anong gintunaan ko no? Anong ginhalinan sa kalayo? So Bangbadan sa subong under investigation pa ang ginhalinan o kung ang gintunaan sa sunog sa area sa Barangay Takuling Bangbadan. Sige. Way pa man sang assist value ng damage? 3,000 pesos Bangbadan. 3,000? Yes, partially burned ang Bangbadan. Kagamay mo lang isang damage? Gamay lang man na Bangbadan. Kaya ang area is magamay lang man do ang inisya sang barak dira sa may Purok Progreso Bangbadan. Okay, sige. Salamat, Gid. Bangbadan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Calamita Concern para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si Santo Paul na pawan sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat Gid, Bumbo Carla May Defensor, 22 minutos na kiligat sa tagnay nga alas 11. Inyo na batian ang report gikan sa patrol, no? Sa Western Visayas kili, no, magpadulong si PNP Chief Director General Azurin. This time kabanan sa aton nga pagbalik, no? Kuhaon man nato na dugay-dugay ang report ni Bumbuan. Ini may kangtanan sa sining payag karon sa City Legal Office ang subong ang patigayon o kung pagpaandam sa sining mga water refilling station. Dapat magproseso kamo sa nagahigog nga permiso antes mag-operate kag kinahanglan na pa-check ang inyong mga tubig kay ang issue subong amo ang sabayin sa kolera kag basta magsining ka kolera mostly ang culprit sila dira ang tubig nga gininom naton nga may aras ang bakterya. So balikan naton ang ining report pagkaligid lamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Standby.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan. Bumbuhanay sa 35 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. This time, kuha na nato ng report ni Bumbuan sa Piyakalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan. Okay, go ahead. Ang mga water filling stations diri balaya sa may syudad sa Bacolod kundi ongoing ni subong nga gina-striktuhan no sang City Health Office no kag lakip naman ti kadungan dira Bombodan ang ining pagpapanaog man sang notices no sang City Legal Office kung non-compliant ka imo iya sa sining permit nga ti dapat mayara ka sang permit ina to operate Bombodan no sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo. So ining mga water filling stations na ini diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod gina-inspection ina sang City Health Office no. Ongoing ang inspection sina sang City Health Office and then dapat ginapa-comply gid niya sila sa mga business permit no kung tawgon Bombodan. Actually ginaano na sila sa inspection na sa City Health Office sa Bombodan sang tinalikdan ganito according kay Dr. Grace Tan. Masobra na to gani shin ang ining ginpapanaugan sang notice of violation. That is why sang gin-check naton sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. kung bala after sa tong apat nga gin-close sang tinalikdan may gin-close gid nga mga water filling stations kung nadugangan ato ang hambal ni Attorney Ting Bombodan. Wala pa man ato nadugangan pero ang ining masobra iya sa isa ka gatos nga wala iya sang permit nga mga water refilling stations kung hindi sila mag-comply sa City Health Office iya another sa ginpapanaog sa ilang notice kay once sa ginpapanaogan kay ina Bombodan sang notice dapat masubmit ka sa City Health Office sang imo siniya nga ina palang ang sa laboratory mo na bala Bombodan nga ang bacteriological lang pa idalom ka sa test nga dapat wala sang presensya sa kung ano man nga bakterya ang imo siniya nga ginaano nga ginabaligya iya nga tubig. Bumbuan?
Yes, ang Bombodan. pinaka main requirement sa Yes. comply para matagaan ka sa permit mo. Correct, no? Amo gid na siya ang pinaka-main na requirement, Bombodan, para nga mahatagan ka sa permit, no? Dapat may ipakita kasi na nga sa laboratory test mo or sa imo sining laboratory result, Bombodan, kwan ka gid siya. Free ka sinang bacteria kag nakapasar ka sa sinang kana i-inspection ka ina sang City Health Office, no? So amo lang iyaya nga reminder para nga reminder sang City Health Officer naton diri sa may syudad sa Bacolod, dapat compliant niya mga water refilling stations. Kaya hindi man abot ang balon, Bombodan, nga why ka na sang wala ka sang sang permit. Hindi man butang balon nga mahigo ng tubig mo nga ginaserbe. Kinanglan lang gid inaya i-check, Bombodan, to see to it nga inang ginainom naton nga tubig kiti di bala kalabanan na sa aton, Bombodan, nagainom man gid sa mineral water mo or ining balang ginabaligya sa mga water refilling station, no? So amo man gid na ang aton iya nga ginainom abi, no? So kay man naibaluan naton sa karon, Bombodan, di ba 18 ang kaso sa cholera diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. That's why gani ang mga bubon nga ang mga bubon bala sang tinalikdan iyang adlaw, Bombodan, halos ginalibot na sa City Health Office para nga i-disinfect ang mga bubon kay posible isama na sa kabangdanan sa kunya kaso magataas man ang kaso sang cholera. So magluwas sa mga bubon, amo maning ginastriktuhan sa karon, Bombodan, ang mga water refilling stations. Sa dugang pala, Bombodan, no, nga pagpahayag, pamatian naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang aton iya nga City Legal Officer. Okay. Dalagid lang daw alang-alang ang kay Ting. May kay daw pila jutay pa lang ang nagkagtutugani na lugar sakit na water analysis daw o balita kung pila na may ko ka kay Dr. Tan kung pila na nagsubmit sila sa water analysis sa Pero water station. yes, attorney, pero pila ang ginpapanaugan yung notice, more or less? Namon ko. Ano itong na report na mong ito nag-aagit sa biyan ginamon notice. Sobray sa kagatos? So, amo na ito sobra 100. Oo. So dapat, ano na siya, attorney? First notice or notice for closure na gid na? Ang amon to para to protect lang gid ang public safety is voluntary and sila closure dayon matag sila water analysis para maka-resume sila operation. Okay. So you will ni attorney ang inyo ni subong sa mga water refilling stations continue na ang inyo na nga pagpapanaog na sa mga notices sa ila kun sa man si Dr. Tan nagalibot man sila kagakuha na gid sila sa ila water analysis man sila. Oo. So, nakuha man sila sampling sa mga refilling station. Oo. So, ano ni attorney ang mensahe nyo sa mga water refilling stations nga non-compliant, attorney? Ang gagawin ko hindi kasi mag-comply, why no choice kami, but nagit sila namon na mag-close, nagit sila. Oo. So, amo na gid na, no? Kay may next time to attorney sa aton report, may ara gid to yung apat nga gin subject, bala gin close. Pero ang iba ni attorney, gin papanaugan nyo malang ni sa mga, gin papanaugan nyo ni sila notice, attorney. Latest, Bombo Daniel, no, sa report niya sa City Health Office, may ara sang 240 ni ka mga water refilling stations nga gin-inspect sa City Health Office nga why na na-comply sa mga requirements. Butang balon bala, why sila sang nagkakaigo lang nga permit, why na sila sang gin-subject sa inspection sa laboratory, ang ilang water refilling station na may make sure nga indeed wala sang presensya sa kuno man nga mga bacteria nga makatugad bala sang hindi infection or na pagtawag sa Bombodan, cholera, or pwede man nga iban pa nga balatian nga matugas sini, no? So ang 240 sa ni Bombodan ang iba amat-amat naman nga naga-comply. So
amo ning iya sa City Health kay manti syempre kung mapa-close ka City Legal Office gid. Although wala pa man sila subong sang operation pero ti kung magsigi ni siya Bombodan nga hindi ka gidya kung ikaw water refilling station sige ka baligya kay ti all over Bacolod City Bombodan sa mga na-inspect sa City Health sobra naman 400 damo-damo ni mga water refilling stations mo pero ti iboto ni siya sa City Health Office Bombodan. So, amo niya mga water refilling stations ang na-inspect ng mga 240 sa tinalikdan nga wala gali yan ato kibandla kun why pa din nagdamo ang cholera cases naton driya sa syudad sa Bacolod kundi amo na yung concerns ang tinalikdan why pa nato lang to kiban gani nga kalabanan gali nga nag-ooperate nga mga water refilling stations wala gali sila Bombodan sang permit or wala sila naka-comply sa mga proseso agud mahatagan sila sa nagakaigo nga permit nga indeed makahambal kita nga tiniya nga water refilling station safe niya magbakal ko ni yes Bombodan kaya sila sang permit wala ka man sa pamangkuton kung bala compliant sila kung bala naka water sampling sila nga resulta sa sampling zero bacteria sila why why so amo na pala Bombodan so that is why nga very important kiti ginainom tani nga daan niya ang tubig nga ini no so very important gid na siya tay mga bubon gani nga ina Bombodan ato dumduman mo sa pinaka-latest man to sa Purok Luhod-Luhod Barangay Mandalagan nga may presensya ato sang ining presensya iya Bombodan sang bacteria nga tunaan bala sang cholera kay dito may pinaka-latest nga may arasang kaso dito so posible at bubon nga to dito naghalin although gambal to mga tawo nga 10 years naman ning bubon nga ni do why makami kay eksperyensya galing Bombodan kahit isang pagkatukib kay ang ububon abi open lang siya Bombodan no? Although wala man ginaimnan pero igo so iban gani hambal to sang tag-iya to na interview naton ti ginagamit mag-toothbrush no so basi hindi mo bala balikawan makatulon ka na sang tubig nga hindi bala siya yes Bombodan bisan magpaligo ka gani hindi gina malikawan makatulon ka ni tubig mag-agi sa bibig mo na gasulod ng tubig sa tulan mo yes, Bombodan, no? Ti naibaluan man naton nga driya sa aton all over Bacolod City halos sa mga dalagpo nga mga kabaranggayan mayara sang kaso sang cholera Mandalagan, Mansilingan, Alihis, Takuling, Bombodan, Bata, Banago, Barangay 40 amo ning mga kabaranggayan nga 18 na ni tanan ang kaso sang cholera driya sa aton sa may syudad sa Bacolod that's why ang ginastriktuhan subong nga mga bubon kalabanan nga mga bubon ginpaydalom na to ginabutangan na to chlorine Bombodan kag amo man ang sa mga water refilling stations nga ongoing no padayon nga naga-remind ang City Health Office ang City Legal Office nga comply gid sila sa nagakaigo nga requirements na dapat may permit sila para nga kita nga mga pumuluyo hindi kita ya bala Bombodan no hindi maka hindi kita ya bala hindi niyo yung tunaan sa balatian nga matuga, possibly cholera or gastroenteritis. So that is why nga para yun sila nga gina-inspection driya sa aton man sa may syudad. Yes, Bombodan. Kag magluwas sila, hindi naton pag-isalig kita nga mga katawan, hindi naton pag-isalig tanan sa gobyerno, nga masiling kita nga may gobyerno da, si mayor nang bahala da or si gobernador da or sino man nga mga opisyalis. Kaya magsigod diyan tanan sa atong kagalingon, kinahanglan nang ginatuwag ang atong mga personal hygiene kag ang aton nga sanitation sa palibot man ang pinaka-importante da. That is why kampanya sa nga gobyerno tapos ang imo da nga palibot nagatambak lang da yung mga basura da nagatubig da naganganga bisan ang ilim na naton halin sa water refilling station pero ang paggamit naton sa tubig hindi man insakto nagangangam lang ng container naton kung ano da mga kagaw nga sululod dira ang gripos ang container lang nga ginasudlan sa tubig way man naton ginaputos ang plastic pagkatapos gamit magpatubod ka parang ibutang sa ref ang tubig pagkagabi pagtulog nato may mga tanga nga kinamang dira o kung ano man nga mga sapat-sapat nga kinamang nga nagasulod sa gripuhan tiyan mo na ang resulta lain ang aton nga tiyan bumbuan
That is why ang mga gina-remind din sa City Health Office, no, ang ginakuhaan natin sang tubig, labubon, bomba, mana, dapat should be 25 meters away, bombodan, sa mga trugban, 25 meters away sa mga sa mga basura, 25 meters away sa posible makatugas ang kontaminasyon bala sa toilet na dapat tayo mga 25 meters away para nga ma-situate mo nga hindi ma-contaminate, no, ang consumption or ang paggamit mo sinang mga mga bomba nga ina or ang mga bubon nga ina. So amo gina ang gina-remind sa aton sang City Health Office, na. So bombodan amo ni so Pero far. Bomboan, Yes. why nyo mapamangkot sa aton nga City Health Office kung ano kay epektibo ang pagbutang sang chlorine sa bubon? Kay siyempre pagbutang mo sang chlorine sa bubon, okay lang na, safe pa na subong pila ka adlaw, sugod nga gibutangan ina after 24 hours pwede na magamit. Sa after 24 hours, timbaon nila ng tubig dira, sa kanang gamit nila ng gamit. Pagka hindi ka niguro misan kadlaw, bago na nga tubig nga hindi na chlorinated, ano ang effectiveness blasang nga chlorine hasta pila kadlaw pa para nga pagkatapos bubuan naman liwat. Oo, that is why bombodan ang hambal to ni Dr. Grace Tan, sila sa City Health Office. May kumbaga routine mo na nila nga routine bala bombodan, routinary ni dapat ang ila sa nga pag-check sang tubig. Kay dapat may mga water sampling kamote kung mayara naman situate mo nga tinlo pa ni for isa ka bulan dayon kung ma-water sampling ka naman the next month kung tinlo pagyapon or base may presensya na sang mga bakterya ina nga makatugaan naman sang halit sa tawo. So sila, no, amo nang ginambal nila bombodan, ila naman niyang obligasyon sa City Health nga ma-situate nga wala sang presensya sang anuman yang mga bakterya, no, ang ining ginagamit sa mga utod naton. Kay bombodan ang iba nabudayan man kung wala sila mga bubon bala, kabudayan man sila sa tubig. That's why ang community ginapakamayo nila yang mayara isla tubig nga kuhaan nga like mga bubon, mga bomba, kay di ba niya pwede yung mineral water gamiton mo, no? Iba nga dan why pa man supply sang tubig sang halin sa Bacolod City Water District. So that is why ang ginasaligan na linggid nila ining mga bubon kag mga bomba nga ini bombodan. So bombodan niya amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagan sa bombohanay sa Uto. Ini si Bombo and si Dolzorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Di amo ni tuturon tang kampanya, may supisinte kita nga supply sang chlorine para ini mga bubon regular ang pagbutang sang chlorine every after 3 days abi butang ka naman sang chlorine para nga mapasiguro naton nga wala sa mga kun ano-ano dra nga bakterya nga magasulod sa bubon nga ginagamit sa aton nga mga kuturan. Kag sa mga individual man abi nga nagagamit sang bubon, mangin responsible enough kamo, mangin responsable kamo sa inyo man nga aksyon. Pagkuan nyo dra sang tubig da, hindi kumoy ang tinaw ng tubig. Salig na lang dayon kamo, kampanti lang dayon kamo, ya tinaw ni, namit ni, okay ni. Kamo man mismo manuto kung paano magamit sang chlorine. Ibutangin nyo black chlorine tubig nyo para nga sigurado bisan pampaligo lang na. Pinapinigid sa mga area nga may kaso sang kolera. Kaya ang pinaka-maayo ngay mo naton ang prevention mo. Prevention is better than cure. Anon pa na naton nga bisan may arat tayo na bulong, kung lala ng sitwasyon, hindi na naton na mabulong. Pero kung gin-prevent naton nga magluntad ang balatian, tiway na kinahanglan sang bulong. Amo na bala silingko kagina nga pareho bala sa cancer. Ang cancer pwede ka pa maayo, 100% maayo ka. Kung early detection, temprano pa lang na-detect na. Galing kay kung kita nga may ginabatyag sa lawas, ginapabayaan lang naton nga may mga symptoms sa gali, may mga manifestation na nga daw lala na gid. Tingog isa dapat tayo nagpa-check up, nagpa-laboratory kung lala na ginabatyag. Ti kung cancer na siya, nag-stage 4 na. Kalabanan nagaka-detect nga cancer stage 3, stage 4. Ti paano pa na yung mabulong karon? Bisa na mo pa na ka-chemotherapy, ano mo pa na ka-radiation therapy kung stage 4 na, rimalaso ka. Kada mo sa mga bilyonaryo nga nagkalamatay bangod sa cancer.
Way makatabang ang ilang nga manggad, ang ilang nga kwarta, ang tanan nga bulong, tanan nga mga pwede metodo nga para patyon ang cancer cell sa lawas. Kay late stage na mo. Late na. Pero kung early, na mga stage 1 pa lang, pwede pa, masarangan pa bulngon. Tiyan mo man na sa aton, hindi lang niya applicable sa cancer. Sa aton nga kadadlaw nga pangabuhi. Halimbawa, karon may problema kita sa dengue. Tikon may ara nagsaka ang numero sa kaso sang dengue. Example. Ti kay balo kita nga may kaso sang dengue, hindi kita magpaninlo sa aton palibot. Kay balo kita yang ang isa malang na sa pamaagi para nga hindi ka magka-dengue, hindi ka makagtan sa lamok. Lamok yang dira malang na naga-breeding sa aton palibot, hindi naton pagtinluan ang mga danaw dira. Ang mga container, mga balde, mga labador, mga drum nga naganganga, gumas ang salakyan nga may tubig nga halin sa ulan, dira naga-breeding ang lamok nga may dala sang dengue fever. Hindi nato na pagtinluan i-dispose ini mga guma ni nga anon pa nato ng gumas sang sagad naton katambak sa palibot nga gina-breedingan gali sa lamok. Ang aton sulod balay nagasinangat lang na sa likod pirtahan, may mga tuwalya nga nagasangat, may ara sa dingding mga lansang nga may mga largo nga nagasalablay, may mga tuwalya nga umug-umog. Nga pagkuha mo, pagkuha mo, ang lamok nga linupad lang. Di ba? Tuod, hindi. Sa nagapamati subong, tuod na ginambal ko, hindi. Hindi ba? Nga, daam na namian ginang lamok yan nga tiner na sa mga umug-umog ng mga tuwalya nga nagasalablay na. May mga labador pa sa balay nga naganganga nga may tubig, may mga pitik-pitik. May arap pa yasang balde, may kung ano-ano na lang. Kundi makagata sa lamok, kundi dinggi resulta naman na yon. Amo na sa kulira. Kay balo kita nga may aras ang kulira outbreak. May arasang kada gani more than 2 cases sa isa ka barangay sa nga kulira, gina-consider na yun nga kulira outbreak. Sa isa ka barangay, kung may arasang reported kulira case, hindi lang isa, hindi lang dua, kundi pila pa abi ka kaso sang kulira, hindi kita maghalong dayon. Halong dayon kamo mga kabumbo. Kamo na mismo maghimo sa pamaagi nga makalikaw sini. Kay pwede kaya likawan mo. Halimbawa, ang tubig nga ginagamit naton. Kinalan na siguruhon tagin nga tinlo. Ang ginapaligo ta, may chlorine ina siya para nga sigurado bala nga patay gid ang mga bakterya da. Kung may aragin man, likawan naton anay mag-inom-inom sa kundiin-diin. Ang mga nagabaligya sang mga juice, siguruhon nyo ganang inyo nga juice nga tinlo ang tubig nga gingamit, kag tinlo ang pagpreparar, ang pagluto sa mga ginabaligya sa mga panghigaron lang sa dalan. Amo nang ginasiling banwa nga prevention. Di kay bisan ano pa yung kampanya sang gobyerno, bisan ano pa yung bakal sang gobyerno sang chlorine, sinako-sako nga chlorine, bisan ano pa yung kahulog sa bubon. Kung damak kita yung pangginawi naton sa panimalay, damak, ate mo ginang resulta da. Sa mga may kabataan nga gagmay mo, Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental. Pabalik mga kabiyanan, medyo na utol kita sa makadali, may gamay lang yung mga power interruption. Tiya mo na, banwa, sa nasiling ko na, ang prevention ara sa aton, hindi kita yung magsiling tanan-tanan isaling na lato sa gobyerno. Kaya kung magkalari malaso kita, masulong ta naman gobyerno. Paano kita mag-atin? Adya na mag-asinso kung tanan na lang isalita sa gobyerno man.
Tanaw wala mga tao nga nagasalig sa gobyerno pirmi. May pagasinso wala. Oh, ang sabat wala. Ang mga tao yang responsable sila kaugalingon kay nagapaninguha, nagasinso wala. Nagasinso. Kaya nagpaninguha sila kaugalingon way gasalig sa gobyerno. Tiyan tanan hindi naton pagsalig sa gobyerno. Kinahanglan kita may partisipasyon man. May kolera outbreak, may issues ang kolera, may kung ano na kinahanglan mangin mabantayon kita. Prevention is the best medicine. Hindi ba? Mga kabataan nga gagmay da, siguro tagid nga mga kamot nila tinlo pirmi kay ang kasaminan nila, ginasulod na nilang kamot nila sila baba. May mga higgo ang kamot tapos mapudyot sa pagkaon, kaunon. Kung may bakterya da, kundi kulira nga guwa niya man dayon. Kaya iba ni mga iloy, pabayaan ng mga bata niya. Sus, naga-um-um sang kamot ng piting higgo. Sa ato nga pagbalik manwa, mangin kaupo nato ng Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, Nobyembre 15 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, kilalang election lawyer naghain na naman ng extremely urgent motion sa Supreme Court para igit pa rin ang paglalabas ng temporary restraining order laban sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Ang Malacanang naman naghihintay din sa rekomendasyon ng mga eksperto ukol sa kinakailangang health protocol matapos maging close contact si Pangulong Marcos sa nagpositibong si COVID na si Cambodian Prime Minister Hun Sen. Samantala pa rin nga kukuha rin tayo ng reaksyon sa ilang mga nagtitinda pa rin ng asukal sa ilang pamilyan sa Metro Manila at mga saloobin na rin kaugnay sa inasahang rollback sa presyo ng asukal. At sa ating international news, ang bilyonaryong si Jeff Bezos usap-usapan matapos mangakong ipamumudmod ang kanyang kayamanan. Sa sports balita naman, ang Miami Heat na silat ng 1 point lamang ang powerhouse team na Phoenix Suns. At sa ating entertainment news, ang Department of Tourism todo ang galak matapos nahirangin ang Pilipinas bilang world's best beach destination. At live nationwide, worldwide via satellite, mga sa Bombo News Center makatid ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo ka Star Nation, nais ngayon ng kilalang election lawyer na si Atty. Romulo Macalintal na agad na aksyonan daw ng Supreme Court ang kanyang petisyon na kumukwestiyon pa rin sa pagpapaliban ng halalan na isagasagawa sana sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay Macalintal, naghaan ito ng extremely urgent motion sa Supreme Court upang igit pa rin ang paglalabas ng temporary restraining order laban sa pagpapatupad ng pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taong 2022. Kasama sa kanyang motion ang hirit naman sa Supreme Court. Atasan ang Commission Elections sa COMELEC na ipahinto daw ang Republic Act 11935 o ang batas na nagpapaliban sa halalan sa dating planong Setyembre at ipinagpaliban na sa Oktubre ng susunod na taon. Dapat din naman ang atasan ng komisyon na ituloy ang kanilang calendar of activities at iba pang paghahanda sa halalan. Ito nila naman daw sa nakagastos na rin naman daw ang COMELEC sa paghahanda naman sa naturang halalan. Samantala, ginagawang hakbang ngayon ng Palasyo ng Malacanang matapos mapaulat yung nakasalumuhan ng Pangulong Marcos doon sa Cambodia. Ang Prime Minister po ng Cambodia ay nagpositibo rin sa COVID-19. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Tuloy lamang ang trabaho ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kabila ito ng ulat na lumabas kung saan ay kumpirmado na positibo sa COVID-19 ang Prime Minister ng Cambodia na kanyang personal na nakadaupang pala dun sa Cambodia na si Prime Minister Hun Sen. At dito nga, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi lamang si Pangulong Bongbong Marcos yung nakausap nito, kundi pati na ang iba pang world leaders. Maging si First Lady Lisa Marcos ay nagkaroon din ng pagkakataon na makalapit at makausap ng personal itong si Prime Minister Hun Sen. Kaya naman ay naghihintay ang Palasyo Malacanang kung ano magiging direktiba ng mga eksperto hinggil sa magiging health status at ganun din yung pag-obserba sa kalagayan at kalusugan ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa ngayon wala namang ipinapakitang anumang sintomas kaya hindi nagpaawat ang Pangulo sa kanyang trabaho at nitong umaga ay pinulong niya ang mga opisyal ng National Economic Development Authority sa Palasyo Malacanang kung saan ay tinalakay ang mga long-term plans ng ating bansa para sa kinakailangan ng mga hakbang para dito sa patuloy na pagpapalago ng ating ekonomiya. At ayon nga kay NEDA Director General Secretary Arsenio Balisacan, importante ang mga tagubiling ito ng Pangulong Bongbong Marcos sapagkat ngayon ay nasa crucial na bahagi kung saan ay umaangat at kinakailangan ma-maintain ang momentum hanggang sa pagpasok ng susunod na taon. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni NEDA Director General Arsenio Balisacan. The President has ordered his cabinet to aggressively secure and pursue more opportunities for increased trade, which is why there is increased focus now on ratifying the Regional Comprehensive Economic Partnership or RCEP. This pursuit is a critical initiative to diversify our markets for goods and services strategically and signal to the world that the Philippines is open for business and investments and that we can compete on the global stage. Bahagi yan ng mensahe nitong si NEDA Secretary o Director General Arsenio Balisacan. At maliban nga dyan ay itong economic managers ay inuobserbahan din yung kanilang sarili sapagkat dun sa pulong sa ASEAN Summit ay nagkakalapit-lapit din sila pati yung mga opisyal ng Cambodia kung saan ay ngayon ay naka-self-isolate dahil nga dun sa pagpositibo sa COVID-19 ng Prime Minister na si Hun Sen ng bansang Cambodia. Bombo Elmar? Going back doon kay Cambodian Prime Minister Hun Sen dyan sa ASEAN Summit, napansin natin sa mga video, Bombo, wala silang mga face mask, usap at nagkaka-expose sa bawat isa. Magkalapitan talagang wala silang mga pananggalan kung sakasakali. Yung meeting ba dyan sa ilang mga top economic officials ng Pangulong Marcos, paano bang sistema nila dyan? Isang room lang ba o virtual ang Pangulong Marcos? Bombo Dennis? Nakita natin kanina, magkakaharap naman sila, Bombo Elmar. Nasa isang table, magkakaharap yung mga opisyal ng NEDA and of course si Pangulong Bongbong Marcos ay magkakaharap naman doon sa nasabing meeting. At naghihintay ang Pangulo kung ano yung magiging direktiba rito ng mga eksperto. Lalo't meron naman siyang sariling doktor at ganun din yung gabay ng Department of Health sa kasalukuyan para mapawi ang pangamba ng ating mga kababayan at lalo na yung
yung kanyang mga taga-suporta, wala namang pinapakitang senyales o mga sintomas ng COVID-19 si Pangulong Bongbong Marcos. Dati na rin siyang tinamaan ito, so familiar na siya. Kung siya man ay may sintomas, kusa itong inilalabas sa publiko dahil bahagi ng obligasyon ng isang opisyal ng bansa na ilahad kung ano kanyang kalagayan, pangkalusugan, lalo na kung ito'y makakaapekto sa ilang bahagi ng kanyang trabaho. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, good news naman doon sa mga sumasakay yung nagko-commute dyan sa Metro Manila National Capital Region. Abay, mas inagahan daw yung libre daw dyan sa EDSA Busway na bumabaybay dyan sa Kabaan. At nag-decision nga daw rito ang Department of Transportation o DOTR. May mga updates pa niyan si Bombo Chill Imprido. Mas maaga nang ipatutupad ang 24/7 operations na libreng sakay sa EDSA Busway sa darating na December 1. Ito ay matapos inanunsyo ng Department of Transportation bilang tugon sa inaasahang pagdagsa ng pasahero ngayong darating na Kapaskuhan. Ito umano ay isang paraan upang siguruhin na may masasakyan ang lahat ng pasahero sa operating hours sa EDSA Busway kasunod ng pag-extend ng mall hours mula 11 a.m. hanggang 11 p.m. Ikinatuwa naman ng ilang commuters ang pagbabago ng schedule ng libreng sakay, lalo na't malaking tipid rin ito. Pakinggan natin ang naging pahayag ng commuter na si Jerry Butaan. Masaya po kasi wala ka pong babayaran. Ang laki kasi ng tipid mo kasi kung pupunta ka ng monumento, mahigit 40. Ngayon wala kang babayaran. Okay lang kung mas maganda po sana kung extend. Kung matatandaan, December 15 unang inanunsyo ang simula ng libreng sakay na mas pinaaga na ngayon. Paiigtingin rin ang seguridad ng mga pasahero para sa matiwasay na pagsakay at pagbaba ng bawat commuter, lalo na yung mga nagtatrabaho sa BPO company at mga empleyado ng mall bilang pagpapalawig din ng oras ng operasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, madako naman tayo, maki-update naman tayo sa ginagawang pagdalo ngayon ng Department of Justice, lalo na sa panguna nitong si Secretary Remulla. Doon po naman sa ginaganap na United Nations Human Rights Council report. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Jane, tiniyak ngayon ng Department of Justice na mabilis na mabibigyan ng hustisya itong mga patayan sa bansa, yung mga iniugnay dito pa rin sa tinatawag na extrajudicial killings at iba pang mga patayan. Yan yung sinabi nga ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa United Nations Human Rights Council o itong UNHRC. Inihalimbawa ni Remulla itong mabilis na pag-usad ng kaso ng pagpaslang sa mamamahayag na si Percy Lapid. Anya, sa loob lamang ng 17 araw mula nang nagarapa ang pamamaslang ay nakumpleto na itong investigasyon maging ng case build-up at paghahain ng reklamo laban pa rin sa mga high-ranking government officials na kauna-unahan daw sa ilang dekada. Patuloy din umanong isinasaayos ng bansa ang sistema para maprotektahan at mapromote ang karapatang pantaw kabilang na itong pagtugon sa war on drugs. Aktibo rin naman ang bansa sa pagkipagtulungan dito sa tinatawag na democratic space. Kaugnay niya, narito ang tinig ni Justice Secretary Remulla. In the recent case of journalist Percy Lapid, who was assassinated, we were able to take resolute and proactive action upon the express directive of the President himself. In 17 days since we were assigned to the case, we completed the investigation, case build-up, and filing of charges against a high-ranking government official, the first in decades. In the process, we uncovered a deeply rooted criminal enterprise inside the corrections pillar, another pillar of our justice system. Sa isinagawang pagpupulong Bombo Elmar ng mga miyembro ng United Nations Human Rights Council ay hiniling ng mga miyembro na tugunan itong mga problema pa rin sa karapatang pantao dito sa Pilipinas. Bombo Gerald, okay, go ahead, Bombo Elmar. Parang humabol yung kaso kay Percy Lapid. So doon ipinagmalaki, pinagyabang ng Department of Justice doon sa Human Rights sa International Council na yan, Bombo Gerald, ha?
Bomba Elmar. Actually, mabilis naman talaga kasi 17 days nandyan na yung investigation, case build-up at nagdutangan yung iba't ibang mga testigo na sa ngayon ay patuloy pa rin iniimbestigahan. So yan talaga at tiniyak din ng Justice Secretary na sa ilalim daw ng Marcos administration asahan na malulutas itong kaugnay na mga kaso dito sa ating bansa para mabigyan ng hustisya yung pamilya ng mga biktima, lalong-lalo na itong mga tinatawag na extrajudicial killings noong nakarang administrasyon, Bomba Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya ang detalye ng mga balita. Ilang mga nagtitinda, reaksyon pa rin dito sa mga pamilya kaugnay pa naman sa balaki ng gobyerno na dapat nang i-roll back yung presyo nga ng asukal at may update din tayo kaugnay pa rin naman sa mga resulta ng laro ng NBA Games. Samantala muna. Sa dagdag pang balita, itinalaga si Dr. Eric Tayag bilang Undersecretary ng Department of Health sa ilalim yan ng Administrasyong Marcos. Ang appointment ay kinumpirma mismo ni Tayag. Gayunpaman, wala pang inilalabas na impormasyon ang palasyo sa pinakabagong appointment ni Tayag sa Department of Health. Si Tayag ay nagsilbi rin sa Department of Health bilang Assistant Secretary. Samantala naman, sa Kamara de Representantes naman, yung panukalang mapigilan yung pang-abuso sa mga senior citizens, patuloy pa rin isinusulong doon ng ilang mga mamabatas at ginarin yung mungkahing ibaba pa rin yung retirement age. Yan din ay pinapanukala dyan. At nandoon si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ng isang mambabatas ang panukala na protektahan ang mga senior citizen laban sa pang-aabuso. Ang House Bill 511 o ang Senior Citizens Protection Act ay inaakda ni 2nd District Agusan del Norte Representative Dale Corvera. Ang nasabing panukala ay naglalayong gawing krimen ang pang-aabuso at pag-abandona sa mga senior citizen. Nakahanda rin si Corvera na pag-aralan ang mungkahing ibaba sa retirement age na 65 ang pagtanggap ng incentives ng mga senior citizen. Naniniwala kasi siyang mahirap nang abutin ng mga nakakatanda ang 100 taong gulang, pero sakali mang mayroong umabot sa ganitong edad, siyak na hindi na anya ito ma-enjoy pa ng senior citizen. Sa katunayan, may ilan pang mga insidente na napunta na lamang sa mata anak ang 100,000 incentive ng isang centenarian na dumating pa sa puntong ito ay pinagtatalunan pa. Kaya naman napapanahon na siguro ayon sa Solon na maibaba na ang edad sa mga senior citizen na maaaring makatanggap ng incentive nang sa gayoy mapakinabangan o masulit pa nila ang kanilang matatanggap na incentive. Kwento pa kasi ni Corvera noong naupo siyang alkalde sa Cabadbaran at naging gobernador sa Agusan del Norte, mayroon silang isinusulong na programa na kung sumapit na sa edad na 90 or 85 ang isang senior citizen, binibigyan nila ng 50,000 hanggang 70,000 pesos incentives. Kapag umabot naman ayon kay Corvera ng 100 years old, karagdagang 100,000 incentives ang kanilang ibinibigay sa mga nakakatanda sa kanilang lalawigan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Dale Corvera. Yung lalaman ng mga abuso against senior citizens. At ano pa nga, worse pa nga, ang abuse against senior citizens hindi lang nanggagaling sa ibang tao, mismo from the family. Family members may pag-abuso. Kaya dapat i-criminalize natin yung hindi lang physical abuse, kasama na yung psychological abuse, na yung abuse sa pera ng senior citizen. Kasi marami tayong narinig na ganyan eh. Kaya ginawa natin ng bill. Hopefully baka matulungan din tayo maipasa yun. Ang pahayag ni Representative Dale Corvera. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, tumaas ang bilang ng obesity lalong-lalo na sa mga bata dahil yan si COVID-19 pandemic. Base ito sa bagong survey na ginawa ng pamahalaan. Nakasaad sa 2021 Expanded National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology,
Food and Nutrition Research Institute, lumalabas na ang obesity rate sa mga bata na nag-edad 0 hanggang 5 ay nasa 3.5%, habang ang 5 hanggang 10 years old ay nakapagtala ng 14%. Ang parehong trend ay nakita rin sa mga matatandang tao na may isa sa bawat 10 kabataan at 4 sa 10 matatanda ay sobra sa timbang o napakataba. Sinabi pa ng survey na 10% ng mga nasa hustong gulang na 20 hanggang 59 years old ay napakataba. Sa mga matatandang may edad naman na 60 years old pataas, 6.2% ay napakataba at 11.8 naman ay talamak na kulang sa energy. Sa isa pang aspeto, sinabi ng survey na isa sa bawat 4 na batang Pilipino na wala pang 5 taong gulang ang nakakaranas ng pagkabansot sa paglaki o stunted growth. Ginawang survey sa 141,189 na mga Pilipino sa pagitan nito ng July 2021 at June 2022 sa 37 lalawigan at lungsod sa bansa. Pagsisikap ito ng pamahalaan na sukati ng mga kondisyon ng kalusugan at seguridad sa pagkain ng mga Pilipino sa kasagsagan ng pandemya. Ang data ay maaaring magamit naman sa kalaunan upang gumawa ng mga patakaran at programa tungo sa ganap na paggaling mula sa pandemya. Samantala naman sa ibang balita, ang gobyerno ay kikilos na raw upang may baba pa magkaroon pa ng rollback doon sa presyo ng asukal talaga sa bansa. Ilan pa sa mga reaksyon sa ilang pamilihan sa Metro Manila. May mga detalye niyan si Bombo JC Galvez. Iba't ibang naging saloobin ng ilang mga nagtitinda ng asukal sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila kaugnay sa inaasang rollback sa presyo ng asukal sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo, ang ilang mga nagtitinda ay nagagalak sapagkat nag-umpisa na raw umano ang rollback sa presyo ng asukal, samantalang ilan naman ay dismayado sapagkat baba-taas daw ang presyo ng mga ito. Ayon kay Nanay Lorena Santiago, mahigit 2 dekada nang nagtitinda sa palengke, baba-taas daw ang presyo ng asukal na kanilang itinitinda. Dagdag pa niya, matapos daw ang 2 linggong rollback, bumalik na naman daw ang aumento sa presyo ng asukal na kung saan ay 200 daw kada isang sako ang itinataas nito, mas mataas sa dati nilang kuha. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Lorena Santiago. Nangyari naman, kaya lang mababa lang. Kaya lang after mga 2 weeks, bumalik na naman sa dati, mas tumaas pa ng konti. 200 bawat isang sako ang tinataas. Medyo mahina. Siyempre yung iba, naghahanap ng mas mura, kaya wala naman kami magawa, ganun talaga yung presyo. 90, 95, ganun. Yung brown, ganun din, 90. Ang puti, nasa 100, 105, ganun. Malamang, nako. Sigurado yung pagdating ng December, tataas ulit yan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Nanay Lorena Santiago. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, ayon naman kay Ken, nagsimula na raw ang pagbaba ng presyo ng asukal na kung sana ay kinagalak naman niya bilang isang seller. Halos 10% raw umano ang ibinaba ng presyo ng asukal, kaya naman ay nagbaba rin sila ng presyo. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ken sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Masaya, siyempre bumaba po, laki po ng binaba ng asukal. Kaya okay din para sa amin, lalo sa mga namimili. Ang laki ng binaba, halos 10% ang binaba ng asukal. Okay naman po, nakakabenta naman po. Kasi pag bumaba na rin naman yung asukal, kaya nagbaba rin kami ng presyo. Ang laki ng binaba nga po, lahat ng asukal, malaking binaba. 200 per sako. Kaya ang magkano lang din ang bentahan namin. Dating 110, ngayon 90, 85. Una rito, ayon sa Sugar Regulatory Administration, asahan daw umano ang pagbaba ng presyo ng asukal dahil sa pagdating ng inangkat na asukal ng milling season. Kung matatandaan, ang output ng bansa para sa hilaw at pinong asukal ay tumaas noong kalagitnaan ng Oktubre, ayon yan sa latest figures na inilabas ng Sugar Regulatory Administration. Habang ang gobyerno naman ay patuloy na nagpapanatili ng mga presyo dahil sa malaking demand sa merkado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, gun safety and proper handling of handgun seminar isinagawa ng Philippine National Police sa ilang miyembro ng media. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Tama ka dyan, Bombo J, nagsagawa ang Philippine National Police ng Gun Safety and Proper Handling of Handgun Seminar sa ilang miyembro ng media ngayong araw dito sa Camp Karingal Firing Range sa bahagian ng Quezon City. Sa pangunguna ni PNP Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. kasama si Quezon City Police District Director Brigadier General Nicolas Torre III, isinagawa ang nasabing seminar kung saan sumalang din mismo sila sa live firing. Paliwanag ni PNP Chief Azarin na ang seminar na ito ay bahagi ng dagdag na proteksyon para sa mga mamahayag dahil patidaan niya ng lahat ang banta sa buhay na kinakarap ng mga ito sa pagtupad ng kanilang pulin. Sa gitna ito ng mga napapaulat na media killings sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at kabilang na nga riyan ang Percy Lapid killing na malaking kaso na patuloy na iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad. Ngunit bukod anya sa security purposes ay sinabi rin ni Azarin na isa rin ito bilang uri ng sports o di kaya tension at stress reliever ng isang tao. Paano pa natin ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. This is just part of telling our media friends na paminsan-minsan siguro hindi tayo trabaho, practice din tayo, punta tayo sa firing range para sa ganun ay at least makita natin kung kailangan natin na i-enhance ang ating mga shooting skills. Generally, we wanted to inform our media friends na let's partner. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Police General Rodolfo Azarin Jr. Samantala dito sa seminar na ito ay itinuro din ni Major Eric Alinio, ang training section chief dito sa Camp Karingal, ang ilang rules sa tamang paghawak at paggamit ng baril. Kabilang na nga riyan yung range rules, 4 rules of gun safety, firearms identification, loading of clearing of handgun, and fundamentals of shooting at gayon din yung dry and live firing. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jenny, nagpapatuloy pa rin itong nasabing seminar at aktibidad dito nga sa ilang miyembro ng media na dinaluhan ng halos nasa 50 katao, Bombo Elmar. Bombo Marlene, saan ka ba nakatama? Naka-bullseye ka ba o puro sa sahig, Bombo Marlene, sa pader? Bombo Marlene? Actually, Bombo Elmar, yung first try namin kasi ang pinagawa sa amin is unang shot, tapos 2 bala, tapos 3 bala. Yung first phase o first part nung ginagawa naming firing, naka-bullseye ako, Bombo Elmar. Pero yung pinatry na sa akin, yung 6 na shot na sunod-sunod, yun, Bombo Elmar, puro lupa yung tinamaan ng aking baril. Nakita ko sa video, para kang nakapikit ng mata habang bumabaril. Ano yan? 45 ba yan? 9mm? Anong klaseng ginamit nyo dyan? Tama ko dyan, Bombo Elmar. 45 mm itong ginamit namin na baril. At saka, kailangan talaga nakapikit yung isang mata para ma-check kung anong masipat mo. 2 mata nakapikit sa'yo, Bombo Marlene? Paano ka tatama? Bombo Elmar, tama. Sige, maraming salamat. Congrats dyan, Bombo Marlene. Maraming salamat. Live mula Quezon City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, doon sa Visayas, areang Visayan Sea ay nagsagawa na rin simula ngayong araw ang tinatawag na close season para naman sa ating mga mangingisda. May nakuha impormasyon ng Bombo Radyo Iloilo. Nagsimula na ngayong araw ang 3 buwan na close season ng Visayan Sea. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo, kay Remia Apari, Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, sinabi nito na simula ngayong araw, Nobyembre 15 hanggang Pebrero 15, mahigpit na ipagbabawal ang pangisda ng mga sardines, herrings at makerel sa Visayan Sea. Layunin nito ayon kay Apari na makapag-replenish sa mga isda, mga tuloy, tambana, tabagaka, balantsong, gumaa, bulao at hasasa ang mga klaseng isda na ipinagbabawal munang hulihin. Hinikayat naman ni Pari ang mga munisipal at komersyal na mga mangisda na magpahinga muna sa paghuli, pagbebenta at pagmamarketing ng mga nabanggit na isda sa loob na na-establish na boundaries. Ang delineation ng Visayan Sea na sakop ng close season ay magsisimula mula Danao River sa Escalante City sa Negros Occidental
hanggang sa tip ng Santa Fe sa Cebu. Magpapatuloy ito sa Madrideo, Cebu hanggang sa Gigantes Island sa Carles, Iloilo kung saan ang lighthouse ang magsisilbing marker at magkokonekta ito horizontally sa Olotayan Island hanggang sa Rojas City. Sa pagitan naman ng Iloilo at Negros Occidental, magsisimula ang boundary mula Talisay River sa Barautak Nuevo hanggang Tumonton Point sa Ibi, Magalona at sa huli, balik sa Danao River. Nagsimula na ngayong araw yung close season ng Visayan Sea, November 15 hanggang February 15 to 2023. During close season, ipinagbabawal ang mga tulad ng samban, mackerel, hasa-hasa, gumaa, at saka yung tinatawag namin dito na yung maliliit, juvenile na lupoy, maliit na tamban. So yun yung mga species na isda na pinagbabawal during close season dito sa Visayan. Si BIFAR Region 6 Director Rimia Apari. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Losada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Ang pasok naman sa lahat ng antas sa buong Albay, suspendido dahil sa nararanasang masamang lagay ng panahon. May karagdagang detalyang Bombo Radio Ligaspi. Suspendido na ang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong mga paaralan sa buong lalawigan ng Albay dahil yan sa nararanasang masamang lagay ng panahon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Governor Noel Rosal, sinabi nito na ang naturang suspensyon ay dahil sa napakalakas na ulan na nararanasan sa buong lalawigan simula pa kagabi hanggang nitong buong araw. Kaugnay nito ay humingi rin ng dispensa ang gobernador dahil sa delay ng pagpapalabas ng abiso, gayong nasa paaralan na ang karamihan sa mga mag-aaral. Paliwanag ng opisyal na walang warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, kaya nagkaroon ng kaunting delay sa class suspension. Dagdag pa ni Rosana, nais lamang naingatan ng provincial government na maipit sa mga posibleng pagbaha ang mga mag-aaral, kaya minabuti na rin na magpatupad ng class suspension. Samantala sa hiwalay na panayam naman kay Piudoran MDRRMO Head Noel Ordoña ay sinabi nito na walang suspensyon sa biyahe ng mga sasakyang pandagat dahil wala namang nakataas na gale warning, subalit pinag-iingat pa rin ang mga maliliit na sasakyang pandagat sa kanilang pagpalaot. So medyo delay pero we have to suspend the classes. Kaya nangapodan ako sa kabus ng mga DepEd and pati na siguro yung college na, all levels na. Kasi ang pitakutan ko magbaha. No? Si Governor Noel Rosal para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! 29 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ihabol muna natin yung balita dyan sa may lugar ng Basilan. Dilan sa itong peace talk sa pagitan ng tropa ng pamalatang Moro Islamic Liberation Front na sa linyang Star FM Zamboanga. Matagumpay na nagkaroon ng opisyal na peace talk sa pagitan ng gobyerno kontra Moro Islamic Liberation Front or MILF matapos ang madugong bakbakan kamakailan lang sa Ulitan, Ungkaya, Pucan, probinsya ng Basilan na kung saan nagresulta ng pagkasawi ng 3 sundalo at 13 dito ang nasugatan. Sa naging pahayag ni Secretary Carlito G. Galvez Jr., Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRU, na mas papaigtingin pa nila ang seguridad na magkaroon ng maayos na komunikasyon sa bawat partido, kasama na rito ang iba pang kawani ng gobyerno at panig ng MILF. Ang maganda naman dito isa na de-escalate natin kaagad at ang importante yung meron tayong talagang way forward na nakaisa na yung armed forces at saka yung MILF. Kinumpirma din ito ni Brigade General Arturo G. Rojas ng Philippine Navy at Acting Commander ng Western Mindanao Command na kahapon lamang ay nagtungo ito sa Basilan para sa isang pagpupulong at dito na rin nagkaroon ng kasunduan sa panig ng MILF. Hinihimok nito na pananatilihin nila ang maayos na komunikasyon at pagkakaisa na maitatag ang maayos na relasyon kontra militar. Ito ay upang maiwasan na maulit ang ganitong insidente. Following this incident, kumbaga na-direct natin yung both parties to regularly meet and again to observe
yung mga protocols, no? Samantala, ang mga opisyal naman ng MILF ay nagpahayag ng kanilang suporta sa kampanya ng militar na alisin ang banta, partikular dito ang mga labi sa grupo ng Abu Sayyaf at iba pang lawless group. At yan ang ulat mula rito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba kung ano ang tawag sa traditional Argentinian Christmas drink? Ito ay ang tinatawag na Anana Fizz. Ito ay gawa sa cider at pineapple juice. Kadalasan itong iniinom sa mga may hangover. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bago lang yan nabatian ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News, 33 minutos na nakaligid sa tagnang alas 12. Balik kita sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay, mangin kaupo naton si Councilor Calao Pintivilla, ang committee chairman sa Committee on Health. Kaysa sining aga may meeting sila with the Health Board, meeting ngin patigayon na sining aga. Ibalo naton kung ano ang na-come up, ano ang ginistoryahan sa meeting sa Health Board sa syudad sa Bacolod. Pagkaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Sonto 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dugay-dugay mangin kaupod naton si Councilor Calao Puentevilla, ang committee chairman sa Committee on Health. Pero doon lang alang pa siya sa Zoom. Okay, sige lang sa telepono na lang. Hibalo naton ang status karon sa health condition sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod kag status sang cholera case. Kag iban pa nga mga pagbalatian diri sa siyudad sa Bacolod. Sige, samtang nga wala pa ang aton nga si Councilor Puentevilla, diri kita nayo sa ginapahayag sa PNP chief, sa the General Asurin, Police Chief PNP General Rodolfo Asurin Jr. nga ginpanumdum niya liwat banwa, panumdum sa tanan nga mga kapulisan. May kantanan sa hugot nga pagpatuman, hugot nga pagdumili nga magbaton ang mga ini sa kanuman nga regalo. Kag subong man pagsulisit sa sining tsimpo sang Paskwa. Sunod sa kay PNP Chief Azurin, ang nasambit nga pagdumili ang santo ini sa hugot nga pagpatuman sang Code of Conduct kag Ethical Standards for Public Officials and Employees. Nga ara naman ini napagkit sa Civil Service Commission nga ginapatuman sa National o sa Philippine National Police. May ara ginasunod nga Code of Conduct kag Ethical Standards for Public Officials and Employees. Sunod sa iyang bisan ang pagbaton sa mga food packs bilang token or gratitude sa ilang serbisyo ang ginabawal man ini. Pero depende, may araya kung isabi nga token kag appreciation sa ilang man niya nga pagputoy-putoy na sa nga trabaho na. Pero liwat kay gin-remind sa aton nga PNP chief ang tanan nga mga miyembro sa Philippine National Police. Hindi magbaton sa nga kung ano man nga mga regalo. Kag hindi gid magsulisit. Para nga malikawan ko nga makaangkon sang utang na loob o kun pabor ang isa ka pulis sa naghatag sini. Ti laban-laban giman nga dapat ipatuman ini sa departamento sang Philippine National Police kay ang ilang nga daan trabaho subject iniya sa ginatawag nga inablang kun hatagan ini sila basi bala ko nang naghatag sa uli may katuntuhan galing ginahimo ti daw hindi ka na makalagas ini siya kay tungod sa ginatawag nga pabor nga ginhatag. So para malikawan nga makaangkon sang utang na loob, utang nga kabalaslan o kung pabor ang isa ka pulis, kinahanglan hindi lang siya baton sa kung sino man nga individual. Sige, tiyan mo na ang reminder, no? Pero ang sa ibang departamento hindi siguro applicable kay daw
sige ganing solicitation sponsorship. Sa biya kaninya si Councilor Calao Puentevilla, ang committee chairman sa Committee on Health. Sir, mayong udto. Mayong ugto, Bombodan, no? Mayong ugto sa aton televiewers, tagpalamati. Salamat kay madamo, no? Makahinon-ano naman kita kag makapalabot sa aton mga programa. Okay, Councilor, ano ang ginamitingan nyo gina sa Health Board? Yes, salamat sa pagpalabot, no? Nag-meeting kita sa local health board sining aga. Kaupod sa pag-zoom ni Mayor Albi sa kay Dr. Hensoli kag mga membro, no? Ang Department of Health. Kag iban yung mga membro sa aton ni Health Board. Kaangay sa mga kalain-lain nga mga programa kag mga ginatuyo, no? Sang aton nga City Health Office kag of course updating, no? Sang mga status ng aton mga cholera, kag mga dengue, COVID-19, mga lain-lain yung mga issues sa Bombodan. Okay. Sa bahin sang cholera, kumusta ang status karon sa siyudad sa Bacolod? Hello, Councilor. Okay. Bombodan? Ko sa bahin sang cholera, ano ang latest update naton, Councilor? Yes, no, sa bahin sang cholera, ang pag-update sa aton, hindi naman gid manigar, no? Nga ara gyapon ang mga cases kag ara ang mga positibo, no, nga mga cases sa kalain-lain nga barangay, but at least, no, one or two cases or positive case na lang, no, ang sa iban nga barangay way na nagdamo o na nagduro kag luyag lang naton i-emphasize labi na atong nagproblema nagligad nga mga inadlaw sa Purok Luhod-Luhod, no, Barangay Mandalagan nga do cleared naman to ang mga kaso subong, no, wala na sang naging positibo digto kag amo na ang gina-discuss naton nga padayon sa gyapon ang paglimpyo sa mga bubon kag pag-chlorinize, no, chloritize, no, kay para sigurado nga mapatay ang mga bakterya nga tinir diri sa mga kalain-lain nga bubon Bombodan. Pero ini pag-chlorinize sa mga bubon ano ni one time na ni or sige-sige kay man kibalo ka councilor paglantaw ko iya kung naging butaan mo chlorine ang bubon subong adlaw after 24 hours abi gamiton, pwede na magamit. Pag sag-ob sila na sang tubig, maisla na sang bago naman nga tubig, hindi naman chlorinated. Yes, that's why continuously, luyag ko, continuously ang pag-observe kag pagbantay sini nga mga bubon, kay actually, luyag ko lang palabot, no, kagwaon ini nga kahigayonan, nga as early as October, no, bago pa lang dito nagbukas ang maskara, naghiwat na kita, no, after isang meeting with Mayor Albi, City Health Office, DRRMO, ang Liga ng Barangay, nag-convene kami, no, nag-set kita isa ka meeting sa 61 barangay sa siyudad sa Bacolod para mapalabot sa ila nga buligay na kita, no. Wala pa to at that time ang positive nga cases ang cholera. In short, nag-proactive kita, no, ginunahan ta na kag ginlibot ta na, ginpaibalota ang tanan kung paano mabuligan, no, nga maibitaran ang pagsaka sang kaso sang cholera. So padayon na continuously ang pag-observe, pag-monitor. That's why naga-coordinate kid ang aton City Health Office sa aton nga mga barangay kay para mapadayon ang pagbulig, no, kay balaan mo hindi man ni siling lang pagustuhan na Bombodan nga paglimpyo sang chlorine kay kung masubrahan ang pag-chloritize chlorinize hindi man mayo, no, basi maapektuhan man ang bubon kag ang tubig nga gina-produce ni. Amo gani man, oo. Pero nabi siguro kung i-edukar gid ang mga katawhan man kay siling ko gani gina singko hindi man ni nato masalig tanan sa gobyerno lang ang ini nga problema kay may pinakauna nga dapat may obligasyon diri ang tagsak individual
Kaya bisan pa naton ka chlorinize ang tubig, tapos damak man ang pag ginawi naton, ti amo man nagyapon alang-alang bantayan sang gobyerno ang kadagihos ang tawo. Yes, at the end of the day, no, sakto na ang kay Bombodan, amo man na ang gina-discuss namon kagina ni Dr. Hinsoli, no, Dr. Grace Tan, kag ang mga membros ng City Health Office nga ang gawi, no, kag ang paglimpyo sang palibot sang puluyan sa mga tagpamalay mas mayo gid kung mabuligan Manila ilang lawas, no, kay sa ginambalaton kilanlan pagkatapos naton kaon maglimpyo na sa mga pinggan kilanlan layo man kun sa diin ang may mga sapat kamuda layo man, no, meaning ang gawi gid ibulig nyo man kay sa ginambalaton sa bahin sang gobyerno himuon tang masarangan naton pero ginapangilanlan taman ang bulig sang tagsa-tagsa, no, tagbalay. Okay. Ang sa bahin niya councilor sang ining mga water refilling station nga nadiskubrihan sang damlag lang kadamo gali sa mga water refilling station wala sang permit. So kay wala sila sang permit buti nga nun wala sila naka-comply sang dapat i-process nila kangay abi sang sining pagpalaboratory sa tubig para mapasiguro nga zero ang bakterya sini. So ano ang pinaka-immediate action kay ang City Legal Office ako pagkinchinido ginpandaman nato nila ang ini mga water refilling station pero magluwas sini may ara kita sang may ara kita bisang makusog-kusog pag ginabing order para nga mapatawag ini sila tanan kag insigida mapakumply sila sang dapat nga i-comply para nga masiguro ang matinlo kag potable nga tubig, Councilor? Yes, Humbodan, no, ang requirements para mapasar ang sanitary inspection sang aton mga refilling stations gin mando gito yung kilanlan i-comply, no. That's why pagkatapos ang hearing do lipay man do ang tanan gin pa-explicar sa ila gin patag sa ila pero gina-assure tang publiko nga for this para maka-operate ni balik, no, kag padayon ang ila pagbaligya sa ilang mga refilling station sa mga tubig kilanlan no maka-comply gid sila, no, kung makakuha sila business permit. Ang sanitary inspectors ta padayon na iya sa pagmonitor paglibot sa ila kag pag-check up, no, amo nang ginambal nimo tanan nga proseso kilanlan i-comply gid nila, no, ipasaron gid nila para mapadayon nila ang ilang negosyo kag pagbaligya sini nga mga ginatawag naton produkto sa tubig, no. Kaya hindi naton marisgo at this point in time with so many cases, no, ang ginambal naton damo na gid ang cases nagligad nga bulan may outbreak na ta sa isa ka barangay, we cannot afford anymore, no, hindi na ta ka risgo pa nga ipabaligyaon ni sila nga wala sila naka-comply kag wala sila nakabasar sa ilang mga potability kag laboratories, no. So strictly ina-implementar naton, no, kilanlan na may sanitary inspection ka permit, no, para makabaligya kag makapadayon sa pag-operate, no, ini nga mga refilling stations, Bombodan. Okay, sige. Atong mga nagligad tong una tong pag-inspection sila atong mga wala gali sang permits kundi daw ginpasira to, may ano ni sila nakabukas na ni sila liwat or nagapabilin nga sirado? Well, ang pagpatawag ta sa ila sa public hearing, klaro gid kaayo, no, nga kung hindi ka moya ka submit sang sanitary inspection ka permit, hindi gid sila ya ka padayon sa ilang pagbaligya, no. And at the same time ang laban sa to, no, naging pang temporarily gin pa suspend anay ang ila pag-operate laban sa ila nag-process na manggid Bombodan kag ang iban nakapasar naman gid naka-comply na and na sugta na, no, nga maka-operate sa liwat. Okay, magluwas sa sining kolera may damo pa kita mga problema diri sa Bacolod in relation sa health concern. May ara pa sang dengue kag may mga uso pagigali subong councilor mga trangkaso. May pila ko ka report nga nabaton nga may pila ka mga eskwelahan
Inabalang mga sa kaya mga kilid-kilid lang mga eskwelahan ng mga private school. Hindi man tama kan lagkob lang ng mga Christian schools. Nga damo ko ng mga pupils sila, mga estudyante preschool kag primary, kag elementary, nga daw ginaubo kag ginasipon, kag iban ginailanat. Ambot ko may monitoring na kamo sila diri kag dapat siguro kung may amuni nga report ipa-check nato ang tanan nga mga eskwelahan bala kay basi ginatago-tago lang kada mo gali sa mga nagabalatian nga mga kabataan councilor. Yes, Bombodan, no? Ang isa ka kaso nga na monitor strictly sa aton City Health Office nga gina-monitor naton. Why labot sang cholera is the gastroenteritis, no? Okay. Isa man ni ka bakterya nga wala labot sang cholera, amo man ni ang ginabatsag, no? Pareho gid ang symptoms, sakit tiyan. Actually, ginapalabot ko kagina, no? Sa kay Dr. Grace Tan, Dr. Renzoli, ang ginmention nimo, no? May mga eskwelahan diri nga nagbumatsag nga may dutay nga mga cases. Isa ini sa ginapasalamatan ko, no, nga pa-interview kita sa inyo Bombodan kay actually wala pa report as of now, no, nga formal sa aton City Health Office or sa akon opisina mismo bahin sini nga mga kaso, no. Luyag naton nga kung may numero, no, or madamo-damo nga cases naman gid, luyag naton nga ginaayo naton nga ipalabot sa aton para ma-monitor naton kag mapa-check yar right away, no, kay hindi nilahog-lahog amo nang ginambalaton. Luyag naton nga kung may problema sa isa ka area makadtuan ta dayon para hindi na maglapta, no, kag maglabot sa bilog nga komunidad, no. So sa bahin sina Bombodan, hindi ko ka-comment gid kay officially wala pagid may naglabot sa amon, no, report. As sa City Health Office kay digto man da kagina wala man may naglabot nga report, no. Pro rest assured bukas kita, no, maka-assist kita, makapa-check kita in kaso may report nga makalabot labi na sa mga ikayong lawas ng mga kabataan sa ini nga mga eskwelahan. Okay, pero Councilor, base pwede kita na mismo mag-initiate kay kung hulato nato din nga mga school, definitely daw ginawa maganila guro ka tago man nga kung abi daw okay lang. Kay siyempre ang dako kayo ni nga issue karon kung maggabatsyag bala mga kabataan, considering why pa man gani kita kadeklarar nga 100% free na kita sa COVID. Kami mga nagaka-infect gyapon sa COVID, kaya gini mga kabataan nga mga preschool kag elementary, why pa ni isla gani yang kalabanan sa natin, why pa ni mabakunahan. So ang punto ko is base ang syudad sa Bacolod may araman sang nagakaigo nga manpower para nga mapang check abi mapatawag ang tanan nga mga private schools, mga gagmay nga mga private schools sa palibot naton. Damo ni sila sa syudad sa Bacolod mo nga mapatawag isa-isa abi or makadtuan isa-isa kag mapamangkot kon bala may mga cases sila nga mga kabataan nga nag-absent bangod nga ginpang ubo or gintang kaso kay para nga at least makuha naton sang data kung ano kadamo kag kung ano ang pwede mahimo naman sa aton nga local government para nga inabalang ginatawag bala councilor nga prevention kay ang prevention is better than cure mo, councilor. Correct, no, proactive nga stance, no. Muni ang halin sa sugod pa lang ang ginatuyo ni Mayor Alvin, no, nga luyag yan nga may proactive kita nga pagtikang kay hindi taluyag nga magiho anay may problema na, no. So pwede gid Bombodan gina-assure naton nga makapangita ta paagi nga makapulong kamusta sa mga private schools, no, kag entities, labi na kung may mga cases sila kay wala pa kalabot sa aton na mga cases Bombodan. Kamustahon ta sila kag i-check. Sige, very good, Councilor. Lastly, ang sa bahin niya sang Dingi, kumusta ang update naton daw medyo daw lang makita sang reported case sa Dingi, sir?
Well, hindi ta na manigar, no? May gyapon kaso sa mga dengue. In fact, last week nagtaas naman liwat. Pero this week so far kaluyan okay man, no? Nobo. But ginakwa ta gyapon ini nga kay gayonan para magpanawagan nga strongly we are still campaigning against dengue, no? Anti-dengue campaign ang aton ginapanawagan kay gaulan-ulan gyapon bumbudan, no? Pag ang simpo naton hindi naton mapaktan, kinahanglan maghalong gyapon, no? Ang kada isa kaysa ginambal naton compared sa last year, sobra 200%, no? Ang pagsaka isang cases ng dengue. So hindi ta paglahog-lahogan, no? Pag nagaupod gid kita sa pagpanawagan nga maghalong ang kada isa. Okay. Sige, Councilor, madamog salamat sa ibong oras kag mayong udto sa liwat. Bumudan, salamat nga madamo, mayong hapon kag more power sa imong programa. Salamat sa aton televiewers kag tagpalamati. Nabati mga kabaran si Councilor Calao Pintivilla. Ini may kang tanan sa siring pagpatigaw nila ginasang meeting. Ining meeting sa health board, no, sa syudad sa Bacolod. Tigin pa palabot nato ning concern kay may mga naka-istorya sa aton nga may pila ka mga private schools diri sa syudad sa Bacolod nga kada may mga estudyante nga naga-absent kay tungod nga nagatrangkaso, may ginasipon, may ginaubo, may ginahilanat, no? Ti sa mga private schools naman, yung mga aral sa palibot lang naton nga mga preschools, kag elementary high school. Kung may mga kaso sang mga nag-alabsent nga mga estudyante, kay naglain ang pamatsyag, kung magsilingabi nga isa, dua, or tatlo, ti makakuha na ni siya dapat na alarma na kamo, kag i-report yun dayon sa aton nga local, sa aton nga syudad sa Bacolod, i-report yun dayon sa aton siniya nga opisyal, no, sa aton nga city mayor, i-report yun sa city health office para nga mahibaluan dayon na mahatagan sang nagakigong atensyon kag matanaw kung ano ang nagakatabo kay base pa lang tago-taguon ta lang ni nagalain ang mga pamatsyag sa mga estudyante kag makibot na lang kita nagsaka na maliwat ang kaso sang sang COVID-19. Hindi pa naton niya na siguro nga 100% free na kita sa COVID-19 kay ara pagyapon. In fact, ang aton nga city mayor way pa sa gani subong naka-report sa opisina nga tungod positibo sa COVID-19. Ti ulaton pa naton niya maglala ang sitwasyon kay dispis kita magagiyo. Amo na lang sila nga ti proactive man bala kita. Okay na lang na samtang ginapaminsan pa lang naton nga base amo na matabo, nagimo na kita sa pabagi nga hindi inaya matabo. 5 minutos na nakaligat sa tag ng launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sa ato na pagbalik banwa, maging kaupo naton si punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. Istorya naman nato ng sabahin na banwa sa sining mga basura nga ginatambak sa gansang dalan sa may kabugwason ano natabo dira nga hindi man daya basurahan nga tambakan yo daya sang basura man. Kung ang ining mga pagtambak sa basura katuntuhan nagilang ising mga tao nga nagapapos na lang. O galing hindi mo mabasol nga gintambak nila ng basura kay base wala man ginakot sa IPM. Istorya naton pagaligay lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Pabalik na mga kabernan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan. Bumbuan na isod to 12 minutos sa nakaligid sa tag ng alauna. This time mga kabernan nangyari sa piyag linya si punong barangay Boy Pico sang barangay Mansilingan. Kap, mayong hapon. Mayong hapon, bumbudan sa mga program sa buong sa mga pagpalamati mayong hapon. Ang barangay Mansilingan, kundi ang Kabugwason, sa ako pa na sa barangay Mansilingan. Kagapon, ginpakantuan ko to sa patrol ang higadalan na sa may barangay Kabugwason. Barangay Kabugwason, pero Kabugwason, kag dito sa unahan sa may tower, blasang telephone company. Bao ato dito ang nagatinambak nga mga basura, paano ni natabo nga daw ginimo na basurahan kap? Ang sa may Puro Kabugwason sang mga malapit na doon kasi mana, ginpalimpyuhan ko na sa amon nga mga drainage team. Okay. Para kagin after nga nila limpyo na naga, ginpatamlan ko pa sang banala flower. Pero in less than 2 weeks, subok ato, palabay ko to sang kahapon, pero di naman itong masura. Ang hapon to, maging patalong mga banana flower, why na? Natabunan na sang basura. Sus. Ang nagahalaboy sinada, ang mga taga-Kabugwason, kag ang labeling subdivisions, plus pa ng may mga salakyan, nga nagalabay, data ginhaboy nila yung nilabilin, dahil ilang mga basura. Amo mala siya ang dito sa may boundary sang Filisa kag Mansilingan. Pero ako yung nagapating ang dito na yun sa may boundary sang Filisa kag Mansilingan ang gaboy na diya ang dira lang gulong nga malapit na barangay kasi hindi naman pwede ang mga taga Mansilingan nga dira pa magaboy. Hato pa dito. Pero amo na nga kapila lang limpyuhan sa gyapon amo bang gyapon kay ang nagakolekta sang basura kung hindi maayo lang sila magkolekta like pareho yung dila sa may malapit sa Puro Kabugwason, hindi na mag-among pagtambak sa basura tala galing tungod nga ang koleksyon sa buong do hindi maayo kaya mo lang nga ang mga pumuluyo gapangita sa mga lugar nga ila habuyan sa ila mga basura. Ti ano ang mahimo naton sinikap kay nga nagatambak sa basura da hindi pwede nga madakop naton kay pangkasuhan ini mga nagahaboy sang basura da? Kung basihan mo ang RA 9003, bali ipailan mo ni kaso sa korte, pag kung ma-convict, mula pag kuhan siyang multa na mutrik mo lang pilang multa, 1,000 gulong pinakamataas na. Pero ang problema, bala, nga kung mag-file ang barangay siyang kaso sa korte, sino ko bayad siyang abogado, saan umatapos ang kinasuhay, doon mo na sa bala, no? Ang ato naging kuntani, ang pinaka-importante din, ang IPN na sabihin na buin sila ang kontrata sa syudad na magpangolekta sa mga basura sa bilog ng syudad sa Bacolod, dapat kuntani, maayo mga serbisyo ang ginatag nila, puti sa subong daw hindi maayo. Alos adlaw-adlaw, nagabatong ito sa reklamo, nga sa amo ini nga purok, wala makolekta, isa na kabulan, sa amo ini nga purok, 3 ka semana, amon dali magulang to makolekta siguro mga sobra 2 weeks gina kolekta ang basura. At diri mismo sa sunod sang barangay hall nagbukid ng basura bago lang gid makolekta ang basura. Pero amo na bla no nga kisa hindi tamal mabasol ang pumuluyo tigaling ko tani ng basura sa tagsa lang kapanibalay tani ni gintipon hindi nga gintipon sa isa ka
dam site nga sa din especially ng ara pa bala sa sa highway pa bala nga makita sa nagalalabay kala wa gitan awon kaya mo nga kagina nagtawag naman kami sa monitoring nila sa ATM ang bahin sila sa Kabugwason kaya ang hambal naman nga ipakuha naman sa barangay sulit-sulit kung hindi sila pangolekta sa insaktong limpyuhan sa barangay pagkasunod nga adlaw, hindi man nila pangkolektahon ng mga tagpila kasako nga ginabilin sa pumuluyo. Maabot ang isa ka semana, kag duha ka semana, bukid na maliwat ang basura. Kaya mula ka daw sulit-sulit ang problema sa basura sa Bacolod. Para sa akong nga paglantay, tungkol na hindi efficient no, ang collection sa garbage na ginahimot sa OPM. Okay. So, kay ang natabo Kap, hindi man na siguro magaboy na basura ang mga katawhan kung wala sila sa basura ngayon gaboy. Tama na, kung ginakolekta ng abi sa as scheduled, para sa diri sa amon, twice a week ang pagkolekta sa basura. Ibinulan, why ginakolekta? Hatag lang schedule ang IPM na twice a week na kolekta, pero in reality, why magakolekta basura? Kaya mo lang nagadamo ang basura. Kap, ang rason sang IPM sa nagligad nga wa sila nakapanghakot kay naguba ko nung dalan pagkadto sa sanitary landfill. Hindi kaging ilang dump truck. Isa man lang rason pero prior yung nagkaguo tong ila mga truck sa landfill, hindi kaya mayong pangolekta. O galing lang sa nagkalago o to sila kuno, guba itong dalan sa sanitary landfill, nagdugang na ang problema, nagdugang na ang tinambak ng basura. Pero sa pangkabilugan nga paglantaw, hindi kaya maayo bisan wala itong maguba ang dalan sa sanitary landfill kung lantawon mo, hindi kaya efficient and effective ang collection sa garbage, no? IPM. Kaya mo nga dugangan pa nga hindi na to nagkalaguot sila. Hindi na sila makapangwa sa nagtambak ang basura. Subong salamat ko no iling adlaw doon nakalibot sila di subong sa amon nga area. Nakuha ng mga basura po sa ibang nga mga puroks sige gyapon ang tawag sa akon nga basura na bondiho. Kami sa barangay ang ngayawan eksplikar, kami sa barangay ang ginaakigan sa pumuluyo, no? Sa diin hindi niya sada sa barangay, sala niya sa nagapangolekta sa basura, na sila niya ang gintubilan na mapolekta sa basura. Okay. Kaya ako nanotisyahan gani, personally, nanotisyahan ko gidya. Antis pa man yung nagbagyong paing, damo yan nagreklamo nga sinimana, kay antis mahakot ang basura sa ilatag sa mga lugar. Amo na gani nga insakto man ang hambal mo nga ako nasunod lang tali panghakot ini mga basura ang ining mga tao nga nagahaboy sa mga basura sa dalan hindi na tali maghaboy mo. Ti ano man abi karon ko nagtambak ng basura sa imo panimalay kapin pa kon housing laman sa housing ka nag-star nga wala ka naman gani sang ugsaran nga pwede butangan sang imo na tambak nga basura. Ang basura do aram na gid si mo nga anong tawag sini sa imo yang balkon, sa imo nga balay. Di kung hindi mo na mahaboy sa sulod sa kasimana, doon hindi ko ma-imagine kung ano kabaho ang sulod balay siguro, Kap. Amo na siya, no? Kung nagtaon ta ang mga illegal dam site, no? Nga naging hibos ang pumuluyo, abi nga halabuyon sa basura, ining mga malapit sa subdivisions. Ito ng hambal mo, kahit ang mga subdivisions, subong, especially ang ilang ang area sang ila lungti tag 100 square meters, 150 square meters, ginawall to wall pang pagtindog balay. Kaya lang basura mo arada, penitensya gid ang sulod balay mo kaya mo na nga diri sa Kabugwason nga ilang ginsiling mo, ginapalibutan niya daw sa mga subdivisions. Andiri sa may ang isa pa gid diri yung ginapalamon sa may access road, halin sa may dalan pa dumanan pilisa naglapos to pa Kabugwason, ginalimpyuhan, ginadalabon, subong ang basura, pero naman to. Kaya mula nga dapat ikuntali niya ang ipasigurado sa IPM kung tali nga makaservisyo sila sa insakto kasi
ang Bacolod doon, sabi ka lang maglibot. Subong, tigil ang basura. Tingin ginabasol, hindi kay PM, ginabasol yung gobyerno. Aha. Kaya mula nga sala niya sang isa ka pribado nga kumbuyahan nga na in charge sa collection sa garbage ang ang mapatutuan permi ang gobyerno kay mula nga kwanti kami sa barangay awan kami panabat sang reklamo no kisa makigan ka pa pasensya ka lang mula pangakit ang pumuluyo tungod nga nakita nila na ang basura doon pabayan. Okay, pero for the meantime, Kap, nga daw, iding sa issue sa bahin sa siling efficiency, sa nga hakot sa basura sa kay PM, ti lawig-lawig pa nga dibatihan. Samtang ginadibatihan din ang basura ya padayon nga nagadamo sa ginatambakan dira sa Gadalan. So, ano ang posibleng mahimo naton, ang immediate, abi nga mga solusyon, bisan masiling ta abi nga iligiman na permanent ang mga immediate na temporary solution ng abi nga para nga makuha ang ining mga basura kay sa pagkalawilaw ay gidya kun makita mo Kap sa subong gina-play na mo diri ang video nga kuha kagapon sa sining mga basura nga nagatinambak si Gadalan makita subong sa Facebook live sa nga Bombo Radio Bacolod siya do gidya kalaw ay lantawon na Kap isang nagligad gani bumbudan nga session namon no nagpasara ang sangguli ang barangay sa isa ka resolution nga mabatol ng barangay sang basura no 50 kilos nga biodegradable nga solid waste may luhan namon isa ka kilo nga bugas kay ini gamiton manamon sa amon decomposting ag vermiculture nga project okay kulang kami sa pero ang kilanglan namon nga basura biodegradable gid siya no 50 kilos nga basura may luhan namon sa kilo bugas sa subong duwan militad po digan sa barangay nga wari 50 kilos madulot nga basura para mabayluhan namon sa bugas bisan pa ano nga at least makakuan bala makapahagan-hagan no pati palliatives na lang ang mga solusyon pero ang sa amol man diya kay tungod sa Amoman project ang composting namon din no kay may ari kami dito 4 ka mga kahon no ang isa namon to kahon ganiyo pwede na to namon magamit ng garden soil na nga para ma-recycle man ang basura no pag makapasugod sang segregation sang garbage man kay dugay naman ini nga panawagan nga dapat segregation at source gate no ang kada household o mag-segregate sang basura kaya nagasto na gani ang barangay sang kantidad para sa kampanya sa gihapon kay mga pumuluyo no do hindi pagigyapon makahimo sang bahin nga i-segregate ang basura kay posible man natin masaling sila pina-segregate na mo ng basura di ng basurero nga magpa sang amon basura din segregate nga ang madulot kwaon sulod nga ang hindi madulot kwaon ti wala ti amo ila nga isa man nakarason siguro na hindi man makagiho no o makasugod ang pag-segregate sang basura panawagan sa atong syudad nga mag-segregate na kay amo ila na ang pagpangolekta din ang pinaka-importante ang collection sang garbage siguro kung maayo na siya efficient na siya tigira buro basi makasugod na sang segregation sang garbage amo gid pinaka maayo na dra. Ano ang mahimo naton sinino sa IPM kay tido may problema sa koleksyon ang tanan nga mga kabarangay do naka-experience man sang hindi maayo nga serbisyo karon sa IPM way sang duso nga isla naman ang kontraktor kay daw sila man nagyapon until December na bala nila kontrata Kap do annual ang ilang kuno do every January o February do may quarterly renewal sa contract. Sigurado magabuling ilang sistema sa pagkolekta sa basura. Iambot mabatol pa lang ang syudad sa ilang mag-renew sa contract kung amo ini ang sistema sa kolektanay amo ini kahina no pag hindi ka maayong pagkolekta sa mga basura depende na sa atong sa city government no next year kung kung dapat na mangita sang bagong kumbuyahan naman no sa pagkolekta sang basura o kung ililinga ang kontrata sa APM
depende na sa aton sa syudad, no, sa aton city government. Ang aton lang yan, kapalawagan dito sa IPF, no, na sa ining mga nagkalabiling nga binulan na malugtapos ang tuig, ipakita Manila na mapunpon nila sa insakto ang basura para man nga ang syudad sang Bacolod mahagan-hagan ang paglibot mo bisan diin ka lang makita mo nila tambak na basura daw ka laway sa syudad, no, nga amuling kaayos ang pag-uswag sang syudad sang Bacolod, pero sa palibot makita mo yan yapon niya ang pagtatambak ng mga basura. Amo gani kap although nga pero ining I mean do ka unfair man abi galing, no, kung magsiling abi nga ini mga basura gitambak da abi sa barangay nga kung may dump truck kamo hakuton kag dalon sa sanitary landfill do ka unfair man galing di nga nagmagasto naman na ang barangay sa paghakot sini nga nagbayad man ta sang dako para sa isa ka pribado nga kompanya nga maghakot sa basura. So, insakto na bumudan, no, kay silang ginabayaran sa pagkolekta ng basura, tapos ang resources ng barangay, ang truck, gasolina mo, sweldo ko sa driver, sa tao, na maghakot ng basura, na libre, tapos ang IPA niya ginabayaran, na wala nila ginakolekta sa insakto. Pero kung mahimuan, siguro sa bago nga sistema, siguro nga ang barangay, ang makolekta sa barangay, mabayad, base siguro ang sa tagsa ka barangay, maninguha, hindi ka makolekta sa basura, extra income na, hindi na siya income, kundi extra resources na para mapanilay, mapadayo, no, ang pagkolekta sa basura lang, sige, like, for sang amo di dump truck, ginpa repair tali, no, ang pati kaha tanan ginpa overhaul kung ginagamit sa garbage collection basi nadulot na sa liwat porque wala iya sang igasto liwat ang barangay abi sa pagpakaayo kay dako nga bloke sang basura ang mapunpon labon pero IPM ang ginabayaran. Amoy na nga kung mahimuan man pamaagi abi may labot nga may wala labot nga nagabayad, no, sa isa ka pribado nga kumbuyan sa pagkolekta ng basura, hindi mala, no, ang barangay mabulig man pero matagal man sa compensation nga para bisan sa mga maintenance ng sangwali sang salakyan sa fuel o ano na, no. Kay may share man ang barangay sa garbage collection sa siyudad, no. Kaya pwede man namon man magamit mangani. Pero sa subong kap waisang patunda abi ang IPM nga kung saan nila hakuton na ng basura or may tsansa pang hakuton lang basura na nagatambak? Nagtawag kami kagina sa monitoring nila sa IPM. Ngambal to nga ibuligan sila kuno himos ang basura dala sa Kabugwason. Ang barangay, maubulagi niya kami, willing kami nga magbulig nila sa ila. Kaysa nagligad to, ang ayo ko gani na in-post ko sa Facebook sa mga kapitanes, nga araman ng city, araman ng IPM, na siling ko nga makandakta sa clean-up drive ang barangay kaya ng IPM. Iway man po kapakita ng IPM, barangay mo lang to lang, barangay mo lang to ang panglimpyo. Ginkolekta lang nila ang basura, abi, porque after several weeks, why man sila na, wala naman ginkolekta, subukan to naman to, bukid naman ang basura. Ano ang butsilingon nila nga mabulig ang barangay, ipangsulod sa sako? Pangsulod sa sako, ang tanan nga basura nga galilaptat po isulod sa sako, barangay ang mabulig, abi. Isa nagligad ang mula ginhimo na mo nga siling ko maklilap drive kita barangay kay IPM buligan tali para maglimpyo na naglimpyo na to wala basura ginpatamnan ko sang banana flower way malila ginaadlaw ginasulod ang pagkuha sang basura kung subong bukid na to ang banana flower ang gintanom namon to natabunan na. Sige. Ang syudad sa Bacolod way man sang tika nga ginimo nga para nga ma-pressure ang IPM nga may mo nila ila obligasyon? Ginahimo mo na siguro sang syudad. Ako kapati kung ginahimo mo na sa syudad kay kung
basihan mo sa amon nga group chat, perti ang kunay mo. Perti na ang kunay man nga basura diri ikasabat ng ATM nga sige boss kwaon lamon. Pero amo na bala no nga sa effort sang syudad niya gihimo bilang effort pero ugalin lang niya ang malukolekta diga amo yang pinaka problema. Si kay Bayari gani diri nga gina-flash amon diri nga screen sa Facebook Live nga programa ang aton nga local government unit Subong. Siya nga nakabutang siya kung may problema sa basura isugid kay mayor. Tapos may butang man diri contact number amot kung may nakasugid na sa kay mayor. Damo gid no kay mismo dili sa amon na padalhan sa midisang mayor's office no, sa complaint nga ginipadala sa ila abi no nagreklamo sa mayor's office. Kag kami gin-inform sa mayor's office nga may complaint ni padalhan sa misang sulat nga may nag-complaint ko nga sa amo ili may problema sang basura. Ang akon to yang ginsabat sa group chat ina nga complaint din-address na sa barangay. Ang problema ang IPM wala na nila ginatagan niya sa pagsamod. Di mo nang budlay kay ang IPM niya pasalig. Amo nang ginasiling balaya nga nahulog sa salig-salig. Di hasta nga nahulog na gid lang, way na gid lang sang way na nakabangon kay nahulog na. Anyway, Kap, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Salamat gid bumuda no sa panahon mo mga ginhatag sa akon. Salamat gid no nga at least ginatagdog ining problema sa basura dapat ini bululigan gid sa tanan no para ma-address naton no nga mapunpon ang basura sa atong mga kabarangayan. Salamat gid kay mga hapon. Si punong barangay Rodolfo Boy Pico. Makita nyo sa screen sa Facebook Live, Bumbo Kim, at bala ang kung may problema sa basura, isugid kay Mayor. Tapos si Dalo may contact number. Ang contact number, iya sa DPS kag IPM. Ti kung may problema, isugid kay Mayor. Ti ang paano na man anong sistema no do hindi ko intindihan. Do naglingin ulo ko paano Siling diri sa gina-flash naton sa Facebook. Kung may problema, isugid kay Mayor. Sa dalo may mga contact number, DPS nga number kag IPM. Ti sa kay Mayor man blay isugid nga contact number ya sa DPS kay IPM. Nanagalingin ulo ko. Sige na lang. Dito malang gali. Kung may problema, kuya gali subong dito ko malang yapon i-take sa DPS, Department of Public Services. Kaya ang isa dito lang i-take sa IPM. Hindi na ako magkwana. Hindi na ako ugta sinadra kay basi pagkalaunot labo ko ako. Kung may problema sa basura, isugid kay Mayor. Ari ang contact number si Dalom. Iya ka DPS kag iya ka IPM. Diri ko anayo sa aton nga FIFA World Cup 2022 trivia. Nakibalo bala kamo mga kabumbong nga isa sa ginakabig nga top 6 best FIFA World Cup coaches amo si Helmut Skon. Si Skon nga ginbunag sang Setyembre 15 tuig 1915 or September 15, 1915 ang nagtaliwan sang Pebrero 23, 1996. Ang isa ka German football player kag manager. Siya ang nakilala banwa bangod siya exceptional career bilang manager sang West German national team. Sa 4 kasud-asud nga World Cup tournament, lakip na ang pagdaog sang titulo sang 1974, pagkalutos sa final sang 1996 kag pagpangatlo sang 1970. Magluwas diri mga kabumbo, nagdaog man ang iya mga teams sang European Championship sang 1972 kag na lutos sa finals sang 1976. Si Skon ang naghampang bilang isa ka striker para sa Dresdner SC kay nakuha ang German Football Championship sang 1943 kag 1944 kasubong man ang cup sang 1941 kag 1942. 16 ka beses ini nga nag-appear
para sa iya pungsod humalin 1973 kag 1941 kag nakascore sang 17 ka goals. Pagkatapos ng World War II, siya ang nagsugod sa iya career sa football management sa iya native state nga Saxony kag kabahin sang Soviet occupied East Germany. Siya ang in charge sa coaching selections nagikan sa Saxony kag Soviet occupation zone occupation zone antes ini nagpadulong sa Western Germany sa 1950 bangod sa political interference sa sport. Si Scone ang nagauyat sa World Cup records para sa pag-coach sang pinakadamo nga matches bangod sa 25 kag pinakadamo nga wins bangod sa 16 kag ang labing una nga coach nga nagdaog sang Lunsay World Cup kag European Championships. Para sa kontribusyon sini sa Football Association bilang isa ka coach, si Scone ang nangin isa sa mga inaugural recipients sang FIFA Order of Merit sang 1984. Amaya tumagabi na natin nga FIFA World Cup trivia para sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Optanay naman kita buwas, upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang At para sa ating Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 40 days to go before Christmas. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Kag inyo sa gihapon temporaryo nga makaupod sini nga hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Ang mag-aob danay subong nga adlaw sang Martes pet sa 15 sa bulan sang Nobyembre sini nga tuig 2022. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puloy-an ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz sa frequency sang inyo mga radyo sa mga nagapamati gino sa Bombo Radyo humalin sign on tubtub sign off kasubong man sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Sa mga wala pa naka-like no naka-follow sa aton nga official Facebook page, please don't forget to like and to follow and click the notification button as well no agod nga ma-notify kamo kung mayara sang bago nga video nga gin-upload ang aton nga page. Kag aton man dira gina-abi-abi ang mga nagalantaw sa aton nga live stream sa YouTube. Please don't forget to like and subscribe also. Kamusta ang inyo nga Martes mga kabombo no? Subong adlaw Tuesday is the third day of the week no? Pila pa ka adlaw and then amo na nga aton ginahulat-hulat nga weekends. So kabay pa no nga suguran tang aton nga Martes sa nga maayo kag malipayon with a positive mindset. So subong nga hapon no aton padayunon ang story nga ginbilin ni Miss Jazz, ang story nga ginbilin ni Bombo Jazz tuhoy sa ginpadala nga letter to sang tinalikdan nga semana ni Ma'am Yoli no nahanungod sa iyang utod nga pinalangga niya gid nga utod. So aton ina karon padayunon kay wala to natapos sang tinalikdan nga semana ang pagbasa sang matahom kag manami nga story ni Ma'am Yoli about sa iya nga utod. So sini nga hapon aton ini padayunon. Kanami gid kay makuhaan gid din naton sang inspiration man and courage sa kabuhi. So this time, magkakadto kita sa aton nga pambukas nga ambahanon sa aton nga opening song. Ang tigulos ang aton nga opening song no para gid ni sa mga composer
Kaya may mga talents gid bala sa music, sa pagsulat sa nga kanta, may mga talents sa instruments. Di makapila ta nakabeses nga ginahambal no kag ginasulit diri sa programa kahapon lamang kasubong man ni Miss Jazz nga sa mga miara dira sang talento no sa pagsulat sang kanta, miara sang talento sa compose no sang kanta, saranggid ka mga makapadala sang inyong mga or ano nyo anay, itipuno nyo anay ang inyong mga mga ginpang compose nga mga kanta kaya later on no dako gid ang posibilidad nga magabalik ang aton nga tuigan nga paindis-indis ang Bombo Music Festival. Tiulihi nga ginpatigayon no ang Bombo Music Festival sang tuig 2020 apang bangod nga mayara sang COVID-19 pandemic ti na-stop gidto ang tanan-tanan nga mga activities. So na-stop man ang aton nga BMF, ang aton nga Bombo Music Festival. Isa karon makit-an ta naman ang situation no nagaamat-amat na hagan-hagan ang mga restrictions sa karon nagaamat-amat na dula no ginhukas na gani ang pagsuksok sa face mask ginhimo na voluntary kag nagaamat-amat naman balik ang mga aktibidades diri sa aton. So lauman tagid nga magabalik man ang Bombo Music Festival. Ako magbalik na no for sure madamo gid ang magatambong, madamo na ang may natipon dira siguro nga magin pang compose nila nga mga kanta no agod nga ipakigbahin hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod ka sa probinsya sang Negros Occidental kundi kasubong man no sa bilog nga Pilipinas. Bombo Radio Philippines ang cover sining Bombo Music Festival. So sinasiling ko na no ang aton nga opening song makarelate kining mga composer. Kagang hindi man mga composer, kaya ang title sini, Mahirap Gumawa ng Kanta. So hindi gin man tuod no mahapos maghimo sang kanta mga kabombo hambal gani nila ang mga talentado lang ina mga gifted lamang sa music amo ina ang may mga human o kung maka-compose no sang kanta. It's very rare gid nga makakita sang taho nga composer o kung may ara sang talento sa pag-produce sang kanta o ara balang mga taho balang mabutang nila into words, no? Mabutang nila into music ang ilang mga balatyagon, ang ilang mga ginaagyan kung in love sila, magka-compose sila kanta, no? Gasulat sila. Kung nasubuan sila, kung heartbroken sila, dira nila pautwas, no? Paagi sa pag-ubra sang kanta. Kag kanami bala no kay at least makitaan mo bala ang product sang imo nga mga balatyagon, ang imo nga mga kabug-atan nga ginadala mo sa imo tagipusoon. Mayara sang purpose, makitaan mo ang iyang product, no? Makitaan mo mayara siya sang positive nga side o kung mayara siya sang positive nga outcome. So ining aton nga opening song, Mahirap Gumawa ng Kanta, kabahin ini siya sang Bombo Music Festival nga entry sang tuig 2020 sang 2020. Ini ang gin-compose ni Sir Edwin D. Maculangan sang West Covina, California dito sa United States of America. To imagine no, ang cover ya sa Bombo Radio Philippines hindi lang gani diri sa may Pilipinas kundi pati sa bugos nga kalibutan ti ang composer no si Sir Edwin D. Maculangan sang California, USA. Kag ini ang gin-interpret ni Sir Darrell Reyes. Mayara ay basahon ta ang part lang no sang verse o sang lyrics sang Mahirap Gumawa ng Kanta. Mahirap gumawa ng kanta lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako nagtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Pero no, actually mga kabombo, sa iba niya mas nahapusan sila gani mag-compose or maghimo no kung mayara sila sa mga ginabatsyag, kung mga heartbroken sila, kung may kabugatan, o kaysa ginapautuwas nila dira sa journal, ginapautuwas nila sa music, kung kaysa kung ara ka sa part sa imong life nga ginasubuan ka kag kabugat, normally dira sila mas nagaka-produce sang art o kung nagaka-produce sang music or sang manami nga mga outcomes. So pon, sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik ang ating kahapon. No? So may pinaghuhugutan no, ang composer sining kanta. So ang istorya sang sininga ambahanon, mahirap gumawa ng kanta, ang ginbase mismo sa inagyan sang composer nga si Sir Edwin D. Maculangan no, dito sa may West Covina, California, USA.
Kay sa nga nabatian sa nga composer sa Bombo Radyo nga may ginahiwat nga songwriting competition pinaagi sa Bombo Music Festival 2020. Iya gintilawan kuno nga matapos ang isa sang iya mga wala bala natapos nga maging compose adto nga mga love songs agod nga ipasakop kun tani sa Bombo Music Festival. Mayara gid man nga may mga na-drafts ka na bala, may mga drafts ka na sang imo nga mga outputs pero wala mo gakatapos. Ti amo ining natabo kay Sir Edwin, no, mayara siya sang ipakasakop kun tani nga kanta, one of the love songs nga iya gin-compose nga wala natapos ara lang sa iya nga drafts. Apang bisan ano ang himuon sang composer nga matapos ang kanta, wala gid niya natapos ini bangod do nabudlayan gid siya. Plus pa no, nga sa amo to nga panahon, wala siya sa good mood, kag madamo ang iya ginapanumdom. Ang habagan nila writer's block, no? Kasi ado gaka-block ka, maskin ano gid nga try mo nga makakompose, makaproduce, pero mayara gid ya best nga do wala gid may gasulod sa imo pangunahuna. Apang bangod nga gusto gid nga magpasakop sa Bombo Music Festival, nagdesisyon siya nga maghimo na lamang sang bag-o nga kanta. Kagang iya nga inspiration, amo mismo ang iya nga sitwasyon sadto. Nga nabudlayan gid siya magatapos kag maghimo o kon mag-compose sang kanta. Tigin gamit ni Sir Edwin, no, ang amo to nga time, bangod naman lang nga nabudlayan ko maghimo sang kanta, nabudlayan ko magtapos sang love song nga ginatapos ko subong, mubra na lang ko bag-o about sa ako nga kabudlayan, about sa ako nga ginaagyan. Ka very unique gani, no, ka very rare man, no, sang amo sini nga scenario. So amo ining rason kun nga iya gintiguluhan ang iya entry nga mahirap gumawa ng kanta, nga amugid ang nag-reveal sang iya nga true feelings. At least ya ang ginsulat ni Sir Edwin kung ano gid ang iya ginaagyan sadto. Nabulayan siya maghimo sang kanta and nakaproduce gid man siya tuod sang kanta about dira. With this theme, the composer was able to compose the lyrics and the melody of the song nga gininterpretar naman o kon ginkanta ni Darrell Reyes. Yari ang aton nga opening song, Mahirap Gumawa ng Kanta. Pong itong mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing nagmahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon.
maraming taon ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, upuhan ng lumisan ka, at nang nakita ka bang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Bibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Nabatian ang mahirap gumawa ng kanta, naging compose ni Sir Edwin D. Di Makulangan, kagin interpret ni Sir Darrell Reyes. Magpamangkot si Sir Edwin Di Makulangan kung sino kuno ang iya nga inspiration sa iya nga paghimo sang kanta, pero mabatian taman or makitaan taman to sa lyrics kay na, mabatian gid gali sa lyrics kay na, no, nga duwa pa siya naka-move on based sa iya pagsulat sang kanta sa iya nga ex nga lover, no, kahambal niya maiibalik pa kaya ang ating kahapon. Di that time wala na siya sang inspiration kung sino ang iya sulatan, so amo na lang ang iya ginhimo nga kanta. Sa aton mga kabombo dira, no, basi mayara pa kamo madamo nga time nga maka-compose subong, no, sang inyong nga mga songs or sang inyong nga mga entries para sa aton nga Bombo Music Festival, especially subong nga kadamo sang mga may pinagdadaanan bala sa buhay, no, hindi man lamang sa bahin sa paghigugma, kundi sa bahin man sang every aspect man sang kabuhi, no, sa adulting or sa inyong nga mga relationships. So manami gid nga mapautwas taman bala, no, makakita nato ng product man sang aton nga mga emotions, kang makahatag man sang inspiration, no, sa iban nga tao, makahatag man sang encouragement kag entertainment man sa iban nga tao. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna 2:00 ang hapon. Magabalik ang aton palatuntunan ang kahapon lamang pagkatapos ang pila lamang kaimportante nga mga panumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga Standard time, 8 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ang hapon. Balik kita diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Kaginyo sa gihapon, temporaryo nga makaupod sini nga hapon si Bombo Jairi de los Reyes. So antes kita magpadulong no, sa aton nga Today in History, sa aton nga pagdumdum sa maragtas kung ano ang natabo no subong adlaw sa nagliligad ng mga tinuig. Ginatamyaw talanda sa maayong hapon no, ang mga tagpalamati naton dito sa may Banwa sang Pulupandan. Especially dito sa bahin sa Barangay Zone 5 nga mga nagapamati gid sa Bombo Radio humalin sign on tubtub sign off maayong hapon.
Ang sa aton nga mga netizens dira no basi mayara kamo sang luyag ipalabot sa aton nga programa, basi mayara kamo sang mga komento no regarding bi sa aton nga mga ginatakol dire, especially mas sa aton nga pagbasa sang story karon. Sarang gid kamo nga maka-leave sang inyong nga comments sa aton nga Facebook page, kaya kumiyara sang tion aton ina pagabasahon. So diri kita sa aton nga Today in History, sa aton nga literal nga kahapon lamang no ang natabo sang nagliligad. Balila kadasig lang sang tion do kahapon lang ng New Year do kahapon lang kita nagsaulog sang bag-ong tuig, nag-welcome sang 2022, pero subong ari na kita sa ka-11th month no. Manog Christmas naman dugay-dugay. So grabe gid kadasig lang gid sa mga tinion, and ang nagakabili na lang gid sa aton is ang mga memorya no, ang mga maragtas sang nagliligad nga mga inadlaw. Susubong adlaw Nobyembre 15 tuig 2022 sa aton nga World History. Sino sa inyo mga kabombo ang nakabati na sang tinaga nga Holocaust? Holocaust. I'm sure no halos tananta ang nakabati na sang tinaga nga Holocaust. Kag sa akon personally no, kung mabatian ko ang amoy ini nga tinaga, do ka dark gidayon sang impression nga nagasulod sa akon, kasi lidhi nga hitabo no. Pero ano gid ining Holocaust nga nangin kabahin sa mga hitabo sadto sang nag-ibwal ang World War II, ilabi na gid didto sa kontinente sang Europa. Sagid sa mga pinaka makasilidhi no nga hitabo diri sa bugos nga kalibutan sa maragtas sang kalibutan is ang World War II. Kag wala ta gid ginapangayo no as much as possible nga hindi gid makaangkon bala sang another giyera naman sang World War III, apisar sa nagkakatabo sa karon nga tensyon sa bugos nga kalibutan. Ang Russia kag Ukraine nagapadayon, ang tensyon sa tunga sang China kag Taiwan kag sa iban pa gid nga bahin sang pungsod. So sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Nobyembre 15 sadtong tuig 1943. Mga 78 ka tuig na no, 78 ka tuig na ang nakaligad sang ang Nazi Paramilitary Organization, no? Nazi Paramilitary Organization leader sang pungsod Germany nga si Heinrich Himmler ang nagmando nga ang mga gypsies o kung ang mga nomadic ethnic group nga ginatawag nga Romani, ang pagkakabigon man nga kaangay sa mga Jews o kung sa mga Hudyo bala, kung mga Jewish people nagikan sa Israel. Grabe man to ang ang pag-torture, ang pag-discriminate, ang ang inagyan sa mga Hudyo sadto no sa World War II. Ikalakip sa mando ni Himmler nga ipamutang man ini sila sa concentration camps. Ining mga Romani. Ang ini nga mga hitabo nangin kabahin sadto sang Holocaust. Kung magambal kita mga kabombo nga Holocaust, nga mahimo man matawag nga the Shoah, amo ini ang genocide o kanang pag-destroy o kanang pagpamatay sa mga European Jews o kung mga Hudyo sadtong ikaduhang inaway pang kalibutanon. Ang Holocaust natabo ini sadtong mga tuig 1941 tubtob 1945. Mga 4 ka tuig nga pag-antos no kag pagkamatay sang malapit 6 ka milyon ka mga Hudyo nga yara nagapuyo sadto sa Europa nga ginaokupar sa mga Germans sa pagpamuno sang German dictator sadto nga si Adolf Hitler. Si Adolf Hitler no kilala gid ini siya sang halos kalabanan sa aton bilang isa ka mapintas nga diktador didto sa may Germany no, sa kadamo-damo sang mga sibilyan, mga inosente nga persona ang iyang ginpamatay. Kag ang political party sini amo ang Nazi Party. Ang style o kon ang klase sang pag-atake sadto sang mga Hudyo amo ang genocide, ethnic cleansing, pogrom o kon violent riot,
mass shootings kag pinaagi sa paggamit sang gas chambers kag gas vans sa ginapamutangan sa ilang German extermination concentration camps. Grabe no mga kabombo, ang masarangan lang gid nila no nga do ka ang kabuhi isang tawo kapos na lang gid ko. Imagine mas pang pagpamatay ang ginhimo. Libo-libo, minilyon actually ka mga kabuhi sa mga Hudyo no kag sa mga inosente nga mga sibilyan ang nagkaladula sadto sa Holocaust. Between 1941 and 1945 amo gining mga madulom gid nga tinuig sa kabuhi sa mga Hudyo dito sa Europa, ang Nazi Germany kag ang collaborators sini no ginpamatay ang kapin 6 million ka mga Hudyo sa German occupied nga Europe, around 2/3 of Europe's Jewish population. Di damo-damo gito yung populasyon sa mga Hudyo sadto mga kabombo. Tining kapin 6 million ka mga ginpamatay, 2/3 pa lang ini no sa Jewish population dito sa may Europa. So sa apat ka tuig no pag-antos sa mga Hudyo, pagpigos, makasilidhi nga pagpamatay sa ila, kapin to no 6 million ka mga Hudyo, kapin 6 million ka mga Jews ang nagkalamatay kang number 1 gid nga perpetrator o kon ang nagbando gid no ginakabig gid nga suspetsado is ang wala na sang iban pa kundi ang diktador nga si Adolf Hitler. Asubong man ang Nazi Germany kag mga collaborator sini kag ang pilapagid ka mga kaupod no ni Adolf Hitler sa ini nga mando kon sa sini nga aktibidad. Ang motibo is anti-Semitism kag racism. So halin sa una mga kabombo no, ang racism ya wala gid nagakadula ti sadto basta Hudyo kaya manubo ang panulok sa imo kaga dapat ka magantos no, ginapriso, ginapigos kaga ginapatay. Though discrimination bala nga ginatawag. So amo inang natabo no, amo inang kabahin sang aton nga Today in History subong adlaw Nobyembre 15 tuig 2022 sadto mga kapin na 78 ka tuig na ang nakaligad, November 15, 1943 natabo ining Holocaust. Kung sa diin kapin 6 million ka mga Hudyo ang nadulaan sang kabuhi ang ginpamatay sang German leader nga si Adolf Hitler. Kung tunaan kag ididon talanggid ang pagbasa sang aton nga history no, makambal kita nga subong even diri sa Pilipinas no, makambal kita nga blessed kita nga diri kita nga generation na bunag no, diri kita sa 2000 kita na bunag nga generation kay kung sa henerasyon kita sang una na bunag no, wala pa gid maayos ang freedom gid ya, especially ang mga kababainhan, manubo gid ang panulukan sa mga kababainhan sang una. Kagrabe gid ang racism sang una, ti grabe man ang pag ibwal sang mga wars no sang una. Mangindiri sa Pilipinas no, mayara na gani palagwaon bala subong do gina remake nila ang novel bala ang ginobra ni Dr. Jose Rizal. Ti although nga novel ini siya pero ang iya nga time is sa part bala sang ano no sang tion man kung sa diin man na nagakabuhi to sadto siya Dr. Jose Rizal. Kag kung makitaan tama, very blessed kita nga ari kita diri subong sa amo sini nga henerasyon kay at least mayara kita bala sang freedom to express ourselves. No, ari man kita sa democratic nga country nga nabunag kis makahambalang kita nga do kanami na lang gid halin sa Pilipinas bangod sa mga nagkakatabo diri. Pero sometimes no, may mga tawo nga nagaagom sang demokrasya, nagahandom sang demokrasya nga aton gina-enjoy sa karon. So kabay pa ang aton nga ipahalagahan tagid no, ihatagan tagid bala sang importansya man i-appreciate tagid hindi ta pag-take for granted. Ag hindi ta man pagabusaron ang demokrasya nga aton nga ginaagom gani sa karon.
Sa muna siya ang aton nga Today in History. Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Sumakadto kita sa aton nga exciting part, no? Sa balila sa panakot gid sa nga kahapon lamang. Padayuno naton ang story ni Ma'am Yoli Bonara Apolinario, no? Amo ini siyang ginbasa nga story ni Bombo Jazz sang tinalikdan nga si Mana kag wala ini natapos ni Bombo Jazz, no? So habang ni Bombo Jazz nga padayunon naton ang story nga ginpadala ni Ma'am Yoli kay kanami gid, no, about ini sa iya pinalangga nga utod nga isa ka person with disability, no, isa ka PWD. Kaga ining si Ma'am Yoli, nagikan ini siya sa may barangay Alihis dito sa may Valladolid, Negros Occidental. So si Ma'am Yoli bala, no, naghatag ini siya kay Bombo Jazz ang yellow pad gid ya. May ginatag siya kay Bombo Jazz nga yellow pad, handwritten gid ang iyang story. Hambag kung pwede natin mapakita, no, pero are may yellow pad gid nga si Ma'am Yoli, no, kay Bombo Jazz. Pila ini ka page, mga sobra grupulo ka page gin sulatan gid, gin utihan gid ni Ma'am Yoli sulat, no, ang istorya sang iya kabuhi kasubong man sang iya nga utod agod nga makapakigbahin or makahatag man sang inspiration diri sa aton nga mga tagpalamati. Ti sang tinalikdan nga si Mana wala ini natapos ni Bombo Jazz kag ginpanugyan niya nga aton ini padayonon. So before that, sa aton dira mga kabombo nga mayara sa mga stories, no? May mga inspiring nga mga stories sa ilang kabuhi. Please, hindi ka mo mag-hesitate nga magpadala sang mensahe diri sa aton nga programa, no? Kahapon lamang kay mas manami gid bala nga magamit man ang inyo nga testimony agod nga makahatag man sang encouragement sang pagpanghangkat sa iban nga taho. Pero may tagid ini ginahambal, pero may man ini ginahambal ni Bombo Jazz, no, gina-encourage gid adlaw-adlaw ang aton mga kabombo nga hindi lang kita mangin listener, although gaka-appreciate gid naton ang mga listeners nato, no. Manami gid nga mangin participant man kamo, manami gid nga mapakibahin nyo gid ang inyo nga istorya sang kabuhi diri sa KLP. So, send lang kamo sang inyong nga message sa official Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Magpadala lang kamo sang mensahe, chat nyo lang nga gusto nyo mag-send sang inyong nga stories sa KLP, and dira nyo lang i-type ang inyong nga stories. Okay, pagabasahon, ina naton, kag muna, kanami man siya bala nga opportunity mga kabombo, no, nga ang inyong mga inagyan, ang inyong mga kabudlayan, kisa maka-question lang kita gani sa self, tanong maka-question man kita sa Ginoo nga, Lord, ginagyan ko ni ano ang sala nga nahimo ko, or why do I have to go through all of this pain, through all of these difficulties? Pero later on, naman na ma-realize ta, makita ang purpose, it actually made us stronger, no? It made us more faithful, and it made us wiser. Ang mga experiences nga ato nagkakaagyan sa aton nga kabuhi, may ara ina siya sang purpose, kag isa sa mga purpose hina is agod nga makahatag man sang encouragement sa iban nga taho. Kay wala kita nakahibalo basi may ara man sang mga iban bala nga naagyan na nilaya, no? Na ano bala na naginaagyan nila subong ang amo sina nga kabudlayan. And then, ikaw, mabatian nila yung story nga na-survive mo, makatag man sa ila, sang encouragement man nga nakaya. Tugali sang letter sender sa KLP, no? Nangin faithful si Lord sa ila, kaga nangin lesson man sa iya nga life, ti at least magamit, gid bala, no, ni Lord ang imong nga kabuhi, ang imong nga story, agod nga makahatag man sang pagpanghangkat sa iban, kag wala na sang may mas manami pabala nga purpose, no, sa aton nga life is to make use of it for the service of others, di ba? And bisan sa amo lang sini nga pamaagi, sa amo lang sini nga tikang, simple lang pagpadala lang sang story, wala kita nakahibalo kung sino tubtob sa ano ang malabutan sini, kay God works in mysterious ways. And sometimes He can use your testimony, He can use your courage, He can use your confidence sa pagpadala lang sang mensahe diri sa KLP, agod nga makahatag sang inspiration, sang rebuke, sang exhortation sa iban nga taho nga nagakinahanglan sa nga pulong man kag pagpanghangkat, no? God can work through you if you let Him man, no, nga magagamit sa imo. So amo sina sa aton mga kabombo, kung gusto niyo magpadala sang mensahe, message niyo lang ang Bombo Radio Bacolod nga Facebook page, or pwede makamo personal ang makakadto diri sa station
kag iduhol nyo ang inyong mga sulat. Kung gusto nyo handwritten, pwede gid no, mas feel ginagani ang mga handwritten nga mga letters no, kay gin effort gid bala ng sulatan gid. Subo nga daan kisa na lang gid kita makakita no sang handwritten nga mga letters kay digital na gid ang aton nga age, laban na computer, laban na chat, so hapos na lang. Pero kung gusto nyo yang nga isulod sa envelope, ipadala gid ang inyong mga papel, or gusto nyo personal gid mga magkadto diri sa Bombo Radyo Bacolod, pwede gid mga kabombo no. Kung gusto nyo nga ipakilala ang inyong self sa sulat with your information, pwede gid. Pero kung nahuya ka mo abi, then pwede lang ka mo makagamit sang alias, no? Wala gid sang problema, wala gid sang pressure. Ang importante ang inyong story na makuhaan sang lesson kag inspiration. So padayuno naton mga kabombo no ang story ni Ma'am Yoli. Nagikan siya sa may Barangay Alihis dito sa may Valladolid. So ginscan man nato no ang previews nga mga pages nga nabasahan ni Bombo Jazz, ni Miss Jazz. Kag a little background lang gid no, si Ma'am Yoli may ara ini siya nagatrabaho ini siya no sadto sang time nga ginsulat yang story. May ara ini siya sang utod sang manghod, sang utod nga lalaki nga palangga niya gid no, isa ka person with disability, isa ka PWD. So that time nagtrabaho si Ma'am Yoli no, layo siya sa iya nga pamilya, layo siya sa iya nga utod. Ang iya nga utod may kabudlayan sa paghambal, tapos may kabudlayan man sa paglakat. Ti tubtob grade 1 ang natapos ang iya utod, apang nalipaan man, sagad man magbasa, sagad man magsulat ang iya nga utod nga lalaki. Ti palangga gid ni Ma'am Yoli ang iya nga utod no. Lain gid ang love of a family wala mga kabombo no. Balila blood is thicker than water no. Blood is thicker than water gid man tuod. Kay syempre miyara ka mo band ka na buo halin sang gamay pa kamo. So ang natabo to that time, to make the long story short, agud nga masugpan na nato ang ato nga story. Yara sa nagatrabaho sa layo si Ma'am Yoli sang ginadmit sa ospital ang iya pinalangga nga utod. Ti grabe gid no ang pagkabalaka kag ang pag-worry man ni Ma'am Yoli. So aton padayunon. Ay gindala no sa emergency room ang iya nga utod. Ti for sure sa mga kabombo naton nga adlaw gid nagapamati sa KLP, nakaibalo na kamo no sa background story sining first part no sa story. So yari ang second part sa sulat nga ginpadala ni Ma'am Yoli. Hambalya pag-abot sa emergency room, ginhingagaw siya dayon admit kag gintughungan sang dugo. Miss Jazz, kay ayawan pa ako pangita sang dugo nga i-donate para sa iya. Amo na bala subong no, isagid sa mga kabudlayan kung may ara sa mga tawo nga may ara kabisang family member nga yara bala sa ospital, nang pagpangita gid sang dugo. Ti diri sa Bombo Radyo gani may ara kita sang ginahiwat man bala nga blood donation, dugong bombo, ti galing na untat man ina sang nagpandemic, but hopefully in the coming years no magabalik. Ti isa man ina ka pamaagi bala kung nag-donate ka sang dugo diri sa dugong bombo. Wala taman ginapangayo, pero if ever nga kinahanglanon mo sang dugo, at least may access ka, makapalapit ka diri sa bombo, agud matagan bala sang access o kung sang pass, recommendation, nga mas mahapos kita nga makakuha sang dugo dito sa blood bank. Anyway, amo na to ang hambal ni Miss Yoyi, no? Ayawan siya pangita sang dugo para i-donate sa iya nga utod. Duha ka klase pa ang ginatughong sa iya. Platelet, concentrate, kag dugo. Duha lang kami sang amay ko nagaparik-parik, Miss Jazz. Naglawig siya sa ospital mga isa ka semana. Kag nakagwa siya, kag didto ko siya ginpatiner sa ginaobrahan ko. Dako gid ang pagpasalamat ko sa mga amo ko kay nakaintindi sila sang akon sitwasyon. Sa una niya nga admit, mayara ina nga follow-up check-up. Aba Miss Jazz, pag follow-up check-up, i-check namon ang iya nga CBC. Kaga nakita namon nga nubo naman ang hemoglobin sa nga kon nga utod, kasubong man ang iya nga platelet, ti admit naman liwat. Nagalalain ako, Miss Jazz, kay wala na ako sang tiyempo sa pagpauli sa akon mga kabataan.
Hambal ko sa bana ko, sige lang kaya tanitanan. Sa kamuto nga time, nas just naga-eskwela na ang duha ko ka mga bata. Nagapangayo ako bulig sa akon nga mga magulang, tigaling kay pigado ako, mas tamaan na gid sila. Nagapangamuyo ako kaghambal ko sa pinsar ko. Ginoo, ikaw na lang ang bahala sa amon. Kag kung pagtilaw ini nga ginahatag mo sa amon pagpangabuhi, tingwao namon nga ini ang malampuasan. Di ka namin man lang no, at least ang pagtuo bala ni Ma'am Yoli no, nga although nadako sila nga hindi man sila manggaranon, hindi man well off, hindi man aminado gid siya nga mabudlay ang ila kabuhi, plus pa sa situation sa iya nga utod. By the way, i-play man naton dugay ang litrato sa iya nga utod no sa aton nga Facebook live, agud nga makitaan man sa aton nga mga kabombo ti amo na ang situation sa iya utod, ang situation man sa ila nga family. Pero despite no, sang makapila ka beses na na-admit ang iyang utod, tapos subong kinahangla naman, apesar sina ang mindset yan ni Ma'am Yoli, yang kung pagtilaw ini Lord sa amon pagpangabuhi, tinguhaan namon nga ini ang malampuasan. Okay, most of us, no, sometimes kung puro na lang gid kabudlayan ang ato nagkakaagom sa aton kabuhi, hindi gid maligar nga gaka-blame naton ang Ginoo, gaka-question naton si Lord. Lord, ano ang sala nga nahimo ko sa imo? Why do I have to go through all of this? Which is hindi insakto, no? Although tawhanon lang kita, taho lang kita, hindi gid maligar nga maka-question kita. Pero kanami sang ginpakita nga faith man ni Ma'am Yoli pagi diri kay nagsalig siya sa Ginoo nga pagtilaw lang ini kag tinguhaan gid namon nga ini ang malampuasan. Ang ikaduha niya nga admit Miss Just naglawig sang duha ka semana. Same man gyapon ang pag-follow up check-up, admit naman liwat sa ikatatlo niya nga admit, do hindi na ako kabalo sang akon nga himuon. Una-una, kundi naman ko mangita sang mga dugo. Amo gini isa sa mga mabudlay gid mga kabombo nga ano no, nga part man kung man gina-ospital bala aside sa baw grabe man nga mga balayran kada adlaw ga saka ang balayran sa mga ospital, ting pagpangita pagid sang dugo ti yawan ako no si Miss Yoli, kung diin siya magapangita sang dugo nga itughong sa iya nga utod, kay pamatsyag ko kulang pa ang lawas ko i-replace sa mga utang namon nga dugo. Bisan diin lang ko gapangita para itughong sa iya. Nagalakat ako sa dalan nga nagabit-bit sang box nga suludlan ko sang dugo para sa iya. Abi mo Miss Jazz, halin dira sa NOHS, ginalakat ko ina pakadto sa Negros first para makakuha lamang sang dugo. Bisan paano Miss Jazz, ginapadalaan man kami sa mga tita ko sa mga panggasto namon sa hospital. 2017 ini natabo Miss Jazz. So 5 years ago na no. Kag hindi gid malimtan ni Miss Yoli no ang natabo siya, especially sa mga hard times, hindi gid naton yung malimtan niya. Nagistorya ang iya nga doktor sa amon nga ang masakit sang akon nga utod amo ang aplastic anemia. Butsilingon nga ang iya kuno nga lawas nagahulat na lang gid sang dugo. Nagahulat na lang gid sang dugo nga itughong sa iya, kayang iya nga lawas wala na nagaproduce sang kaugalingon niya nga dugo, kag gin-refer siya sa hematology. Ang hambal nga need niya nga magpa-biopsy para mabalaan kung ano nga klase sang sakit sa dugo, kag matagan siya sang insakto nga bulong. O galing wala nagpasugot ang akon nga amay. Budlay no sa nga situation sa nga iyang utod. Abi mo bala Miss Jazz, once nga magdinugo ang iyang gums, nubo naman na platelet ya. January 2018, wala na gid pundo sa mga blood bank.
Kag isa pa, damo-damo nagidya ang amon nga hula mga dugo. So nag-decide ako nga magpa-blood test kag kung mag-match ang amon nga dugo, willing gid ako nga mag-donor sa iya. Kagin kaluyan man bala Miss Jazz nga match gid kami no. Bati perte ang akon nga kalipay. Kaya siya nalipay man. So nagpauli ako sa akon nga ginaobrahan kag nagtulog temprano. Nagkaon maayo kag pagkaaga nagpakwa sang dugo para sa akon nga manghod. Di normal preparation gid man ina no mga kabombo ko mag-donate kita dugo. Na matulog gid temprano, hindi pwede ka pulaw, dapat 50 kilograms gid ang iyong mga kilos. Di masubo ining mga hindi makalabot sa 50 kilograms kaya as much as they want to donate blood, as much as they want to save lives by donating blood, hindi sila makadonate kay dapat 50 kilos gid. And muna dapat magkaon sang maayo. So pagkaaga, nagpakwa na sang dugo si Ma'am Yoli para sa iyang manghod. Kagamuto ang katapusan niya nga admit kagintag-agaan siya sang maintenance. Hambal sang doktor, Miss Jazz, no, kada duha o kung 3 ka bulan, need niya nga magtughong dugo. So pagwa niya sa ospital, ginalutuan siya namon sang dahon kamote nga pula, ang tubi nga ginainom niya. So ginalutuan sila sang dahon kamote kung sa dain pula no ang tubig nga ginainom. Apesar no nga amoy ning situation sang ilang nga utod, makambal kita nga bless sa gihapon na ilang nga utod no nga PWD kay mayara siya sang very loving and very supportive nga family no kaga utod man mga utod. Nagabot ang pandemic pero antes sina ari pa diri siya sa amon kag nakahingagaw siya pauli sa Iloilo. Nagsugod ang pandemic tuig 2019, kag wala na siya nakakadto diri sa amon. Kagti, gina-require na no nga magpa-vaccine. Isang 2019, no? 2020, 2021, very crucial years gid sa aton mga kabombo kay grabe ang restrictions. Grabe man ang kung dumdumon talang gid no ang natabo no for the past 2 years. Halin sa lockdown, halin sa mga restrictions, halin sa vaccinations, damo pa to mga nagkapamatok gani sa vaccination. Pero ay na kita subong nakalampuwas na sa COVID-19 and hoping nga hindi na gid na makabalik didto. Abi mo bala Miss Jazz, gusto yagid nga magpa-vaccine. Kay luya gid niya nga diri siya makadto sa akon. Kag Miss Jazz, nagpa-vaccine gid siya. Bale didto sila nagatiner sa manghod sang amay ko sa estansya, upod sang akon nga hinablos, kay ang tiya ko mayara sa nga negosyo nga hollow blocks. Kag ang amay ko amo ang naga-deliver. Pero may ina naga-text ang akon nga manghod sa akon nga kung may kwarta ako, padalaan ko siya kay diri lang siya sa akon. O galing wala Miss Jazz, tungod nga pigado man ako, hindi gid ako makapadala kay kulang man sa akon, sa amon, pamilya, sa akon mga kabataan, ang akon nga sweldo. Tungod nga nahuna-huna ko nga malayo man ang Bacolod nga didto ako magubra, nag-decide ako nga diri na lang ko maobra sa may Valladolid sa Negros Occidental, kag malapit lang sa amon. Diri ako nag-obra sa hinablos kabana ko nga isa ka maestra. Kag nagapauli lang ako kun hapon, mga alas 3 man ako diri katuig, mga 3 man ako diri katuig sa ila, nga nag-obra kay kanami man sa ila. Kag ka mga buot man nga mga taho, kag kung ano lang dang mayara sila, ginapadala man nila sa akon kung magpauli ako. Kay ka-blessed man gani kay Ma'am Yoli, kay kanami man sa mga employers yan no, nga iya ginaobrahan no, mayara sang consideration, diba,
ginahatag man kung ano man ang mayara sila sa iya, nagkapadala man sa iya, kung ano ang magpauli siya, naintindihan ang iyang situation. Kanami sa ila Miss Jazz, kay kung mag-birthday ang mga bata ko, ginahimusan gid nila. Ang hambal kay nablos kabana ko kung mayara lang sila, ginashare gid na nila. Kesa Miss Jazz, ubos na ang sweldo ko sa amo na nga bulan, ginahatag pa gid nila ang next month ko nga sweldo. Ti ka very blessed gid no, kaga pasalamatan gid ni Ma'am Yoli ang iya nga mga amo no. Bangod gid sa ilang kaayo sa iya nga kabuhi. Kinaintindihan man nila ang iyang sitwasyon, kaga mga maalwan bala, duwala sa iya blagi nakabig nga ano no, nga mas manubo sa ila. Nagplano ako nga mag-apply sa GWA sang pungsod bilang isa ka domestic helper, kag sumportado man ako sang akon nga ama, nga hinablos kaban ako, kag naka-process na ako. Naka-premid na ako, kag waiting na lang nga matawgan. Nag-ako man ako, Miss Jazz, nga ma-break anay sa obra ko, isa ka semana. Ay siling ko, ipreparal bala ang akon nga lawas para sa final need. Kag nagsugot man ang ama ko. Na sometimes no, we just need a break man. Nag-break na siya mga one year, 1 week. No? Nag-break siya mga 1 week. Kaya at least mag-prepare yung lawas. Kikis akong obra lang tang obra bala no. Hindi maligar, ganyan nga ma-burnout kita. Ang passion bala nato no. Nga imbes nga amo na gaka-burnout kita. So we really need a break kita sometimes no. Mag-unwind, magpahuway sa imong pangunahuna, sa imong lawas, agud nga mayara ka naman sang strength. Magbalik ka sa trabaho, agud nga maka-perform ka sang maayo, agud nga mas maka-perform ka productively. Ang manghod ko sige ka text no nga sugaton ko siya, kag timing mambala nga mayara ko kwarta. Before sina Miss Jazz, naga-text siya nga nagasakit kuno. Ang ulo niya kag ginasunggo naman siya. Ginsugat ko siya sang Setyembre tuig 2022. Oy, sinilang no? This year na September 2022, Lunes nga adlaw didto sa may istansya, kag excited gid siya Miss Jazz pag abot ko sa terminal sang istansya, ato na siya nagahulat sa akon. Nagbalik kami sa Negros pagka Martes. Abi mo bala Miss Jazz, pagka Biyernes, ginatake siya sa iya nga masakit. Gindala siya namon sa ospital Biyernes ang kaagahon, kagin sigida gin-admit siya. Giningagaw nga tughungan kadugo kaya iya nga platelet, yara na lamang gid sa 8. Madamo nga dugo ang kinahanglan niya, kag bilang isa ka magulang no, ginpangitaan ko man paagi nga makahatag no sang dugo, maka-provide sang dugo para sa iya. Abi mo Miss Jazz, galibog ang ulo ko. Dugang pa nga wala ako sang kwarta nga giyuhon. Amo ginang pinakabudlay sa tanan ton mga kabombo no, wala ka kwarta tuod ginaya damo ka sa mga glastuhan tapos wala ka kwarta. Hambal nila kuno money can't buy happiness, pero mas hapos gid ang kabuhi kung stable ang imong nga financial aspect no. May gawion ka bala? Kabudlay pasubong sa ospital kaya kung ikaw ang nagabantay, hindi ka nakagawa. Ti ako gid ang nagaatipan sa iya. Amo gid ang very crucial man nga part no. Especially sa nag-COVID, kasubo gid sa sitwasyon sa mga nagbusong, nagbalata, nagmasakit, gin-admit sa ospital during COVID-19 pandemic. Kay very budlay gid, restricted gid ang limited lang gid ang pwede makasulod, may iba nga hindi pa kasulod ang bantay. Ti si Ma'am Yoli lang gid ang makasulod sa ila,
kay required man nga daan nga vaccinated. So ang balya, ang iya nga mga utod, hindi makasulod kay wala naka-vaccine. Sa sulod sang ospital, Miss Jazz, ginaatipan ko pa siya. Ginahungitan, ginasibinan, ginapaliguan. Huya-huya pa siya gani sa akon kay Avia, 31 na siya, ginasibinan ko pa siya. Hambal ko sa iya, pangamuyo ka. Abi mo, Miss Jazz, nagkadto kami sang ama ko before sa Vito Church. Kaginbaklan ko siya sang Rosarito. Kaginbaklan man siya kaasawa sang hinablos kabana ko sang San Vicente nga Colintas, nga ginasuksok niya gid ina. Naglawig siya sa ospital sang isa ka semana, kag nakagwa na. Mayara siya sang follow-up check-up after 1 week, ahay. Wala pa sa isa ka semana, Miss Jazz, ginbalik naman siya sa ospital. Kag amuman gihapon dugo ang kinahanglanon. Sa nga mo to nga time, Miss Jazz, gasamo ang yara sa pinsar ko. Kag ang amay ko naman nagabantay sa iya. Wala na gid ko, Miss Jazz, kwarta sang amo to nga tiyempo, hambal ko sa amay ko. Ikaw bantay sa iya tay, kay ako diri sa gwa magita sang pamaagi. Naghambal ang amon tupad balay nga ma-post ako kuno sa Facebook nga mangayo sa bulig bisan pila lang ang may kabubuton nga magbulig. Di mo na subong no, ang social media, it can be used man as a platform nga makabulig man kita sa aton nga kapwa. No, basta hindi lang gid pag-abusaron may ara iban nga daan nga nagapanunto pa, hindi gali tutuod ang ilang ginapangambal, masend lang kuno GCash pero hindi gali tutuod. Pero sa mga matutuod naman niya, no, it's a great help gid, no? Ang aton dira nga GCash nga 100 pesos lang abi kung matipon na ina sa nagakinahanglan dako na ina nga bulig. Pero hambal ni Ma'am Yoli, doon nahuya ako galing sang wala na gid ako mahimo, nag-post na ako. Kagin kaluyan man bala, Miss Jazz, may naghatag man kwarta. Ang kwarta nga natipon ko gintigana ko para sa mga kinahanglanon niya sa sulod sang ospital, halang iban ginaplete ko man. Kung may mga nag-request, mabala nga mga dugo, kag kung may mga reseta nga wala sa sulod, ginabakal ko gid, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, nag-birthday ang akon amay nga ara sa sulod sang ospital. Kay ti ang amay ko ang nagabantay sa makaluluoy ko nga manghod. October 10, last month lang gid no mga kabambo, nagdamgo ako sa manghod ko. Sa damgo ko, naghambal siya nga, Inday, nabudlayan ka na gid sa akon. Ang sabat ko sa iya, sige lang, importante, mag-ayo ka. Pagka October 11, 2022, ang bata ko nga ikaduha ang nagsugid sa akon, nga nagdamgo man siya kuno kay Nonong. Nga nagpauli na kuno ang tiyo ya, kag mayara na kuno sang cellphone nga bag-o, ang nga handom ya nga brand sang cellphone, kag handom gina sang akon manghod, nga mabakal ang CP nga Realme, Miss Jazz, kay mahilig ina siya sa mga dumaan nga mga music, no? Pareho sang Ruel Cortez, Willie Garte, mga kanta ni Pirot. Kag madamo pa nga mga music nga sinauna. So duhagid sila sang bata, yan nagdamgo, no? About kay sa iya nga utod. Sang gabi man sina Miss Jazz, pado hindi ako katulog. Dugay-dugay lang ako, bugtaw, nga do hindi ako makaintende sang nabatsyagan ko. Gapala nindog ang akong balahibo. Pagkaaga, Oktubre 12, tuig 2022, aga pa ako nagpa-hospital. Kaghambal sang amay ko, halin pa kagapon ang hilanat niya. Kahit di ko mahilanat siya, hindi pwede matayhungan, no? Sang dugo, hindi wala pwede matughungan sang dugo kung mahilanat. Kaya may reaction ina sa iya nga lawas.
Nagbakal kami sang ice para isibin sa iya. October 12, 2022 nagtahaw ang hilanat niya, kag nalipay man kami kay ti matughungan na siya kadugo, kay ara na ang dugo Miss Just no nga ready para sa iya. Sang hapon, naghambal ko sa bana ko, nga diri na lang ako sa ospital matiner, kag pulion niya lang ang iya duha ka mga kabataan bala. So si Ma'am Yoli sa ospital matiner ang banay ang mapuli sa ilang balay agud magbantay sila mga bata. Kay gakadto man ang bana ko sa ospital, pero sagwa lang gid kami kay indi gid pwede kasulod. Siling ko sa bana ko, diri lang ko karon mapiyong-piyong sa mga bangko, kay ti damo man ang taho nga nagabantay sa gwa, kag may mga security man. Samtang nagapungko ako, perte ang pangamuyo ko nga kabay pa makasurvive ang akon nga manghod. Mga 2 ka oras ang pungko ko, nakita ko ang akon amay nga nagwa kag gintawag niya ako. Ang hambal niya Miss Jazz, Inday, wala na ang imo nga manghod. Patay na ang imo nga manghod. Sa pagkabati ko, Miss Jazz, pertigid ang akon nga gurahab. Do hindi ko kapati nga ginbayaan na kami sang akon palangga nga utod. Ang hambal ko sa kaugalingon ko nga ginbayaan mo kami. Ginsugat ka sa estansya kay luyag ko nga kung makalakat ako sa iban nga pungsod, ari ka di sa amon para nga ulo atipanon ka sa mga hinablos ko. Sa mga hinablos mo. Ginkuha ka lang gali sa estansya kag diri mo lang gindulong ang kabuhi mo. Abi mo bala Miss Jazz, ante siya napatay, sang nagatama-tama siya sa sulod sang ospital. Ginapangita niya ko ang hambal sa akon sang amay ko nga ara lang si Inday mo sagwa. Hindi siya pwede kasulod sa ospital. Tapos ginpamangkot siya sang amon nga kung may malain sa iya nga pumatyag, sang amo to siyang adlaw, ang sabat niya hindi man kuno. Ante siya mapatay Miss Jazz, ginaangga ya pa kuno ang amon nga amay. Ginpalakpakan niya, ka ginakadlawan. Ginambalan siya sa amon nga amay nga amo na ina ang sitwasyon mo. Gapalakpak ka pa ya. Si Miss Jazz, junior ina siya sang akon nga amay. Susubong Miss Jazz, nalubong na namon ang akon nga manghod, kag ang naluuyan ko ang amon nga amay. Nga perme ko lang siya makita nga nagapangasubo. No, ang edad sang manghod ko nagtaliwan, 31 anyos. Kag ang akon nga amay subong nagaedad sang 61 anyos. Siling ko Miss Jazz, ano man ang himuon namon, para bisan paano do hindi niya madumduman gid perme ang akon manghod nga nagtaliwan, kay palangga ya gito kaayo. Imagine bala no, junior mo, ti junior ya, super palangga niya ginaya. Kagop danay gito sila ya perme. Basi bala sa dalayo niya nga pagpangasubo, basi siyang magmasakit. Hindi man ko gusto nga magmasakit siya, kay masakit man sa amon tanan ang pagtaliwan sang akon nga manghod. Ginestorya ko nga akon amay nga ginkuha na sang Ginoo ang akon nga manghod, kay nakita yaman ang kabudlay sang akon utod nga isa pa ka PWD, no? Isa pa ka person with disability. Didto sa iya luyo wala na sang kasakit kag kabudlay nga mabatsyagan ang akon nga utod.
Siling ko sa iya, ari pa kami, no? Mga apo mo nga nagapalangga sa imo. Sa subong Miss Jazz, nagabot ng akon visa. Kag do nasubuan man ako nga do excited kay ti madayon na ang akon nga plano para man sa akon nga pamilya, no, makagwa si Ma'am Yoli. Pwede mo gid ako makita via Facebook, Miss Jazz, hambal ni Ma'am Yols Apolinario. Hasta na lang diri ang akon malawig nga kasaysayan sa akon pinalangga nga manghod. More power sa imo matahom nga programa ang matinahuron, Yoli Bunar Apolinario. Madamo gid nga salamat, Ma'am Yoli Apolinario, sa pagpadala, pagpakigbahin sang imo life story, sang story sang imo nga manghod, no? And for sure, no, gusto gid ni Miss Jazz nga siya gid ang magabasa sini kay syempre sa iya mo man gin-address, no? Kaga amo ina apang gipanugyan niya nga tapuson ini naton subong nga adlaw kay kadamo man sang nagabantay sang sugpon sang imo nga story. Di kaina samtang ginabasa nato, no, nga nadamguhan mo ang imo nga manghod, nadamguhan man siya sang imo nga bata. Doon nagapalanindog ang aton nga balahibo, no, samtang ginabasa kag do maluma-luma man ang aton nga mata sang nabasahan ta nga nagtaliwan na ang imo nga manghod didto sa ospital. Kaupod ang imo amay samtang yara ka sa sagwa nagapangita, no, sang inog gawi nyo man para sa iyang pagbulong. All things work together for good, Ma'am Yols, Ma'am Yoli, no? Nakitaan man nato, no? Santo man sa pagbasa naton sang imo nga message nga you have a very positive mindset and you have a big faith gid sa Ginoo nga apisar sa amo sina nga nagkalatabo nakahibalo ka nagakakitaan mo ang mga positivity sa tanan nga mga butang bala, no, nakahibalo ka nga kabubuton man sang Ginoo nga kuhaon na, no, sa edad nga 31 ang imo nga manghod because do kita bisan nagabasa lang kita do naluoy man ako sa sitwasyon sa imo nga manghod, no. Ano na ihan nga kasakit ang iya nagakabatsyagan physically, sadto, emotionally, mentally, no, sa iya pagbalik-balik sa ospital. Pero kanami lang, Ma'am Yoli, kay sa tion 31 katuig nga kabuhi sa imo nga manghod, nabatsyagan niya gid ang pagpalangga, ang pagsuporta sa iya nga pamilya. Apisar sa iya nga sitwasyon, wala nyo gin pa feel sa iya nga he is abandoned, no? Bagkos, instead, ginpabatsyag nyo sa iya nga palangga nyo siya, hindi nyo siya gusto madula, tinguhaan nyo nga mag-ayo siya, nga maglawig ang iya kabuhi. And I know, Ma'am Yoli, wala ka gid sang regret, no? Kay ginhatag mo ang imo nga best para sa imo nga utod, samtang siya ang nagakabuhi pa. And for sure, no, proud gid ang imo nga ginikanan man sa imo, sa ang imo man nga utod, grabe man for sure ang pagpasalamat sa imo man nga pagsakripisyo, sa imo pag-show, sa imo pagpalangga sa iya, sa nga mga tion nga siya ang buhi pa. So, manakabay pa nga ang inyo nga amay, no, nga senior, 61-year-old, nga iunungan nyo gid, hindi nyo gid pababayaan, sura-suryahon nyo gid, ipabatsyag nyo gid nga amo na may purpose sa gihapon ng Ginoo kag nagtaliwan ang iyang bata, ang inyo nga utod, nga feeling loved bala, no? Ginbuhos nyo, ginbubo nyo ang pagpalangga nyo sa iya, nabatsyagan niya gid na sa iya bugos nga kabuhi. And for sure, grabe gid ang pagpasalamat man sa imo nga manghod sa imo. So salamat gid, Ma'am Yoli, sa pagpakigbahin sa imo nga istorya, kadamo gid kita personally and even ang atong mga tagpalamati sang natun-an, no, hopefully ang atong mga tagpalamati, no, nang nakahatag ini sa inyo sang lesson, sang inspiration, sang encouragement man nga ipakita tagid nga palangga tang isa ka tawo, especially ang atong family members samtang sila ang buhi pa, no, kay pilakadlaw ya wala kita sang regret kay gin-give naton ang aton nga best, gin-show naton ang aton nga love, gin-express naton kung ano naton ang aton gakabatsyagan sa ila. So thank you so much, Ma'am Yoli Bunar Apolinario, sa pagpa-love-out sang imo nga story, ma'am. God bless you.
kag especially gid sa imo nga journey no sa imo pagwa sa luwasang pungsod. Philippine Standard Time, 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Siningation, aton pamatian kag lantawon ang aton nga pamaskong handog music video nga may tigulo, Pasko na. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses
Paradyo Bombo! Number 1! Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ng hapon. Maayong hapon lang dira, kaga maayo lang ang pagpamati. Kaya Nanay Lourdes Hover, no, kagay Mama G. Haneo dito sa Maybanoa, sang Pulupandan. Antes kita magtakop mga kabombo, no, diri kita magatakop sa aton nga words of wisdom from the Holy Bible. Ang pulong sang Ginoo is gid yan, no? Makuhaan gid naton sang wisdom. It is wisdom itself gani, no. So ang aton nga Bible verse for today aton ginkuha sa Psalm chapter 19 verse 105. Psalm 119 verse 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. We are nagani kanta, di ba? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So ang ini nga verse, no, naga-remind gid sa aton kung ano ka-importante ang pulong sang Ginoo. Kung ano ka-importante ang pagbasa sang Bible sa tagsa-tagsa kaadlaw. Sa kita guilty gid, no, nga hindi gid ka neglect gid bala ang amo sinangation ang Bible reading. Ang bangod man sa kasakoon, pero hambal, no, sang Ginoo nga ang iya nga pulong, ang iya mga promesa, ang iya mga sinulatan, no, amo ang maghahatag sa aton sang kasanag sa aton tiil, kag amo man maghatag sang kasanag sa aton nga path. In short, no, ang magaguide sa aton pagpangabuhi, sa aton kada tikang, amo ang pulong sang Ginoo. Ti isang unaya nga daan niya sa Old Testament ya, ang mga taho ya, pwede gito sila ka-speak directly kay Lord, pinaagi sa mga prophets, no? Ga istorya gito ya, like literal gid ang Ginoo sa ila sa Old Testament. Ti subong sa aton nga tion, no? Ang ginagamit sang Ginoo agod nga makaistorya sa iya nga mga Christians, sa iya mga kabataan, isa iya nga pulong ang Bible. Di kita mag-istorya kita kay Lord, ginagamit natin is through prayer, no? Paano mag-istorya naman si Lord sa aton paagi sa Bible? Kisa nagapamangkot kita sa Ginoo, gapangayo kita sang sabat, wala kita nakahibalo nga ara lang gali sa Bible ang sabat. Sa pagbukad naton sa nga pulong, ara dila ang mga sabat sa aton mga pamangkutanon, no? Sa aton nga pagpangabuhi. Ang Bible may ara sang 66 chapters. Pero minsan makapila mo na bala mabasahan ang amo nga verse, ang amo nga chapter. Pero every time nga kakabasa mo siya, miskin kapila mo na siya masulit, dulain gihapon ang impact, do ka refreshing sa gihapon sang impact. Kaya ang pulong sang Ginoo wala gid nagalubad. Ang iya nga mga promesa, no, ang iya nga mga panugyan sa aton. So amo na basang Psalm 119 verse 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So my path. So in times abi nga torn kita abi, no, mga kabombo, may ara gid na mga times siya nga wala kita nakahibalo kung ano nga desisyon aton himuon, wala kita nakahibalo kung diin kita makadto, wala kita nakahibalo kung ano na yung kakatabo sa kabuhi ko, damo kita mga questions. Pero ang sabat, no, ara lang gid sa pulong sang Ginoo, magbasa kita sang Bible, kay God can communicate or communicates with us through that. Makagi kita gani sang una bala nga do ara gid nga do kabudlay-budlay gid sa aton ginagyan. Tapos do wala man nagaka-fail ang Ginoo, no, sa pag-remind sa aton paagi sa iya word. Ga-provide siya sang gakakibot ka lang do ka miracle lang bara, pero ang ginahatag yang nga verse is do ka insakto gid sa imo ginaagyan. Mahambal mo gid yang mapatud-an mo gid nga God works in whatever your situation is. So swerte or blessed ta gani subong, no, kay sang una ang Bible ya ginadumilian gid, no, ginapangsuno, ginapang persecute ang mga Christian, subong may ara kita sang access sa Bible, ginabaligya na freely, ginabakal freely, iban gani ginahatag pa libre, pero kisa ginabilin ta lang dira sa God, no, kay nagka-focus nagkita sa aton nga mga cellphones, mga technology, kag masin kita no mismo guilty gidira. So amo na hindi tagit pag-take for granted ang pulong sang Ginoo, kay amo gid no ang maga-guide sa aton nga pagpakabuhi. No, ari diri ang mga aside sa mga encouragements, ari man diri mga commandments ang Ginoo, mga ginasugo iya sa aton agod nga maka-live kita sang life nga makatag sa iya sang kadayawan, kaya amo man ina ang aton nga purpose. Philippine Standard Time, 9 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ang hapon.
Wala na kita sang tiyempo, madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sa ato no sining hapon sa palatuntunan kahapon lamang. Kag ini ang inyo nangin temporaryo nga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na dari ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon perbi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sa ka adlaw, sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. May isa ka tao nga pigado na, apang puwerte pa siya kon manigarilyo. Ang pamangkot Pedrito amo ini. Sa ano siya makauntat sa iya pagpanigarilyo?
Pilito niya kaugalingon niya nga maguntat Ang buot silingon, disiplinahon niya iya kaugalingon nga hindi na magpanigarilyo. Sala! Oh, tangang nagsala ko. Makauntat lang siya sigarilyo kung wala na sang may mahatag sa iya Puti, hindi ba lang gusto ako, Pedrito? Sige na. Guhom an it bahaw. Ate, sige ka kay Pasa. Malakat na lang ko Pero mabalik pa ko Lakat na, kag magtuon sang maayo. Kulang pang imo na tunan sa akon Animal nga kakaipas niya Naisahan naman niya ako. Nahuyan naman ako sa iya ba? Nga siya isa lang kabakiro. Samtang ako board passer na, manugproceed na ako sa law. Pero hindi babalik ako dito Migo talyo, may nagtanyag sa akon sang isa ka malahalon nga relo. Ano nga relo? 21 jewel nga watch. Uy, mahal na. Bilang iya baligya? 5 man lang kuno kagatos. Kag kun mabuligan ko siya sang baligya, hatagan niya ako sang porsyento. Ote, di nang relo, kay baklon ko. Hulat-hulat ka lang alay, migo talyo ha? Kay ginasuksok pa ito kuno sang tagiya. Ginahulat pa niya nga slatson. Huling, ano nga ito sudan, litson manok? Oo, Chalvina. Ibutang sa lamisa. Kagbuksan mo sang dako ang bintana para nga makita ni Buklan. Sa sina, mamudlo ang duha niya kamata sa kahisa. Manang ilaya sudan, bukaw-bukaw. Na ano kamatan nga nagapanghay-hay kada sa bintana? Wala chuta goya. Kay litso naman ang sudan ni Chalvina kag ni Huling ara sa may lamisa Mau kapula-pula gid sa manok ba? Kanamit pangiton. Matan, may paagi para makasudan kita sa lechon. Ha? Ano nga pagi, Chutagoy? Sabniton mo sa bintana ang ilalitsyon. Paano abi kon mabdan ko nila?
Dasigon mo lang agud nga hindi ka mabtan. Ako ma-back up sa imo. Makanta ko sang Amerika kag piyo ang ila duwa sina nga atensyon ara gid sakon. Gani mahapos mo nga makuha ang ilang nga litson manok. Ote, anong siling ko huling? Kundi nagalaway si Buklan sang kahisa sa pagtulok sang aton litson manok. I want to go to America. Kos, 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 kos. Ang animal naman. Ako naman ang ginapabatian niya, ho? Hoy! Buklan! Hindi ka magpanghilabot! Kaya wala ako nagahilabot sa imo! Anong problema mo? Wala ka sudan nga litson manok? Hoy! Balik ko son! Wala ko yung nahisa sa imo litson manok. Kaya may ara man kami sina. May ara, guro, bukaw-bukaw! Hoy! Balik ko son! Kung nagainit ang ulo mo, hindi ko pwede paghilabti ha. Kaya nagkakanta ako diri iya. Ay, abaw. Hoy, Buklan! Ikaw nagauna sa akon? Tamaan mo kay sa akon? Dugay-dugay ang imo nga bukol? Maputos na sa lawas mo! Buklan mo da eh! Balik ko son! Balik ko son! Balik ko son! Buklan, buklan, buklan! Huling, dali na. Kay makao na ta. Nagutom na ko. Oo, Tia Alvina. Ay, di na nga ton litson nga manok man. Aha? Hala, nadula Tia Alvina. Ari lang di ho. Subong niya, yahong na lang ang nabilin. Uy! Basigin tangab sang ido? Uy, hindi man pwede nga tabanon to sang ido, kag sang kuring, kay kadako sadto. Pero, sinobing makuha sadto. Uy, malain ini. Basigin kawat ni Buklan huling. Pero Chay, wala man makahalin si Chutagoy sa ila bintana. Bago lang kamo gani makatapos yung gitanay. Apang nga nadula ang manok? Ah, hindi ah. Si Buklan gidya nagkuha sang aton manok huling. Hoy, Buklan! Ibalik ang amon litson manok! Hoy! Balik ko son! Nagadamgo kaguro ay. Anon ko litson manok mo? Kaya may ari man ako dire, kag wala ko yung makalin dire. Di ikaw mo lang nagapangawat sang sudan? Basi ako sarta? Basi akong maakusar sa imo. Ay, inugay kay mo balik ko son na.
Kundi nyo yung ginbutang ang inyo sudan, ako yung inyo pasibangdan. Yan, nagapahangin-hangin lang ako diri iya. Di kay wala man ako sang pasibangdan nga iban. Kay ikaw man ang diri ang notorious nga managbaldog sa barangay Munay. Tamaran ko iya magsapak sang wala pulos Mataan! Abi tapusad ang pamuson mo, kamanyaga ta. Dalaan na diya nga to, litson manok, ang ginbakal naton sa mall. Makaawat ka nga buklan ka! Iyakusar ko ikaw! Iyakusar to! Hoy, barikuson, kung mangawat ko, minilyon! Hindi kay litson manok lang! May litson manok kami diya. Kag naubos na gani ni kaon ni Matan. Ano nga amon? Amon ina! Ginkawat lang ninyo, gintakab ninyo, mga takaban! Ay, excuse me ha. Wala kami nagapanakab, no? 5 inagabilog nga litson manok ang among ginbakal ni Matan. Kag, sang isa pa gani ni Kadlaw nga udak namon sang kaon. Subunggid! Maakusar ako buklan. Makadto ako kay Kap. Iyakusar ko ikaw bilang makawat buklan. Iyakusar to. Kaya ako yung makaon lang ko diya manok. Kag wala ka man sa matuod nga kung nagkuha. Buklan! Buklan! Barikoson! Barikoson! Katuyom sang whiskey, no? Oo, Samson, oo. May pa akong magbad ko si mo kay whiskey lang itong bisyo. Ako hindi lagi ko mag-upod kay Kapa. Uy, hala. Sino na atan, ho? Ina. Amo na sa si Kuroy. Bago na sa mental hospital. Man, nag-ayo na sa pagka buang. Nagbuang na si Atan? Oo. Nagbuang na siya. Hamak mo nga ginsaka na ang poste sa City Hall. Kag naglumpat. Kay siya kuno si Superman. Tawag si Abe? Tistingan ta siya kung mayo na si matuod. Tawag ko sa. Hoy! Kuroy! Dali dia. Yetan! Kilala ya Katan? Din ka makaturo, Roy? Mangita ko ya, bra. Inang mataas bilang sweldo. Ano rason buhato mo sa
imo sildo? Suportahan niyo nga akong ginikanan. Kaya kung magdamo na nga akong kwarta, mabakal ko house and lot. Uy, makaibalo na siya magsabat sa matarong atan. Amo tuod. Ati, ayo na sa kun amo eh. Koray. Ano pagid ang imo iban nga buhaton? Mabakal ko sang auto, kag mangita ko sang nobya. Dasan? Kung sadto niya ko, pangayon kong iya kamot sa iya ginikanan, kay mamalayi kami dayon. Nga siya, gayan mo ko pamangko, tao. Anong dumdum sa akon, buwang? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast sa Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers
Vloggers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nagkaon kami ni Paulo sa isa ka restaurant. Kag didto, ginpamangkot ko siya kung okay lang bala sa iya nga malakat ako sa abroad. Samtang, nalipay gid ako tungod nga nabatsyagan ko man nga daw hindi siya gusto nga mapalayo ako sa iya. Diri sini nga bahin padayunon kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Mamsi, hindi man ako gusto nga madula ka sa tupad ko.
Pero kung na muna yung hando mo, sino ginabi ako nga mamalabag? Oh, hindi bala? Ari lang ko diri mahulat sa imo. Tood, mahulat ka? Oo eh. Nga hindi. Kay ikaw ang mamsi ko. Pero ano ka bala? Nga nagapamangkot ka sinao. Ma-abroad ka? Wala man. Just thinking. Hindi na lang maglakat Total kadako naman sa sweldo mo diri. Nga mapalayo ka pagid. Yeah! Amo nang ginahulat kong mabatian sa imo. Thank you, Popsi! Hindi ba wala man ng kape ko ba? Jasmine, kadamo na bala sa mga medrep nga kilala ko nga nag-apply abroad? Oo man. Damo naman gani ako nabalitaan ng mga batch naton nga nag-apply man sa trabaho nga ina. Naglinakat na sila. Ay, daw gusto ko man nga mag-abroad Matuod? Nagaplano ka nga magwa? Ay, joke. Ano gid bala? Paano ko gali makadali-dali apply? Kay hindi man ko nurse o kun caregiver? Commerce graduate kuya? Di kundi, mag-apply ka caregiver Mag-eskwela ka. Ha? Oo. Damo na bala subong. Iban gani, tag 6 month lang tapos na. Oh, tuod ka, Jazz? Ay, wow ha? Tilawan ko na guro ay. Go, Dayan! Ginmatuod gid ginidayan. Ang plano niya nga mag-eskwela sang caregiver, Desidido gid siya nga ma-abroad. Bayaan gid niya ako sa obra namon. Ay, hindi Hindi ko ya dapat nga magpahaylo. Lalakat ka mo to tanan Kaya kuya, mapabilin di. Ari di nga daan ang palangga ko nga si Paulo. Oy, Jasmine! Wow! Nakapamasyal ka gid man diri sa inyo balay ba? Ay, oo, Chay. May kuhaon na ako nga papilis ko. Papeles? Ano nga papeles? Ang mga documents ko sa eskwelahan, ate sige Maayo man kay tungod sina, nakakitaay kita. Hapit ka di karon ha? Kay maistoryata sige, Chay. Masulod anay ako sa balay Ay, dali lang gali. Nga, Chay? Ara dang nag-arkilas ang inyo balay. Wala pa kamo sina makakitaay, no? Ay, wala pa, Chay. Pero ginsugiran mo na ako. Ngangala niya, mo si Jonathan? Oo. Dali na. Updan ko ikaw, Agod mapakilala ko kamo. Hello. Nice to meet you. Uy, hala. Bata pa gali ini. Do pareho lang ang edad namon, hello. Same here. Salamat kay ikaw galing naka-arkilas ang balay namon. Pasalamat yan ko kay Chay Luring Tugod siya na patigayon sa akon. Ate, sige ha? Bayaan ko anay kamo May ginaluto pa ko abi. Basi mabatok. Sige, Chay. Sige. Ay. Ba? Kada mo sa mga litrato nga naplastar di sa lamesa? Mga project ko, mga litrato ngayon na photography ang obra ko Wow! Photographer ka gali? Mm-hmm. Ay, mahimo ko ba nga malantaw ang mga litrato? Sure.
Oh, ka mga taom sang kuha mo ba? Pasalamat kita ko. Nga diri ako nakakita sa balay nga maarkilahan sa lugar ninyo. Nakaburag ini sa dako sa mga kinahanglanon ko nga mga konsept para sa akong trabaho. Ay, yes. Madamo diri sa manami nga lugar nga pwede mo kuhaan sang laragway. Sino galing babae nga ina, oh? Daw ara halos ang tanan niya nga litrato mo? Si Madam Sally ina. Madam Sally? Salvasyon na matuod niya nga ngalan, pero mas kilala siya bilang si Madam Sally. Madam gid walang tawag sa iya? Oh. Amoy na tawag sa iya tungod isa siya sa mga socialite diri sa Negros. Bago ko lang siya nakita eh. Dito siya sa Canada nakabase. Kag-ari sa diri, agad yung magbakasyon. Amoy na nga halos ang tanan nga retrato ara sa dira. Kag sa tanan nga mga okasyon, nga ginaservisan ko man bilang photographer. Madamo man sa mga kilala ng mga socialite diri eh. Amo bala? Si Madam Sally? Ba? Mams, ano ini oh? Mga transcript of records mo ini sa college Oo. Kinkuha ko ina sa balay, Paps. Ha? Ano mo ini? Ma-apply ka naman sa bagong obrahan mo? Wala man. Ginplastar ko lang Kaya daw gusto ko lang atipuno ng mga school records ko. Gusto mo i-plaster o kung may plano ka? Ha? Wala Hindi ba lang naghambal na ako sa imo? Hindi ko yung mag-work abroad. Okay. Sige, i-plaster na sa Mayo. Kaya basi dugay-dugay, malisensya ka na lang sa akon, nga mapa-Amerika ka na. Buang! Agoy! Kasakit sing kusi mo ba? Nagpauli ako sa balay, agod nga kuhaon ang akong mga school documents. Kag didto, nakilala ko si Jonathan nga amo ang nagaarkila sang amon balay. Kag sa pihak nga bahin, nakita ni Paulo ang akong mga school documents, kag nagaduha-duha ini nga basi kun malakat ako sa abroad. Sa pagpadayon ko. Hello, Jasmine? Ako ini, si tita mo. Tita. Magandang umaga po. Ano itong nabalitaan ko sa'yo? Nagli-live-in na kayo dira ng boyfriend mo? Akikakuan, tita. Totoo ba? Opo, tita. Ay, nako. O ano? Hanggang dyan ka na lang ba sa boyfriend mo? Ha? Ano po? Ang sabi ko, hanggang dyan ka na lang ba sa boyfriend mo? Wala ka bang planong mag-abroad? Ha? Ay. In demand ngayon sa US ang mga nurses. Wala ka bang planong mag-apply? Sayang ang pinag-aralan mo. Wala pa sa plano ko yun, tita. Ilang taon ka na ba? Huwag mo nang palipasin ang panahon, Jasmine. Mag-apply ka na. Ano ka ba? Tita, pag-isipan ko muna yan. Wag na. Iwan mo na lang yung boyfriend mo dyan. Mag-abroad ka. Dahil mas marami ka pang makikita doon. At malayo ang maaabot mo. Tita? Jasmine? May certificate na ko sa pagka-caregiver. Grabe ba? Excited ka, Gidya? Oo Doon sa ano bala? Amo na ining passes ko nga makapa-US.
Ay, Oh, nga daw wala kaya nalipay, haw? Nalipay kuya para sa imo, no? Kag halos kamutanan, gusto na nga mag-ubra sa abroad. Pati ang tiya ko nga sa Manila, nagapanghilabot na sang kabuhi ko. Live-in lang ko kuno. Hindi kuno kuya mag-abroad. Oh, see? Pati tita mo, nagatulod na sa imo nga maglakat ka. Ano? Oo, day. Sige na bala. Updi ko. Duha kitang ma-apply pa abroad. Ano? Mams, invited ka sa kasal ni Gigi? Si JJ nga upod mo sa trabaho? Oo, mapakasal na siya. Kakinanglan niya maporma kita ha. Kay ingranding nga daan ang kasal nila. Tigulang nga kano ang napamana niya eh. Baw jackpot siya gali eh. Amo gid. Ingrande matod ang kasal sang kilala ni Paulo. Kadamos ang bisita nila nga mga foreigners. Mams. Dali bala, may pakilala ko si mo. Ha? Sino na siya? Si Madam Sally. Madam Sally? Dali bala, dali. Sino nga Madam Sally, ma? Dali lang bala. Oh, ato siya oh. Inang may dalagko bala nga perlas. Kag naka-pink bala. Muna siya. Aba? Ay hala. Siya ina nakita ko sa litrato ni Jonathan Ari man siya dire. Dilantana sa kilid oh. Kaya may ginaistorya siya. Mamati ito sa iya. Paulo, nga kinahanglan nga maulat pa kita sa iya. Taro na lang Pamati blanay bala. Yes. Bacolod. The beautiful people, you know? And me too. Very nice. But you know, mga darlings, Canada is a wonderful also. Kabalo ka mo? Wow! If you want to go there, let me know. I will help you process your papers. Ay, sige. Buligan mo kami, Madam Sally. Wow! Gusto ko ganyan makapakanada yan. Of course. Ma-help gid ako ya. Madam Sally. Madam, mabuligan mo bilang girlfriend ko nga makaobra dito? Papsi? Ano ka pala man? Hindi ako Sige lang bala. How sweet. Hala. Nagpalapit siya sa ato, no? Paulo? Is this your girlfriend? Yes, madam. Siya si Jasmine. Jasmine, meet Madam Sally. It's my pleasure to meet you, madam. Good to meet you, Jasmine. What a beautiful name. Bagay gid sa imo nga matahuman. Hindi gid man, madam. No. You don't say that. When you are beautiful, you should be proud. Hindi bala, Paulo? Yes, madam. Amo na gani nga proud gid ako sa girlfriend ko nga ini. Kaga gintanya ko gid siya sa imo para mabuligan mo. Oh, yes. Nag-help gid ako sa mga tao nga gusto magpa-help sa ila self. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati
Ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
Natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagtinad na gid ang ako negosyo, kag na-registered na sa SEC sa bulig sang amay ni Renz. Samtang, wala gid ako nadulaan sang paglaom nga mag-ayo pa si Lola. Gani nga ginapilit ko gid siya nga mag-inom sang iya mga bulong sa pagpadayon ko.
pinsar mo lang ina, Lola. Silyado ang bag nga ina. Kag may bulong nga nabutang dira, agod nga hindi magpanimaho. Palangga ko gid ikaw, apo ko. Apang tapos na ang akon katungdanan sa imo. Kag tapos naman ang katungdanan mo sa akon. Nagausik ka lang sa kwarta sa balatian ko nga ini. Hindi na ako mag-ayo. Oo. Tungod sang organic nga ina. Nagabato pa ang lawas ko. Apang nakahibalo ako. Nagalala na ang masakit ko. Kag hindi na ako makasarang sa pagpagbato pa. Lola? Hindi na, apo ko. Hindi pagpinsara. Nga obligasyon mo pa nga mabuhi ako. Husto na ang ginpabatyag mo sa akon. Kung sa ano ako mabuhi sang dagaya. Pero labaw sa tanan ang nagahatag sa akon sang kalipay. Amo nga ginapalangga mo ako. Ginataha. Kag ginasunod ang akon mga laygay sa imo. Ina ang malahalon sa akon, apo ko. Kung madula ka la, isaano na lang ako. Amo gani, nga panahon na para magpamana ka. Amo ina ang imo responsibilidad sa kaliputan. Ang imo kaugalingon. Hindi ako ukon ang negosyo mo, kundi ang kaugalingon mo, Pearl. Kung hindi ka maluyag nga mag-isahanon, magpamana ka. Lola? Luyag ko nga makita nga malipayon ka. Ugaling ako magsunod kay lulo mo. Sunda lang ako bilang pabalon mo sa akon. Amoy na, kung nga hindi pa ako mapatay bangod sa imo. Hindi ko ikaw pagbayaan. Kag hindi man ako maluyag nga magtaliwan nga nagalain ang buo. Oh, apo ko, natak-an na si lolo mo sa paghulat sa akon. La, hindi amo sinakadali ang magpamana, la. Kag sino manabing pamanahon ko. Ara si attorney. May buhok pa siya sang magsugod siya sa pagpangaliyag sa imo. Subong, kalbo na siya. Sabta siya. Samtang may nabilin pa nga buhok sa iya. Ay, ginbasted ko na siya, la. May girlfriend na siya, la. Ati kun abo sina, si Kwan na lang Si Ador na lang. Man, bisan putot ina siya. Pero, doktor naman. Ay, Lola, kalaway niya sang batasan niya. Ginapamaligya niya ang sampul sang bulong. Ati, ang manager na lang sang bangko. Ay, Lola, manyakis to ya. Ay, apo, kung mag-amo kasi na, wala kita sang mahimo sa imo. Mabudlay matuod po kawon ang nagapatulog-tulog. La, anong buot mo silingon?
Nabudlayan ka magigugma sa isa ka kasing-kasing nga may ara na nga ginahigugma. Si Renz palang ginatumod mo la. Sino pa? Wala na to la. 5 ka tuig nang nakaligad sugod sang ginbayaan ko siya. Kaginhatagan ako sang iamay sang kwarta. Pearl, apo, hindi mo pag-isakripisyo ang imo kabuhi. Bangod lang kay Renz. Tungod na balaka gid si Lola sa iya kahimtangan nga may edad na ini, gusto na niya nga maplastar na ako sa akon pagpangabuhi. Gani, bisan sin-o na lang ang iairito sa akon, agod nga akon pamanahon. Sa pagpadayon ko, ginahimo ko na ang tanan la. Apang hindi ko mahimo. Kabudlay la. Amo ina ang akon gusto nga ipahangop. Tub-tub, hindi mo mahatagan sang katapusan ang inyo kasaysayan. Hindi ka maglinong. Hindi ako makahangop sa imo la. Pareho sa isa ka libro, apo. Kung may ginabasa ka nga istorya, kag wala mo matapos, sa tanan nga tion, nagasulod sa imo pinsar ang pamangkot. Ano ayhan ang katapusan sang istorya? Kag ano ang dason nga matabo? Lola, tapos ng istorya namon ni Renz. Wala pa, Pearl. Wala pa kamo makahambalanay. Wala ka pa makapaalam sa iya sang gusto. Kag wala mo pa mabatian kung ano ang iya ihambal sa imo. Kinahanglan pa bala inala? Oo. Ina, kung gusto mo nga makaangkon sang kalinong, paano kung makita ko siya la? Labi lang ako nga mabudlayan. Hindi mo ina mahibalan. Tub-tub, hindi mo mahibalan ang natabo. Nagpangako ako sa amay ni Renz la, nga hindi na ako magpakita pa kay Renzo. Basi kung magamulang ang tanan la. May katungdanan ka sa imo kaugalingon. Ipangako sa akon nga hindi mo ina pagtalikdan. Magpakikita ka kay Renzo. Hatagi sa katapusan ang inyo kasaysayan. Bisan pa nga masakit at ubangon ina. Sa ina lang nga paagi, makaangkon ka sang kalinong, Pearl. Nakapamasyal ka man? Oo naman no. Kamustahon ko ikaw sa imo pagdaog bilang mayor sa banwa naton. Thank you. Ayo, gali. Nakabalik na si Renzo? Nakabalik? Anong bot mo silingon? Wala ka makaibalo? Nagpa-Saudi siya. Saudi? Nag-ano siya dito? Kwan. Nag-ubra sa dito. Nag-obra? Kinahanglan pa bala niya nga mag-obra sa dito sa Saudi? Anay ka bala, Pearl, anay ka bala. Hindi ako makahango pa.
Ang dumdum ko sa to, okay na kamo ni Renzo. Oh, Abang sa nagbalik siya, nagsiling siya sa akon. Nga, nahanda na niya ang papilis niya pa Saudi. Wala man siya ginhambal sa akon nga kung ano. Ang laom ko gani, may problema lang kamo nga duha. Nga simple lang nga problema. Bangod kahipos man sa imo. Gani wala na lang akong magpamangkot. pila siya katuig sa Saudi? Mga 5 katuig na. 5 katuig? Ginbayaan bala niya si Risa? Risa? Gusto, si Risa? Ambot lang, wala ko mo kay balong. Hindi bala asawa na niya si Risa? Nagpakasal siya kay Risa. Ano? Are you sure? Amo balay ng rason nga wala ka mo maghangpanay nga duha? Wala ba siya makambal sa imo? Nga may asawa na siya? Pearl, wala siya sang asawa. Kahapon nagtawag siya sa akon. Wala man siya hinambit party kay Risa. Nika. Para makapatod kita, tawagan ko sa subong, ha? Dali lang, Ged. Uy. Wala siyang signal? Basi kung nagbaylo siya sang number? Pero tingwaan ko nga makontak siya. Pagkatapos, tawagan ko man ikaw. Sige, Mark. Buhatay na palihog, ha? Kinanglan nga mahambal ko siya, eh. Kaghibal agid, kung sa diin siya subong nag-aistar. Lain ang numero nila sa ila balay, eh. Gani siling ko, basi ko nagsaylo sa lain nga building ang iya amay. O kung hindi gani, ginapanaguan niya ako. Okay, akong bala. Paibalon ko lang ikaw. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang So, Philippine Standard Time, 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw sang Martes, petsa 15 sa bulan sang Nobyembre, sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. At para sa aton nga Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 40 days to go before Christmas. Kagaron sa aton nga mga headlines, Bacolod City Legal Office may paandam sa mga water refilling stations sa syudad nga wala pa nakakomply sa requirements agod makakuha sang business permit. Sources sang tubig sa Bacolod padayon nga ginamonitor kadungan sang nagasaka nga kaso sang kolera. Punong barangay sang Mansilingan aminado nga hindi maayo ang sistema sang pagkolekta sang IPM construction sang basura. DepEd Division of Negros Occidental aminado nga mas maayo kung nagabalon sang tubig ang mga estudyante. Isa ka sako sang kalamay sa Negros Occidental ginabakal sa mga traders sang 3,000 pesos na gikan sa planters. 24 ka mga miyembro sa New People's Army sa Negros Oriental nagsungka sa 94th Infantry Battalion. Philippine Standard Time, 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang hapon. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, ako ang inyo tagbalita, si Bombo Jairi de los Reyes. Ginapaandaman sang City Legal Office ang syudad sa Bacolod ang mga water refilling stations nga wala pa nag-comply sa mga requirements agod makakuha sang permit to operate. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay City Legal Officer Attorney Carlos Romeo Ting Jr., mayara sang masobra 100 ka mga water refilling stations nga gindagdagan sang notice of voluntary closure agod mahatagan sang ligwa ang pagpaidalom sa water analysis bilang requirements agod magakuha sang business permit. Suno kay Ting nagalibot naman si Dr.
Grace Tan, pinuno sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office, kag ang team sini agod nga magpatigayon sang water analysis. Sunod pa dira sa tion nga hindi mag-comply ang masobra sa 100 ka mga water refilling stations sa mga requirements, kaangay sang water analysis result agod makakuha sang business permit, mapilitan ang syudad nga ipasira na lang ang mga ini. Punto para to protect lang ang public safety is ma-voluntary and sila closure tayo matag sila water analysis para maka-resume sila operation. Eh sa si Dr. Tan nagalibot man sila kagakuha nagit sila sa ila water analysis man sila kuha man sila sampling sa mga refilling station. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Carlos Romeo Ting Jr. Samtang nagpasalig ang chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod nga nagapadayon ang monitoring sa mga water source kag water refilling stations kadungan sang pamahog sang kolera. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Calao Puentevilla, padayon ang ilang monitoring sa mga barangay sa syudad sa Bacolod ilabi na nga mayara sang cholera cases. Suno kay Puentevilla sa ginpatigayon nga health board meeting sang syudad, gindiskusyonan ang pagbuligay sa padayon nga monitoring sa mga kaso sang balatian agud nga malikawan ang pagdugang pa. Sunod diri isa man sa ginistoryahan ang pagbutang sang chlorine sa mga water sources sang barangay kaangay sa mga bubon. Nagka-coordinate man ang barangay sa City Health Office para sa pagbutang sang chlorine sa water sources. Bangod man mahimo nga paggusto lang sa pagbutang sang chlorine, bangod hindi man maayo kung matamaan sa pagbutang sini. Samtang antes pa man ang Mascara Festival, naglibot na ang City Health Office agud magpatigayon sang water analysis sa mga water refilling stations. Aminado man si Puentevilla nga madamo sa mga water refilling stations sa syudad nga wala sang business permit. Nagpanawagan man ini sa mga tag-iya sang water refilling stations nga mag-comply sa mga requirements agud nga makapadayon sa pagbaligya sang ginainom nga tubig. Sunod diri ang hugot nga pagpa-comply sang water analysis results sa mga water refilling stations, ang pagpasiguro nga matinlo kag hilway nga imnon ang tubig nga ginabaligya kag ginagamit sa mga pumuluyo sang syudad. Nag-convene kami, no? Nag-set kita sa meeting sa 61 barangay sa siyudad sa Bacolod para mapalampot sa ila nga buligay na kita, no? Wala pa to that time ang positive nga cases ang cholera. In short, nag-proactive kita, no? Ginunahan ta na, kag ginlibot ta na, ginpaibalota ang tanan kung paano mabuligan, no? Nga maibitaran ang pagsaka sang kaso sang cholera. Nabatian si Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod sang Bacolod. Nagapati ang punong barangay sang Barangay Mansilingan sa syudad sa Bacolod nga kun may maayo nga sistema sa pagkolekta sa mga basura ang pribado nga kompanya nga ginabayaran sang syudad, wala na nagapangita ang mga pumuluyo sang mahimo mahabuyan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong Barangay Rodolfo Pico, kun adlaw-adlaw lang ang pagkolekta sang IPM sang basura, hindi gid magtumpok ang basura sa mga pumuluyo sa higad sang highway sa Barangay Mansilingan kag sa boundary sang Mansilingan Felisa, bangod ang mga pumuluyo ang nagapangita sang lugar nga mahabuyan sang ila basura. Suno kay Pico, kung basihan ang layi, mahimo makasuhan ang mga naghaboy sang basura sa hindi dapat habuyan sa idalom sang RA 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000, apang ang problema kung sino ang magasto para sa ipasaka nga kaso. Suno kay Pico, nagasulit-sulit na lang ang problema bangod ang IPM ang nagakolekta lang sang basura makaligad ang duha ka semana. Sunod diri kung efficient lang ang nasambit nga kompanya sa pagkolekta sang basura, hindi na magtumpok ang basura sang pumuluyo kag mangita sang bakante nga lugar nga mahimo nila habuyan sini. Ginpahayag man sining ang lugar nga gintambakan sang basura ang ginlimpyuhan na sang barangay Sadto, kag gintamnan sang banana flower apang ginakasubo sini nga tabunan na sang basura ang ila gintanom. Suno kay Pico, agod nga makabulig ang barangay Mansilingan sa pagsabat sa problema sang basura, nagpasar ang barangay council sang barangay Mansilingan sang resolusyon kung sa diin ang 50 kilos sang solid waste ang bayluhan sang barangay sang 1 kilo nga bugas apang wala man nagsapak. Suno kay Pico, kung ang barangay ang magakolekta sang basura sa mga pumuluyo, mahimo man ini kag tinguhaan man sang barangay nga makakolekta adlaw-adlaw, apang dapat mabayaran man sila para man sa maintenance sang ila truck kag taho nga nagakolekta sang basura. Suno sa punong barangay, ang barangay ang naghihimo sang tikang agud nga masolusyonan ang problema sang basura, apang ang garbage collector ang wala man nagahimo sang katungdanan. Kung basihan mo ang RA 9003, rally
ipay ganun ni kaso sa korte pag kung ma-convict amo na pag kuan siyang multa na mo try bulong pilang multa 1,000 gulong pinakamataas na pero ang problema bala nga ti kung mag-file ang barangay siyang kaso sa korte sino ko bayad sa abogado saan umatapos ang kinasuhay mo na sa bala no ang ato lagi kung tani ang pinaka-importante di ang IPM na sa diin na sila ang ging kontrata sa syudad. Nabatian si punong Barangay Rodolfo Pico Jr. sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Samtang nagapanugyan ang Public Information Officer sa Department of Education Division of Negros Occidental nga ipabilin ang katinlo agud malikawan ang balatian nga kolera. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Ayan Arnold Arnaiz, ang mga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental ang madugay na nga nagapractice sang sanitation kag mga precautionary measures agud makalikaw sa balatian kaangay sang kolera. Suno kay Arnaiz, ang mga bubon o mga water sources sa mga eskwelahan ang wala man ginaimnan bangod kalabanan nga mga tubig nga ginainom sa mga estudyante kag mga manunudlo kasubong man sa mga school non-teaching personnel ang ginabakal sa mga water refilling stations. Sunod diri ang pagpakuha sang water sample nagikan sa water source, ang mahal gani kalabanan sa mga dalagko lamang ang mga eskwelahan ang makasarang sa pagpatigayon bangod dako ang budget samtang mga magagmay nga eskwelahan ang wala bangod gamay lang ang budget. Kadungan sini nagpanawagan si Arnay sa mga local government units nga kung magpatigayon sang water testing, ilakip na lang ang mga eskwelahan agud masiguro man nga matinlo ang ginagamit nga tubig. Nagpanugyan naman ni sa mga ginikanan nga pabalunan sang ilimnon nga tubig ang ilang mga estudyante, kasubong man ipabilin nga maayo ang personal nga hygiene, kasubong man sang sanitation, agud malikawan ang mga balatian. Kaya mo nang hambas ang ating regional director, ang iya direktiba, kay para makapabulig sa LGU, kapos probyo ang ma-shoulder sang expenses as to the water sampling. At isa ga-request sa LGU, may istorya pa sa ang mga ilahan sa LGU, tikabay pa nga mga LGU, kahit tungod nga sa katabo, we'll also have the initiative man na hindi lang ang eskwelahan, kung yung kabilugan niya lang ang community, kung may mga establishments na mga dapat nila nga ipang water sampling, dalahigot at ang Nabatian si Ayan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sang DepEd Division of Negros Occidental. Ginkumpirmar sang tagpamaba sang Department of Education Division of Negros Occidental nga sa Disyembre 16 ang uling adlaw sang klase sini nga tuig kag ang Christmas break ang magasugod sa Disyembre 19. Sa interview sa Bombo Radyo kay Ayan Arnold Arnaiz, ginpahayag sini nga santo sa DepEd Order No. 4 ang uling adlaw sang klase amo ang Disyembre 16. Sunod diri most probably antes ang Disyembre 16 magapatigayon na sang Christmas party ang mga estudyante apang posible nga may mga issuance patuhoy sa paghiwat sini apisar sang pagalog sang protocol sang COVID-19 sini nga tuig. Sunod sa iya mayara ang mga manunudlo sang no collection policy kung sa din hindi sila pwede nga makapaamot gani kung madayon gid man ang Christmas party. Dapat ang mga ginikanan paagi sa Parent Teacher Association o PTA amo ang mangolekta sang alamutan. Samtang ginkumpirmar man sini nga sa Enero 4 magabalik ang klase pagkatapos sang Christmas break. Ang taon nato ng DepEd Order No. 34, ang last day of classes is December 16. So, meaning to say, start of Christmas break sa December 19. Kaya ang 16 is a Friday, so ang 19 is a Monday. Nabatian liwat si Ayan Arnold Arnaiz, ang tagpamaba sang DepEd Division of Negros Occidental. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa takna 5 sang hapon sa dugang pang mga balita. Nagapasalamat ang presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED matapos nga ginpamatian ang panawagan sa mga ini nga hindi magnubo sa 60 pesos kada kilo o 3,000 pesos kada sako ang millgate price ang kalamay agud nga mabuhi man ang mga planters. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Manuel Amata, dapat hindi na magnubo sa 60 pesos ang kada kilo ang millgate price ang kalamay agud nga hindi man mapierde ang mga sugar farmers. Suno kay Lamata maganubo ng presyo sang kalamay bangod nag-abot ng imported nga 150,000 metric tons sang kalamay, kasubong man magasulod na sa merkado ang bag-o nga supply sang kalamay. Sunod diri ang refined sugar ang dapat yara lang sa 85 to 90 pesos kada kilo kag hindi dapat magdangat sa 100 pesos. Sunod kay Lamata kung mayara pa sang mahal sa merkado mahimo nga daan pa ini nga stocks. Kinatagman sini nga wala sa planters ang nagapamintaha kundi sa mga
traders kag retailers. Nagpanawagan man ini sa mga retailers kag traders nga hindi man pagpatamaan sa kamahalang presyo sang kalamay, kag buksan man sa mga ini ang konsensya kasubong man panumdumon nga kinahanglan man nga mabuhi sang tanan ilabi na ang mga konsumidor. Nagpanugyan man ini nga magulat lamang sang duha ka semana kag makita nga naganubo na ang presyo sang kalamay sa merkado. Ang aton na refine dapat sa 85-90. Sira lang sa mampang, hindi sa 100. Ang waste, 5 pesos less siguro, mga 80, 75-80, daganayin mo sa pa. Natin mahal-mahal man nagyapon, dapat manahog-nahog na siya. Pero rest assured, no, Bombo Ergen, na tagay, 2 ka semana, 2-3 semana, manahog na ni, panahog na niya sa eksaktong level. Nabatian si Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines. Ginkumpirmar sang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga ginsapol ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang mga local chief executives ng Western Visayas sa pagpanawagan nga updan sa mga ini ang kampanya sang gobyerno batok sa extortion sa New People's Army. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Mary Grace Borio, nagpadulong si Azurin sa PRO 6 headquarters agod pangunahan ang local peace engagement team meeting. Ginpanawagan ni Azurin sa tanan nga local chief executives nga suportahan ang tanan nga anti-insurgency programs sang PNP. Suno kay Borio, gindiskusyonan man sa meeting ang katungdanan sa mga alkalde sa madinalag-on nga kampanya batok sa terorismo. Magluwas na nasambit nga meeting, nagpatigayon man ang mga kapulisan sang Grow Smarter for Peace o kuna S, sama-sama ang mga M, mag-aaral para sa A, aksyonan, R, reformahin at T, tutulan, and E, exploitasyon, kag R, recruitment sang CPP, NPA, NDF, sa Iloilo National High School campus sa Luna Street, La Paz, Iloilo City. Ini nga aktibidad ang may tinutuyo nga mapasanyog pa ang awareness sa mga pamatanon sa patalang recruitment sa mga communist terrorist group. Suno kay Borio, padayunon man sa PRO 6 sa nasambit nga programa kag target sa mga ini ang mga eskwelahan nga may madamo man sa mga estudyante agod mas madamo ang matudloan nga malikawan nga ma-recruit sa mga rebelde. Nagpanawagan man ini nga dapat himuon man sa mga taho ang ilabahin agod mangin madinalagon ang kampanya sa mga kapulisan kag militar batok sa insurhensya. Kumaga gina-encourage niya gid ang ating mga LGU, ang local chief executives nga suportaran ang mga programa sa ating kapulisan gid sa Philippine Army nga naga-address sa aton nga insurgency problem sa subong diri sa Western Visayas. Kag isa pa gid no idugang kuman ang kumaga mga efforts ang ating kapulisan gid sa aton nga Philippine Army under sining local peace engagement naton. Ang kumaga dugay na ni naton nga ginaobra diri sa Region 6. Nabatian si Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. 24 kaiban pa nga miyembro sang Sentro de Gravidad Platoon of Comiting Region Negros Central Negros 2 ang nagsungka sa 94th Infantry Battalion sa Ayungon Negros Oriental matapos ngang 25 sang ilang mga kaupdanan nga una na nga nagbiya sa makawalang grupo ang nakabaton sang financial assistance nagikan sa gobyerno sa syudad sang Himamaylan Negros Occidental. Ang 24 ka mga rebelde amo mga miyembro sang Sentro de Gravidad Platoon Central Negros 2 sa idalom sang Comiting Region Negros Cebu Bohol Siquijor, kadungan sang ila pagsungka gin-surrender man sa mga iniyang 3 ka rifle grenades, fragmentation grenade, 4 ka caliber 38 revolvers, 2 ka homemade shotguns, 1 ka arms core 12 gauge shotgun kag caliber 22 revolver. Ang pagsungka sang 24 ka mga rebelde ang resulta sang joint effort sang 94th IB, 2nd Negros Occidental Provincial Force Company kag iban pa nga Army Intelligence Units. Tuman kakapoy, kahadlok, kagutom, kag wala sang padulungan nga organisasyon ang nagapanguna nga rason nga nagtulod sa mga rebelde nga magsungka. Narealisar man sa mga ining ang gobyerno ang sinsero sa pagbulig agon makaangkon sang malinong kag maayo nga pangabuhi sa mga kaupdanan sa mga ining nga una na nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ginsiguro na sa karon sang 94th IB ang mga nagsungka nga rebelde para sa 94th IB for debriefing antes ang enrollment sa mga ini sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP. Sa pangkabahin ang 25 kaanay nga mga rebelde nga una na nga nagsungka sa 94th IB ang nakabato na sang 250,000 pesos nga financial assistance, kasubong man sang educational assistance sang Nobyembre 11 paagi sa City Social Welfare and Development Office sa Barangay 1 Himamaylan City. Magluwas sa educational assistance ang kada isa sa 25 kaanay nga mga rebelde ang nakabaton man sang tag 10,000 pesos. Sa idalom sang ECLIP ang mga anay rebelde ako ng ilang mga qualified beneficiaries
ang makabaton sang benepisyo para sa guaranteed safety kag security, financial assistance kag subsistence allowance, food expenses, samtang yara si dalom sang military kon police custody, kasubong man sang travel kag mobilization expenses. Samtang patay na ang 48 anyos nga lalaki nga ginalagar may bipolar disorder, sang ini ang sapwan sa higad sang dalan sa Purok Silhingan, Barangay San Miguel, Banua, sang Murcia, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Bilyon Ape, residente sang Purok Nara sa nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Corporal Brian Lakinon, investigador sang Murcia Municipal Police Station, ang insidente ang natabo nagligad nga Nobyembre 13 kung sa di nasapwan nga wala na sang kabuhi si Ape sa hilamunan nga bahin sang kabutubuhan sa kilid lamang sang dalanon. Sa inisyal nga investigasyon, ginpahayag sang utod sang biktima nga si Annalyn Regulen nga mayara sang bipolar disorder ang iya nga utod. Sunod rin nagalin sa ilabalay ang biktima nakaligad nga Biyernes, Nobyembre 11 kag wala na nagbalik pa uli. Suno kay Lakinon ang inpalaboy sa dalan si Ape kag masami nga nagakasinggitan. Dugang pasini nga wala sang pilas nga makitaan sa lawas sang nasambit nga biktima. Sa may kasundalan mo ngayon ito yung nakita ang biktima nga nagkakayaon. Ang biktima actually ang biktima wala siya tila. Nga ito nga biktima bali may mental disorder or may bipolar disorder. Nakalin sa ilabalay ng hapon. Ibig na na sa ilabalay. Gusto kay bali pala-pala-pala sa kasada. Pagka-pala-pala-pala sa kasada. Pala may nakabatay nga singitan. Nabatian si Police Corporal Brian Lakinon, investigator on case sa Murcia Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita, arestado ang siyam ka persona bangod sa illegal nga pagbulang sa Purok Danggal, Barangay Talukbago City, Negros Occidental. Ginkilala ang mga arestado nga Sanday Alan Benitez, 62 anyos, kasado kag residente sang Purok Proper, Barangay Talukbago City. Elmer Santillan, 37 anyos, kasado kag residente sang Purok Pagidait, Barangay Talukbago City. Ron Mark Boncalon, 21 anyos, single kag residente sang Purok Paraiso 2, Barangay Talukbago City. Kag Nelson Conato, 59 anyos, kasado kag residente sang Marieta Village, Barangay Talukbago City. Arestado man Sanday Jomel Villar, 30 anyos, residente sang Barangay Proper o kuna Baybay Proper, Barangay Talukbago City. Valeriano Alpabete, 32 anyos, residente sang Purok Dangal, Barangay Taluk. Franco Periuelo o kuna Periuelo, 49 anyos, kag residente sang Purok Dangal, Barangay Taluk. Kaga Ismael Dulacas, 35 anyos, kasado kag residente sang Purok Eucalyptus, Barangay Kalumangan, Bago City. Kag Jaime Dulacas, 35 anyos, kasado kag residente sang Purok Eucalyptus, Barangay Kalumangan, Bago City. Santo sa police report, ang mga arestado ang nadakpan nga nagahampang sang iligal nga pagbulang sa Purok Dangal, Barangay Taluk, Bago City. Nakuha sa paginakop sa mga iniyang 2 ka bulang, 3 ka patay nga manok, 2 ka pilason nga nugbulang nga manok, sling bag, 1,250 pesos nga bet money kag gambling paraphernalia. Ang mga arestado ang nakaunong nasa Bago City Police Station kag natalana ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa PD 1602 o kon Illegal Gambling Act. Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Antes kita magdakop ato na nay panimbalikan ang mga headlines. Bacolod City Legal Office may paandam sa mga water refilling station sa syudad nga wala pa nakakomply sa requirements agud makakuha sang business permit. Sources ng tubig sa Bacolod padayon nga ginamonitor kadungan sa nagasaka nga kaso sang kolera. Punong barangay sang Mansilingan aminado nga hindi maayo ang sistema sang pagkolekta sang IPM Construction sang basura. DepEd Division of Negros Occidental aminado nga mas maayo kung nagabalon sang tubig ang mga estudyante. Isa kasako sang kalamay sa Negros Occidental ginabakal sa mga traders sa 3,000 pesos nagikan sa planters. 24 ka mga miyembro sa New People's Army sa Negros Oriental nagsungka sa 94th Infantry Battalion. Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Kag inyo na nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang Bombo News and Views afternoon edition. Subong adlaw sang Martes, pet sa 15 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 40 days to go before Christmas. Standby na sa pagpangalagad sang Bombo Reports afternoon edition kaupod si Bombo Gracelyn Lobaton. Kag sa katapusan ako ang inyo nang intagbalita si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo!
Bombo! Kag para sa aton nga Bombo News Analysis ang inbasa ni Bombo Daniel Lesiones, may tigulo, basura. Sa higad sang dala ni imo makitaan, nagatinumpok nga basura ginpabayaan. Sa mga irresponsable nga mga tao ginpawalaan, ay PM ini ang ginligaran lang. Bakulod ano natabo, nga daw wala kita sang pagbago. Basura sa nagligad ng administrasyon, amo man ini ang isyu. Sa karon nga administrasyon, amo man ini ang ginalukdo. Ginrason ang guba nga dalan. Bisan sa Carabao hindi ini magyan. Ginguba kuno sang bagyo nga si Paing. Gani mga basura wala mahakot sang IPM. Tani syudad nagpain sang dako nga pundo. Para dalan masiguro, tayo yun ang pag-agi sang manugakot basura, hindi masablagan sa sanitary landfill magarekta. Ano yan ang matabo? Kung sa sulod sa isa ka simana basura magapundo, mayo payhan nga hangin ang imo mahaklo. Kung sa palibot sang syudad, basura nagapanimaho. Ang ini nga pangunahuna kay pananawan ang gipadala ni Angelo Bailon sang Barangay Banago, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 28 na nga minutos na nga nakaligad sa takna sang alas 5 sang hapon. Pet sa 15 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Martes nga adlaw mga kabombo kag sa aton sa nga Christmas countdown. Kwarenta dias na lang, kag Pasko na naman. Kamusta kamo dira sa inyo mga ginatiniran? Subong nga hapon, mga kabombo, may hapon sa bugos nga Western Visayas, sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag yan makita sa pagpangalagad sa Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo ninyo si Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita dapat natututukan sa nga hapon, balita international. Xi Jinping kaga si Joe Biden, mga presidente sang duha ka mga dalagko nga mga pungsod, no? Chinese President kaga US President nagkit-anay sa Bali, Indonesia sa ila sa nga first in-person meeting. Kag dito ginistoryahan ang pagbalik sang ila sa nga maayong pagtamdanay o konrelasyon sa duha ka pungsod. Sa balita national, 600,000 ka mga 4-piece beneficiary hindi madula sa listahan according kay Senator Amy Marcos. Sa balita lokal, isa patay o isa ka tricycle driver patay sa nagluntad nga aksidente sa syudad sang La Carlota. Sa pagigkabalita lokal, sa aton sining mayong balita, no, ang Bureau of Fire Protection sa Western Visayas ang nakabaton sang duha ka mga dalagko nga awards sa third quarter of year 2022. Aton gaan sang detalye ang ining mga balita sa pabalik lamang sa pila ka mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagkaon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Bomb report sa afternoon edition. Sining hapon aton nga mabatian ang isa ka balita no nga aksidente nagluntad sa syudad sang La Carlota. Bali isa diri ang patay sa nagluntad nga aksidente. Tricycle ini siya kag makabig nga self-inflicted accident ini kag may ara sang mga pilason man. So tanan-tanan sila 8 ka mga pasahero, 7 or 6 diri ka mga estudyante, isa ka driver, dala ng driver no. Kag ini siya ang patay according sa aton sining nga information nga nakuha mismo sa hepe sang La Carlota City Police Station kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao nga ining sa ka tricycle ang diretso sa kampo kay nadulaan sang control no ang ining driver samtang siya ang naga-drive kag sa investigation wala man sang influence sang alcohol ining driver kag may ara ni siya kuno sang history sang stroke. Posible amo ni ang na rason kung nga nadulaan siya sang control. So mga alas 5 ni sa natabo sang hapon kagapon kag kaluy-an nga ining mga pasahero wala man gid siling major injury, only that isa ka estudyante ang ari diri sa Bacolod City nga hospital no na admit siya kag iban minor lang ang mga injuries. Aton pamatian ang pahayag sang hepe sang La Carlota City Police Station si Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! So, mga kabombo, aton nga oras ara kita sa
May ara kami isa ka traffic accident. Oo. Dito ni sa sa Barangay Cubay, diri sa Banda sa Nakalota. Okay. Uri ning isa ka tricycle, a certain Freddy Rivera nga gatravel sa from west to east ka direction, no? Kaga paglamot ko sa Barangay Cubay, na ini ato nga driver is na dulaan siya control sa iya nga drive na tricycle nga may mga pasahero ini siya. Ang mga pito kabilog iya nga pasahero, ano? Then nag-overshoot ini sa sugarcane field in tricycle ya. Naliso iya pa papiya ka side sa dalan. Ulog niya sa kalog. So kamo nga nagkuan gid ni nagpakilid ining motor nga gina-drive sa atong driver nga si Pedro Rivera. So ini mga minor injuries naman iya mga pasahero, pero siya ginadala sa hospital kag ginuntunaw siya nga dito na rin sa aton nga attending physician. Okay, sir. How about ang mga pasahero, sir? Well, ang atong mga pasahero, puro mga minor ang nila, ang kuan nga mga pilas. Pero may isa ka pasahero kita ng dala sa Bacolod, di-refer dito for further medical treatment. So parang okay naman, except sa atong driver nga napatagid mission. Pwede, allegedly do kagi sa stroke bla. Okay. Oo. Pero wala man siya influence sa alcohol. Why man. So nabatian naton ang pahayag sang Chief of Police sang La Carlota City Police Station. So ang ining driver, no, ang nagaedad na gali isang 63 anyos, mga kabombo, kag ini siya ang iningalanan kay Freddy Rivera. Freddy Rivera, ini siya laborer at the same time tricycle driver, kag residente sang sitio Kaingalan, Barangay Granja, La Carlota. So mayo lang kay ining mga sakay nga mga pasahero ang nakaagom lang sang minor injury kag amo lang ning driver nga mayara sang history sang stroke ang napatay gid. So aton gid permitandaan kay kadamo sa mga nagaluntad nga aksidente sa sinilang bulan sang Nobyembre kag damo ang patay. Kagalabanan, mga motorsiklo ang involved sa vehicular accident, di gani tricycle, no? So nanigad nga adlaw may ara man sang nalalagko nga mga aksidente dito sa Banwa sang Calatrava sa kagapon pagid, may isa man di sa south nga lugar, no? So left and right ang aksidente paramdom gid sa aton mga drivers, especially mga may ara balasang inimnan or may ginabatsyag sa lawas. Kung di kaya, di lang mag-drive kay ti mayo lang kung imo ya sini nga ginadala, kaugalingon mo lang kung wala kaya sang paghalong. Pero kung may ara ka sang mga upod, may ara ka sang mga pasahero, kalabanan daan nga mga pasahero, estudyante pa. So, kinahanglan i-check mo na kung imo dira nga tricycle, sorry to say, nga daan na gid, no? Kag kung mag-andar na perting man kagahod kag dumakakas na dira ang iban nga parts sa imo sa nga tricycle, hindi na lang magbiyahe. Amo man sa mga jeep naton. Kay ti ang resulta sina iya imbis nga ganar kita, imbis na makakita kita sa aton mga kinawala, ang sultaya gakawadaan sang kabuhi ang pila ka mga personalidad sa kumatabo ining mga aksidente nga wala taman ginapangayo mga kaabyanan. Kay halong kita, oras sa Bombo Radyo Bacolod, the Philippine Standard Time. Wala na kita sa 41 minutos na nakaligad sa takna sa alas 5 sang hapon. Pagid ang mga pila ka mga balita. Kadto naman kita diri sa good news, no? Ang aton sining Regional Office sa Bureau of Fire Protection ang nakaangkon sang pila ka mga awards, no? Hindi ni sa basta-basta nga mga awards kay ti bilog na niya nga region.
Among 17 regions in the Philippines, ang Bureau of Fire Protection Region 6 o Western Visayas ang top 1, naka-rank 1 sa sininga third quarter of year 2022 sa Oplan Ligtas na Pamayanan Online 2022 Top Viewers Award ang aton sini nga rehiyon, no? Grabe, 17 ka mga rehiyon diri sa pungsod Pilipinas. Nanguna kita naperde ta pa ang NCR. Pila pa ka mga lagpad nga mga rehiyon diri sa pungsod Pilipinas. Tungod man ini sa suporta nga ginapakita naton sa aton sini nga mga ahensya, especially mo ni nga VFP Region 6, no? Kag sa isa ka award, amo ni siya ang top 3 most active regional public information unit sa third quarter man. So sa pag-inform sa aton mga kauturan, ang information dissemination nga tawag bala, amo gini ang pinaka-importante, no, nga kita makalikaw sa ginatawag nga sunog. Hindi lang tayo sang traditional nga way, kundi ari nakitaya sa digital age nga ginatawag. So ang aton sining Bureau of Fire Protection sa bilog nga pungsod ang wala lang nagapatigayon sa siling balang ligtas pamayanan o kun ang safety sang tanan, kundi may ara man sila sa nga tawag nga contest man bala, no? Dara sa contest, hindi lang man makabaton ka sang award, kundi ang nga tawag bala nga drive mo, no, ang pagbulig mo sa tawo, magabaka-baka ka bilang isa ka personnel base ang Bureau of Fire Protection. Te ang ginhimo sa Region 6, no, amo nang ang campaign nila, hindi lang sa padamo-damo sang viewers, kundi ang natawag bala nga to educate, no, to give awareness kung ano ang dapat himuon, kung ano ang dapat nga mabalaan sang isa ka tawo para siya maluwas, hindi lang siya, kundi bilogya nga pamilya sa tagsa ka panimalay. So diri nga campaign tang strategy di sang aton sining Bureau of Fire Protection Region 6, naga-campaign sila mostly sa mga eskwelahan, sa mga public markets, no, kag dra ang mga damo nga matawo mo. Ang man sa mga panimalay, may sila nga tawag gani nga kalimutan na si Marites, no? Nandito na si Edith, no? May hara na siya nga tagline nila, no? Kagadira kay Edith, tidra mo balaan kung paano mag-exit once mera sang sunog. Pamatian naton ang pahayag sang aton sining Regional Director sang Bureau of Fire Protection Region 6, si Chief Superintendent Jerry Candido. Ang una ang sa may most active public information office. Yes. A unit. And we are in top 3 and then sa top 1 kami sa amon nga prevention nga show nga program on Oplan Ligtas Pamayanan online. So actually ang criteria sa in winning, on how to win in awards the most active public information unit, inayan di pa sa gidna sa masyado ka clear cut, no? Kaya ang galan to abi na amon PIS National Headquarters, no? But sa Oplan Ligtas Pamayanan, iniya may clear cut guidelines niya. Ang pinaka number 1 na criteria is top viewers mo. So, kung madamo ang viewers mo, every time mag set ka sa show mo kasi live na siya. So you will be judged as the winner. The top 1. But sa lingon, madamo sa mga stakeholders nga nagalang tao. Kasi fire prevention program niya siya. The most viewers, the more viewers that you can have, the more you can share the fire prevention campaign sa Bureau of Fire. More lives ang masave nimo. Kasi ang diri na namon ginalaunch ang different programs, like for example sa paglipas nga
oplan para lang tigkalalag naton. Oo. Kagong amon nga campaign, aggressive campaign sa exit drill in the home, which we entitled Laban Idet, no? Idet exit drill in the home. Dara namon ginasulat-sulit kin importansya sa every family nga mag-exercise, nga mag-practice ng drill sa ila panimalay. Because this is the only way that we can save lives. Sang aton mismo membro sa pamilya. Not the other people around, because balay mo na ang aral-aral ang pamilya nato. So amo na ang nakita that's the reason why we tap the Oplan Ligtas Pamayanan online program sa aton sa ang Bureau of Protection. Sa third quarter, sir, every quarter, may hara ka mo sang awarding. Yes, I am very happy kay nakuha gaman namon ang kapwan kay kami lang sometimes second, third. So we ang ginaobra namon is really to modify kag improve ang settings ang what do you mean it's like a live show kita mo na mo talk show o live show. So kung hindi mo na siya pag i-modify in such extent nga hindi siya boring ng tawon, hindi ka karon ka encourage ang viewers mo. Oo. So kaya ang kung ng taon mo ang outline, ang program outline yung ginaset sa National Office, kung sundo mo lang tarimi boring, a live show. So we tried our best nga i-modify na siya in such a way hindi sa maging boring ng taon sa viewers natin para mag-encourage natin kasi aside from sa mga bumbiro nga nagalantaw ang nandi ko daya nga malamo kasang civilian other people aside from people within the Bureau of Fire nga nagalantaw kaya sa nambal ko na ang main purpose of that is to reach more people, more viewers. Yes. Para mapalid ko namon mapa-expand din namon ang amon fire prevention campaign. So out of pila ka ni region tanan 17 region. We even beat NCR. We even beat 4A nga damo ginahilapad, no? And Region 3. Just imagine. Although, in terms of population at personnel, Region 6, and of course sa population, Region 6 is, I think, 5 sa population. So, sa ang top 4 nga regions na perde naton. Of course, we owe that para marshals naton. Nga amo din niya ang tao naton sa field nga panuktok sa mga stakeholders to view, no, and to watch our OLP live. Kasi hindi sa mahapos sabi mag-encourage kasi ang time slot namon is from 2 o'clock to so office hours ini siya. So sometimes gina namon mga eskwelahan nga encourage namon malantaw ang mga estudyante. Nabatian nato na si Superintendent or Chief Superintendent Jerry Candido sa iya sining statement regarding sa duha ka mga dalalagko nga awards nga nabaton sa Region 6 Bureau of Fire Protection sa third quarter sang ining tuig. So congratulations sa aton sining mga personnel, no, nga nagbaka-baka di para lang makuha ang award kundi hatagan permi, no, sang awareness, ma-educate kag mapaluntad ang safety sa tagsa or sa kada panimalay kag sandiin ka man ara. So amo na siya, no. So mga kabombo, ang aton sining iban pang mga balita kadto katadribla sa natawag nga 4-piece, no? Ang 4-piece nga tawag mo na siya ang aton man sini nga subong hot seat ta subong kay tungod nga may ara sang issue nga dulaon kuno ang 600,000 ka mga beneficiaries sa tuig 2023. Well, hindi ina matuod kay ang ini ang wala man sa nakitaan gid nga pagkulang kay sa nga dumduman ta pagpungko gid sa aton nga secretary bala sang
DSWD si Secretary or Senator Erwin Tulfo, may ara sang 600,000 ka mga families ang wala maka-comply no sa sining programa kung ano man ang ila mga requirements ang tawag nga Pantawid Pamilya nga Filipino program no, but sa paglantaw, sa pag-verify, hindi na matuod nga hindi sila madala kay ga-comply pa, no? So, ang budget for year 2023 ang ara sa 4.4 million, no? Or 4.4 million ka mga Filipinos ang ma-benefit, no? Kag ang budget is ara sa 194.6 billion, no, proposed budget for year 2023. Kag ang aton sining mga utod no nga nahambal hindi madala, well mayo ini nga balita para sila kay still ara sila sa gihapon sa listahan. So, wala man na problema kay ginahimo walang sang DSWD ang ila sining obra para to check kay ang budget ta hindi amuna kadako gid, no. Ang importante matagaan ang kada pamilya nga beneficiaryo man sa sining programa sang aton sining gobyerno. So, ang aton nga pungsod ang masako subong sa pag-budget, no, sang aton sining mga ahensya, especially amuni ang 4Ps. Sunod dira may ara pagid sa DepEd bala, no. So may mga pag-question ang iban, but importante dira mahatag man bala dayon kay kinahanglan naton, no. Kinahanglan ini sang aton sining mga utod kag kita tanan nga mga Pilipino. So nagdangata kita sa oras sang 4 minutos ang nakligad sa takna sa alas 5 sang hapon. Makadto kita karon sa pila ka mga dalanon syudad sang Bacolod kay pila nakaadlaw ang nagligad nga ang aton sining transport groups, no, especially ang PUJs traditional nga mga jeepney ang ginpanugutan danay for 2 weeks nga biyahe. Checkeron naton karon sa pila ka mga dalanon ka mga ruta kung kamusta, kung damo, no, kung ang mga pasahero ta wala ga problema after 2 weeks anong matabo, no? Kay ang aton sining nga ano man nga bulsa ga sabay man importante ano lang baka lang sa gihapon. Congratulations gali, no, mayo nga balita ang iban naton nga mga utod ara na ang ilang bonus sa aton mga kapulisan nagabot na. Kaso may mga syempre pahanumdom gid nga hindi pwede makabaton sang regalo ang aton sining nga mga kapulisan sa tion nga nagaselebrar kita sa nga tawag nga Pasko kay di kadako man sang bonus, mayara pa sang incentives. Kaluluoy lang ining mga may kaso, no, administratibo sa ila sining nga pagpangalagad. So mabuya kita danay sa pila ka mga panumdom kay up next masulod na or standby lang kita sa aton nga Bombo Network News. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, Nobyembre 15 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 40 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ito pong sabina para kay Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantaga.
ipinadala na po yan ng Department of Justice. Si Pangulong Marcos Jr. naman sumalang din sa COVID-19 test matapos ngang matuklas ang close contact ito ng nagpositibong Cambodian Prime Minister. Samantala, biyahe naman ng Pangulo sa APEC Summit sa Thailand, tuloy umano ayon sa Malacanang. Isa namang tax lawyer itinalaga ni Pangulong Marcos bilang bagong Internal Revenue Commissioner. Cash remittances naman ng mga overseas Filipino workers nakapagtala ng 2-month high noong buwan po yan ng Setyembre ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas malapit na raw dito sa endemic phase ayon sa isang health expert. Yung COVID-19 state of calamity naman sa Pilipinas, inirekomenda ng Department of Health na palawigin pa hanggang sa taong 2023 sakaling ibasura ng Kongreso ang panukalang batas sa public health emergency. At sa ating West Sports, balita national team Gilas Pilipinas magkakaroon ng home game dito pa rin sa window 6 ng 2023 FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. Doon po yan sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan sa Pebrero sa susunod na taon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Kinumpirma ngayon ni Senior Assistant State Prosecutor Charlie Guhit na ipinadala na po sa pinakahuling address ni Suspended Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag. Itong sabina nito kaugnay ng pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Pero sa kanilang natanggap na impormasyon ay hindi na raw naninirahan si Bantag sa naturang address nito sa Caloocan simula nang maupo bilang hepe ng Bureau of Corrections. Una rito, sinabi ng abogado ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong na handa raw nilang tanggapin sa lungsod ng Baguio ang naturang sabina. Pero paliwanag ni Guhit na hindi nila alam kung saan nakatira ngayon sa Baguio City si Bantag at basean niya sa kanilang record ay ibinigay lang ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation ang last known address ng naturang itong itinuturong isa sa mga suspect sa pagpatay kay Lapid doon sa Caloocan. Paglilinaw ni Guhit, dapat ipaalam ng National Bureau of Investigation at Philippine National Police sa panel of prosecutors sa pamamagitan ng manifestation itong appropriate pleading hinggil sa bagong address ni Bantag bago sila gumawa ng aksyon. Kung maalala, nasampahan ng reklamong pagpatay sina Bantag, maging itong si Bucor Senior Superintendent Ricardo Zulueta at iba pang personalidad dahil na rin sa pagkamatay ni Lapid. Kasama rin sa reklamong pagpatay ang ilang personalidad dahil sa pagkamatay ng umano'y middleman sa pagpatay kay Lapid na si itong New Bilibid Prison inmate na si Cristito Villamor Palanya, itong si June Villamor. Kahapon po nang sabihin ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na itinakda na ang hearing sa Nobyembre 23 dakong alas 9 ng umaga at ang ikalawang hearing ay sa Disyembre 5 dakong alauna naman ng hapon. Sinabi po ni Justice Spokesperson Miko Clavano na nasa 11 respondents pa ito nakatakdang padalhan ng sabina. Samantala, personal namang iniabot ni House Speaker Martin Romualdez kay Representative Toby Chanco ang 5 million pesos na financial na tulong para yan sa mga nabiktima ng sunog sa may barangay Bagong Bayan, North Navotas kagabi. Sa payag nga ni Speaker Romualdez, sinabi nito na siya ay nalungkot sa insidente at nagpabot ng pakikiramay sa mga nasawing individual. Batay naman sa ulat mula sa Bureau of Fire Protection o BFP, nasa 5 ang nasawi habang nasa 2 naman ang sugatan. Sa datos mula naman sa Navotas National Disaster Risk Reduction Management Office o NDRRMO, nasa 111 mga pamilya ang nasunugan at kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Siniguro naman ni Chanco na makakarating sa mga biktima ng sunog ang pinansyal na tulong na ibinigay ng Kamara, partikular na sa mga nasawi at nasugatan. Inihayag naman ni Speaker na bukod sa 5 million pesos na cash na kanilang ibinigay ay namahagi din ang Kamara ng mga relief goods. Ang cash assistance na ibinigay ng Kamara ay bahagi yan ng 71 million pesos na cash at pledges o mga pangako na nagkuha ni Speaker o House Speaker sa kanyang kaarawan kahapon.
Samantala, lubos naman na nagpapasalamat si Representative Chanco sa tulong na ibinigay ni Speaker Romualdez. Sinimulan na din ng House Speaker ang kanilang fund drive at relief operations matapos naman nalanta naman ang Super Typhoon Paeng kung saan nakapag-raise sila ang Kamara ng 49.2 million pesos na cash at pledges, in-kind po yan at donations gaya ng mga kumot, food items at mga toiletries mula sa mga private entities. Si Pangulong Marcos sumalang din yan sa COVID test matapos matuklasang close contact ito ng nagpositibong Cambodian Prime Minister. At kumustahin natin kung matutuloy pa nga ba itong kanyang biyahe doon sa Thailand para pa rin sa APEC Summit. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Tuloy na tuloy, Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang inaasahang biyahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos patungo ng Thailand para dumalo sa APEC Summit and related summits. Yan ang naging pahayag ng Palasyo Malacanang ngayong araw, kasabay ng kabi-kabila din aktibidad ng Pangulo. At para naman mapawi ang pangamba ng mga kababayan natin, sumalang din sa COVID test si Pangulong Bongbong Marcos. At layunin nito na wala yung mga agam-agam, lalo't hindi lamang yung mga nasa Malacanang ang nakahalubilo ng Pangulo kung sakasakali man na ito nga ay nahawa ng COVID mula dun sa Cambodia dahil nga nagpositibo sa COVID-19 ang Cambodian Prime Minister na si Hun Sen. At dito ay nagkaroon ng ilang pagkakataon na sila ay nag-usap, sila ay nagkamayan at actually pati si First Lady Lisa Marcos ay nagkaroon din ng pagkakataon na makalapit at makadaupang palad itong si Prime Minister Hun Sen. Kaya sabi, kung ito ay magiging sanhi ng agam-agam, sasalang na lamang sa pagpapatesta sa COVID-19 ng Pangulo. So kanina, kabi-kabila nga yung aktibidad at nakapulong niya ang ilang opisyal ng National Economic Development Authority o NEDA, partikular na itong grupo ni Secretary Arsenio Balisacan. Dito sa naturang pulong ay tinalakay yung mga long-term plans ng Marcos administration ukol dun sa momentum na na-create nga daw dahil pa rin sa paglago ng ating ekonomiya. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nakatuon pa rin ang atensyon ng Pilipinas sa pagbangon mula sa COVID-19 kaya hindi umano may gugupo ng mga nakalipas na pangyayari ang ating sambayanan at inaasahan na magbubunga ng mabuti at magtutuloy-tuloy itong magandang momentum ng pagganda o paglago ng ating ekonomiya. So nakantabay lamang tayo, Bombo Gerald, kung anumang oras ay posibleng magpalabas nga ng pahayag hinggil doon sa mga resulta ng test. Hindi lamang si Pangulong Bongbong Marcos ang sumalang sa test na yan para mawala yung pag-aalala ng marami dahil nga siya ay na-expose dito kay Prime Minister Hun Sen. Bombo Gerald? May sintomas ba ang Pangulong Marcos sa COVID-19 na Bombo Dennis? Sabi ng Pangulo, wala siyang naramdamang kapareho noong dalawang pagkakataon na siya ay nagpositibo sa COVID-19. Kasi nga, dati na-infect na ang Pangulo nung siya ay bumiyahe patungo doon sa Spain. At nitong huli, siya ay presidente na-infect uli ang Pangulo. Pero yung mga sinyalis na kanyang naranasan, wala daw na nararamdamang kahalintulad nitong mga nakalipas na araw mula nang dumating siya sa ating bansa. At ganun din, nung siya ay nananatili pa sa Cambodia para dun sa pagdalo sa ASEAN Summit. So sabi niya, para sa kanya ay negatibo ang Pangulo para dito sa COVID-19. Ganun pa man, para matiyak lamang, kanina may mga test nang isinagawa at tuloy ang biyahe, indikasyon na ang Pangulo ay negatibo sa naturang sakit. At maliban nga dyan, may mga nanumpa pa sa harap ng Pangulo. Ito yung mga lady lawmakers, yung mga kababaihan mula sa Kongreso na nagbumuo ng kanilang organisasyon. At doon mismo nanumpa kasama si Pangulong Bongbong Marcos Jr. So, wala. Smooth sailing yung trabaho ng Pangulo ngayong maghapon. Lalo't naghahanda din naman siya para sa panibagong biyahe doon sa bahagi ng Thailand. Bombo Dennis, kung negatibo for formality, siguro kailan kaya mailalabas itong resulta ng COVID test ng Pangulong Marcos para at least maalis yung agam-agam na talagang kung negatibo siya dito sa COVID, Bombo Dennis? Initially kasi ay may test nang isinagawa at lumalabas na
negative. Yun yung nakuha nating impormasyon. Pero yung RT-PCR na confirmatory test, yan yung hinihintay, Bombo Gerald, mga kabombo. Pero pinapast track naman yan dahil po pwede namang i-prioritize sapagkat talagang concern na malaking concern itong tungkol sa kalusugan ng Pangulo. But so far, as to yung mga palatandaan, mga symptoms, negative. Walang nakikitang symptoms ang mga doktor ng Pangulo sa kanyang kalusugan. At yung kanyang aktibidad ay normal, walang problema na ipinapakita sa nakalipas na maghapon. So kami ay nakantabay pa rin kung ano't anong magiging anunsyo, kung baka kasi bigla-bigla sa last minute bawiin yung biyahe patungo ng Thailand, ating ibabalita sa lalong madaling panahon, Bombo Gerald. But as of now, tuloy ang biyahe ng Pangulo sa Thailand para sa pagdalo sa APEC Summit. Bombo Gerald. Last na lang, anong oras yung biyahe niya kung matutuloy, Bombo Dennis, itong si Pangulong Marcos dyan pa rin sa Thailand? Maaga yan, Bombo Gerald. Pero hintayin natin dahil nga may mga result na kinakailangan. At kumbaga, yun yung maglalagay ng pinal na tuldok doon sa agam-agam at masasabing tuloy ang Pangulo. Anyway, kahit naman hindi matuloy doon ang Pangulo, pupwede naman virtual na makapag-participate pa rin doon sa APEC Summit. Pero syempre, kahit papano talagang maganda pag face-to-face. Lalo't yan ay naghuhudyat para doon sa pagbubukas na ng ekonomiya at nagpapakita na tayo ay nasa new normal na matapos ang peak ng COVID-19. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati nasa iba pang parte ng mundo. Kaya tayo ay bumabangon sa pamamagitan ng mga ganitong aktibidad na tuloy-tuloy na at paglago din ng ating ekonomiya. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay nga nitong mga aktibidad ni Pangulong Marcos ay itinalaga ng Pangulo ang isang tax lawyer na si Attorney Romeo Lumagi Jr. bilang Commissioner po ng Bureau of Internal Revenue, itong BIR. Si Lumagi ay nanumpang ngayong araw kay Pangulong Marcos sa Palasyo po yan ng Malacanang. Bago na-appoint na pinuno po ng ahensya, nagsilbi itong Deputy Commissioner ng mismong tanggapan na kanyang hahawakan sa ngayon. Naitalaga rin siya sa ilan pang tungkulin tulad na lamang ng Technical Assistant to the Commissioner, itong Tax Fraud Head for Revenue Region 6, ganon din sa Revenue Region 4 at Revenue Region number 7B at Eastern, maging sa Metro Manila. Si Lumagi po ay nagsilbing Project Management at Implementation Service kung saan tumutok siya sa mga development at paggabay sa ipinatutupad na overall reform o itong modernization program ng naturang ahensya. Humawak din si Lumagi ng ilan pang task force para mapalakas ang collections kagaya ng assets sa Recovery Task Force, maging kung saan ang total collections ay pumalo po sa 833.69 million pesos at itong Task Force on Direct Selling, Multi-Level Marketing and Investment Scams kapagtala po ng total 792.56 million collections sa loob lamang po yan ng isang taon. Sa karagdagan pang mga balita, inihain sa Senado ang isang panukalang batas na naglalayong mabigyan ng support services ang maliliit na negosyo o online micro, small and medium enterprises o MSMEs. Kasabay nga ng paghahain ng Senate Bill number 1499 o ang Proposed Support Services for Online MSMEs Act. Sinabi ni Senator Lito Lapid na dapat nakilalanin ang kahalagahan ng e-commerce sa pag-unlad at pagbangon ng ating ekonomiya mula sa mga naging epekto ng pandemya. Kaya't nararapat na anya na mabigyang pansin ang potensyal ng maliliit na online businesses kapag nakarehistro na ang mga ito upang mabigyan ng support services. Layunin ng naturang panukala na matulungan ang mga tinatawag na self-employed para maibsan ang pagkawala ng kabuhayan o trabaho sa gitna ng mga hamon ng COVID-19 pandemic. Nilalayon din ito na makapagbigay ng sapat na kapital at credit access sa mga nagnanais na magtayo ng kanilang mga online businesses at magkaroon ng isang online one-stop portal para sa lahat ng support services para mabigyan din ng sapat na kaalaman at updates sa mga developments at technological advancement ang mga maliliit na negosyo. Kabilang nga sa mga support services na ito ay ang loans na magmumula sa government financial institutions, regulatory relief and extensions,
technical training, product development services, marketing assistance at logistics support. Samantala po, target ng Department of Education na makapagtayo ng mahigit 6,000 silid-aralan sa susunod na taon. May nakalakan kasing halos 15.9 billion pesos para sa pagpapatayo ng bagong classrooms sa buong Pilipinas ayon sa Department of Education sa plenary deliberation ng panukalang 2023 budget. Ibinahagi ng sponsor ng panukalang batas na si Senator Pia Cayetano na ang pondong ito ay makakagawa ng 6,647 classrooms, kabilang pa sa mga paraan para matugunan ang kakulangan ng mga silid-aralan sa buong bansa ay ang pagre-review ng blended learning program. Pinag-aaralan na ng Department of Education na ma-institutionalize itong blended learning para matugunan ang classroom gap. Una nang ibinahagi ng ahensya na mahigit 164,000 itong kulang na classrooms dito sa Pilipinas. Sinabi rin po ni Cayetano na ikinokonsidera na ng ahensya ang karanasan ng bansa dito pa rin sa COVID-19 pandemic sa disenyo ng mga bagong silid-aralan na ipapatayo. Kabilang narito itong mas mataas na kisame at mas malalaking mga bintana. Hinihiling naman ng Department of Education na makapaglaan ng pondo ang kanilang priority school health facilities na nakapalo po dito yung pondo para sa paglalagay ng mga hand washing facilities. Sa ilalim kasi ng panukalang pondo ng ahensya, zero o walang budget itong nakalaan para rito. Samantala naman doon sa Kamara, si House Speaker Martin Romualdez sinabing malamig si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na bumuo ng panukalang tanggalin ang value-added tax sa utilities. Yan at iba pang mga balita mula sa Kamara, si Bombo Anali Soberano. Kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na malamig si Pangulong Bongbong Marcos na bumuo ng panukala para alisin ang VAT sa utilities. Nilinaw din ni Speaker na walang inutos ang Pangulo ukol dito. Una na kasing inihayag ni House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na may direktiba umano ang Pangulo sa Kamara na pag-aralan paano matanggal ang value-added tax sa mga utilities at iba pang mga serbisyo. Pero sa panayam kanina kay Romualdez, anya, may ilang ahensya kasi ang lumapit kay Representative Salceda upang magsagawa ng pag-aaral hinggil sa magiging epekto ng pag-alis sa value-added tax sa kuryente at tubig, ngunit hindi ito ang direksyon na nais ng Pangulo. Ayon kay Speaker, walang balak ang Kamara na gawin ito na tanggalin ang VAT. Sinabi pa ni Speaker na nakausap na niya si Salceda at sinabi nga na may mga ginagawang pag-aaral, subalit hindi inclined ang Pangulo na gawin ito. Dagdag pa ni Romualdez, mas nakatutok ngayon ang gobyerno sa pagpapaabot ng ayuda sa pamamagitan ng fuel subsidy. Una nang inanunsyo ng executives na maglalaan ng 206.50 billion pesos na halaga ng ayuda sa 2023 national budget para sa mga vulnerable sector na apektado ng inflation. Samantala, nananawagan naman si Speaker Romualdez ng unified support para sa economic development plan ng Marcos administration para lumago ang ekonomiya ng bansa. Ginawa ni Romualdez ang pahayag sa isinagawang Bangsamoro Parliament Forum sa Pasay City kanina. Inihayag ni Romualdez ang Pangulo ay mayroong agenda for prosperity at ang agenda na ito ay pangunahing misyon para sa pagbabago ng ekonomiya ng bansa at kasama sa misyon na ito ang pagpapaunlad sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ibinida ni Speaker ang pagtaas ng 7.6 gross domestic production growth, kaya walang duda na kayang bumangon ng bansa kung sama-sama ang lahat at magtulungan. Tiniyak pa nito na committed ang Kamara na i-prioritize ang mga panukalang sumusuporta sa medium-term fiscal framework. Kaya hinimok ni Romualdez ang Bangsamoro Transition Authority o BTA ang i-adopt itong comprehensive policy ng bansa, kabilang na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. This is our commitment to the Bangsamoro people and our response to the call of President Ferdinand Marcos Jr. for unity, development, and peace. The President has an agenda for prosperity
And this agenda has at its core the country's economic transformation towards inclusivity and sustainability, and this mission includes the development of BAR. We in Congress are one with the President in this mission, and that is why for the first time in history, the House of Representatives adopted through House Concurrent Resolution number 2 the administration's medium-term fiscal framework and 8-point socio-economic agenda, which comprise the roadmap for the agenda for prosperity. Yan ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. Mula Kamara, Bombo Anari Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Boom! Samantala, tumaas at lumaguraw itong money transfers mula sa mga Pinoy sa ibayong dagat ng 2-month high mula noong buwan ng Setyembre. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ito ay dahil na rin sa paglago ng remittances sa sea-based at land-based overseas workers. Ang cash remittances, itong money transfers na nakuha sa pamamagitan ng mga bangko, itong formal channels, ay pumalo sa 2.84 billion US dollars, so mahigit 162 trillion pesos. Tumaas ito ng 3.8% mula sa dating 2.74 billion. Katumbas yan ng mahigit 157 trillion noong buwan ng Setyembre 2021. Ito na rin yung pinakamataas mula noong buwan ng July nang pumalo ang cash remittances sa 2.19 or 91 billion US dollars na katumbas ng 170 trillion pesos. Ang month-to-month cash remittances noong September ay mas mataas din sa 2.72 billion US dollars, so katumbas ng mahigit 156 trillion noong August. Samantala, ang year-to-date personal remittances ay lumago rin sa 3.1% o 26.49 billion pesos mula sa dating 25.70 billion pesos na naitala naman sa parehong period noong 2021. Ipinagmalaki naman ngayon ng Bureau of Collections o Correction ang kinalabasan ng kanilang koleksyon matapos na malagpasan na ang 2022 na target. Ayon sa Bureau of Customs, noon pang November 11 ay nakakolekta na ang mga ito ng 745.50 billion pesos at naabot ang highest annual collections sa kasaysayan ng custom. Ang amount na kanilang nakolekta noong November 11 ay nasa 3.27% o katumbas yan ng 23.98 billion pesos sa target nila ngayong taon na 721.5 billion pesos. Base raw sa preliminary report, lahat ng 17 collection districts ng Bureau ay naabot na ang respective collection targets at naitala ang surplus na umaabot sa 16.8% o 103.29 pesos o billion pesos po yan noong October 31. Ang nakolekta namang revenue ngayong taon ay nalagpasan pa ang pre-pandemic tax na nasa 630.31 billion pesos noong taong 2019. Noong nakalipas namang taon, nakakolekta ang Bureau of Customs ng 645.76 billion pesos, habang noong taong 2020 ang koleksyon ng Bureau ay pumalo sa 539,000 pesos mahigit. Pinangunahan naman daw ni Commissioner Yugi Filimon Ruiz ang Bureau of Customs sa pag-abot sa remarkable feat sa pamamagitan niya ng mahigpit na pagpapatupad ng kanilang mga priority programs para masawata ang mga smuggling at korupsyon, makuha ang revenue collection, maging ang digitalized at enhanced customs operation. Ayon naman sa attached agency nitong Department of Finance, ang priority programs nila ay base na rin sa 8-point socio-economic agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isa sa mga streamlining measures naman na ipinatupad ng Bureau of Customs ngayong taon ay ang integration ng mga logistics at supply chain management platforms ng Bureau at ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA. Samantala, kinatuwa ni Deputy Majority Leader at ang Probinsyano Party List Representative Alfred De Los Santos itong pagkakaaproba ng single-use plastic, itong digital transaction tax. Ayon sa mambabatas, malaki itong maitutulong ng dalawang tax bills para matiyak ang pangpondo po sa mga programa ng pamahalaan sa ilalim ng House Bill 4102
F02 ay papatawan ng 100 pesos na excise tax ang kada kilo ng single-use plastic. Itatas din ng 4% kada taon ang buwis simula January po sa taong 2026. Kung maisa sa batas, hindi bababa sa 1 billion pesos. Itong kikitain dito na ilala naman sa solid waste project ng mga local government units. Habang sa House Bill 4122 ay papatawan ng 12% na VAT ang digital at electronic transactions na nagkakaragdag ng 12 billion pesos naman para sa kita ng pamahalaan. Sa iba pang mga balita, ang Department of Education naman may paglilinaw sa kanilang kautusan tungkol sa paggamit ng social media ng mga guro at gayon din yung pagkakaroon ng extracurricular activities ng mga estudyante. May karagdagang balita si Bombo Jane Buna. Nilinaw ng Department of Education sa deliberasyon ng budget nila sa Senado na hindi tuluyang pinagbabawalan ang mga guro na maglabas ng kanilang saloobin gamit ang social media. Ito ay may kaugnayan sa isang probisyon ng Department Order No. 49 na humihikayat sa mga guro na iwasan ang pag-post sa social media ng mga hinaing o reklamo at sa halip ay direkta itong ilapit sa ahensya. Paliwanag pa ni Senator Pia Cayetano na nagdepensa sa budget ng Department of Education, hindi naman hinahadlangan ng ahensya ang mga guro na magsalita at maglahad ng mga isyo sa social media. Bagkos ay hinikayat ang mga guro na maging professional at idaan sa tamang forum ang mga hinaing at mga isyo. Inatasan din ang mga guro na umiwas sa pakikipag-ugnayan, interaction at komunikasyon sa mga mag-aaral gamit ang social media kasama ng pag-follow sa SOCMED maliban na lamang kung magkamag-anak ang mga ito. I-encourage naman ng DO 49 is that teachers conduct themselves in a professional manner. So ako na lang po ito, and I will just ask the DepEd to nod if tama ang pagkaka-explain ko. As a professional, if you have any grievance, kahit naman tayo po, I've been in the private sector din, idaan mo sa tama yung grievance, relay it in the proper way. As with respect to teachers, refraining from contacting or interacting with their students outside of the school setting. I think there has been clarifications on this as well. Again, they just wanted this to be professionalized and siguro may mga sitwasyon that did not end well with this parang naging personal na masyado. But there is in no way any desire to limit the efforts of very well-meaning teachers na napakarami na nagkukusang tumulong sa estudyante na nangangailangan ng extra help. Wala naman hong problema doon, and in fact, I believe that you recognize the efforts of those teachers. So I hope that addresses the concerns of Her Honor. Isa pang binigyang linaw ng Department of Education na hindi sila nagpatupad ng ban sa extracurricular activities ng mga mag-aaral. Binahagi pa ni Cayetano na sa ilalim ng Department Order No. 34, Series of 2022, itinakda na mga co-curricular at extracurricular programs ay maring isagawa sa buong school year. Nakasaad din dito na ang mga co-curricular at extracurricular activities ay dapat isagawa matapos ang school hours. Hindi dapat makaapekto sa pag-aaral ng mga estudyante at dapat ay voluntary lamang. Ang mga ito ay guidelines lang anya at hindi pag-ban. Binigyang diin naman ni Senator Risa Ontiveros ang kahalagahan ng mga aktibidad na ito dahil dito nabubuo ang life at social skills ng mga mag-aaral. They never use the word ban, so there is no ban. But this is just me also adding to that, Your Honor. We note that it should be conducted after school hours. I just like to, and I'm sure Her Honor would share this concern. We were talking about nutrition just before this topic on allowed or banned extracurricular. Nutrition has two spectrums, undernourished, walang nutrition, and then obese, na nasobrahan pero baka pwedeng obese na kulang ang nutrition. If we do not educate our children on learning that physical education is an important component of life, especially their health, we also may
may be coming up. It's like, sorry to use this example, but like the one-child policy of China. We may then have a generation of obese or not inclined. Diba ngayon pa lang there are a lot of studies that the activities of children tend to be sedentary. Diba nagko-computer. So pag tinanggal nyo pa yan, lalo, and that interest in sports starts at an early age. No, you may find that communities that have sports available to kids, ang dami nag-a-avail. Communities that don't have, hindi walang nag-a-avail kasi nga wala. So can you rethink that, no? In your, I won't pursue this, but I think it's aligned with Her Honor's concerns. Indeed, Mr. President, Madam Chair, I believe that many life and social skills are developed through extracurricular activities. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bus Radio. Boom! Target ngayon ng Department of Transportation o DOTR na masimula na itong operasyon ng Cavite Extension Project ng Light Rail Transit Line 1, itong LRT1 sa September, pero sa 2024 pa yan. Ito ang bahagi ng pahayag ni DOTR Secretary Jaime Bautista matapos ang kanyang ginawang inspeksyon sa dalawang istasyon po ng tren. Kabilang dito yung Dr. Santos at Ninoy Aquino Station. Ayon kay Bautista, on track itong konstruksyon ng nasabing proyekto at nagkaroon na rin anya ng kasunduan ng DOTR sa Light Rail Manila Corporation para tiyakin na magiging operational ito sa itinakdang schedule. Sa kasalukuyan, ang Dr. Santos Station ay 48% ng kumpleto habang itong Ninoy Aquino Station ay nasa 34% ng tapos. At ang itong Redemptorist Station sa Parañaque City ay nasa 30% ng kumpleto. Kapag natapos itong konstruksyon ng 11.7 kilometers na LRT1 Cavite Extension Project, ito ay isang magpapabilis ng biyahe ng 25 minutes mula sa dating mahigit 1 oras mula Baclaran po yan patungo doon sa Bacoor, Cavite. Samantala, patungo na raw sa endemic phase ang COVID-19 situation dito sa Pilipinas ayon sa isang health expert. Ito ay sa gitna na rin ng patuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Paliwanag pa ni Dr. Edsel Salvana na miyembro din ng Technical Advisory Group ng Department of Health na nakikitang nagiging endemic na nga ang COVID-19 virus at hindi na ito mawawala ng tuluyan. Inisyal na iniulat din ng health officer ni in charge Maria Rosario Vergere na patuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa Luzon, habang sa Mindanao naman ay plateauing na ito. Subalit na obserbahan naman ang pataas na bilang ng COVID-19 infections sa Dakong Visayas. Ayon naman kay Salvana na ang downward trend sa bilang ng mga kaso ng COVID-19 ay sinyalis na anya ng endemicity. Subalit sinabi naman ni Salvana na hindi talaga matukoy kung ito ba ay dahil na rin sa hindi na gaanong nakakapagsuri gamit ang RT-PCR test at karamihan ay ginagamit ang antigen test na hindi na isasama si COVID-19 tally. Pinunto naman din ng eksperto na mas mahalaga pa rin na tignan ang healthcare capacity ng bansa kumpara sa bilang ng mga naitatalang kaso dahil karamihan naman anya ay mild lamang. Sa kabila ng magandang development na ito, nagpaalala pa rin naman ang eksperto sa publiko na manatiling vigilante at bigyang diin pa rin ang kalagahan ng pagbabakuna kontra sa virus at gayon din ang patuloy na pagsusuot pa rin ng face mask. Bombo Sports News. Yung ika-6 po na window dito sa 2023 FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. Gaganapin pala yan dito sa Pilipinas. At may buong detalye po dyan si Bombo Victor Yantino. Ibinunyag nga ni Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director Sonny Barrios na gaganapin ng home games ng Gilas Pilipinas para sa Window 6 ng 2023 FIBA Basketball World Cup ASEAN Qualifiers sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan sa February nga yan ng susunod na taon. Ginawa ni Barrios ang anunsyo sa Philippine Sports Writer Association Forum nitong Martes lamang. Ayon pa rin kay Barrios, isa ito sa malaking pagkakataon para sa mga local organizers
Organizer Committee na makapaghanda bago ang nasabing event. Nakatakda rin na maging venue ang Philippine Arena, Araneta Coliseum at Mall of Asia para sa final phase ng World Cup. Bukod dito, magiging venue din para sa group stages ang Okinawa Araneta sa Japan at Indonesia Araneta sa Jakarta. Narito ang parte na naging pahayag ni SBP Executive Director Sunny Barrios. Opo. Actually, talagang Philippine Arena siya, whatever would have been the outcome. No? Kasi if you look back, yung February window sa Araneta, yung nakaraan na August 29 game na fourth window sa Mall of Asia, Smart Mall of Asia Arena, at ito ang window seat sa Philippine Arena. Bakit po? Kasi yun pong tatlong venue na yun ang lalaruan sa World Cup. No? So, hanggat maaari, ilalaruan na natin na parang nag-OJT na rin yung local organizing committee natin kapag nag-host tayo sa iba't ibang venue natin. So yun pong Philippine Arena, talagang naka-schedule po tayo yung dalawang laro sa Pebrero. Para sa Bombo Network News, ito po si Victor Joel Leantino para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. Mga karagdagan pang balita, inirekomenda ng Department of Health na palawigin hanggang sa susunod na taon ang state of calamity para sa COVID-19 sakaling ibasura ng Kongreso ang panukalang batas sa public health emergency. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kanilang hihilingin sa Pangulo na palawigin na lamang ang state of calamity sa bansa o kaya naman ay maghain ng panibagong panukala na kaunti lamang ang nilalaman at specific lamang ang mga requirements kung hindi papalawigin ang state of calamity. Hinimok naman ng Department of Health ang mga mambabatas na magpasa ng Public Health Emergency for Emerging and Re-Emerging Disease Bill at panukala para sa pagtatatag ng Philippine Center for Disease Prevention and Control. Bahagian niya ng mga panukalang ito kahit na walang deklarasyon ng state of calamity o public health emergency ay maaari pa ring ipagpatuloy ang pagpapatupad ng vaccination program sa bansa. Sa ilalim din ng bagong administrasyon, pinalawig nga ng Pangulong Marcos Jr. ang state of calamity para sa COVID-19 hanggang sa katapusan niyan ng kasalukuyang taon. Samantala yung 53.3 billion pesos na budget ng hudikatura para sa taong 2023 mabilis na pinalusot doon sa Senado at issue sa pagkaka-hostage naman kay dating Senator Laila De Lima inungkat sa budget hearing ng PNP. At ma-report dyan si Bombo Alaysa Eclarinal. Walang kahirap-hirap na agad inaprubahan ng Senado ang judiciary budget para sa taong 2023 na kakailanganin ng sangay ng hudikatura ng bansa. Ito'y matapos na walang mga senador ang gustong mag-interpolate sa budget ng kanilang co-equal branch ng gobyerno. Kasama sa judiciary budget ay ang hinihinging mga pondo para sa Supreme Court, lower courts, Presidential Electoral Tribunal, Sandigan Bayan, Court of Appeals at Court of Tax Appeals. Ayon kay Senate Committee of Finance Chairman at Senator Sonny Angara, nasa halagang 53.3 bilyong piso ang budget ng hudikatura para sa susunod na taon sa ilalim ng committee report. Dagdag pa ni Angara,
Ang budget umano ng hudikatura ay bahagyang mas mataas kaysa sa 52.72 bilyon na ibinigay sa ilalim ng National Expenditures Program o NEP. Samantala sa isa pang budget hearing ng plenaryo, sinamantala ni Senator Risa Hontiveros ang pagkakataon upang ungkatin sa Philippine National Police ang hostage-taking incident kay former Senator Laila de Lima noong nakaraang buwan. Tinanong ng senadora kung paano daw ang ginagawang seguridad sa loob ng bilangguan upang maiwasan umano na maulit pa ang nangyaring insidente. Ipinunto ni Senator Hontiveros na ang hostage-taking ay nag-iwan ng maraming katanungan lalo sa kaligtasan ni De Lima sa loob ng PNP Custodial Center. Pakinggan pa natin ang dagdag niyang pahayag. Marami pa pong mga tanong sa isipan ng publiko tulad ng how did the detainees manage to get hold of a dangerous weapon? Paano sila nakalapit ng ganoong kalapit kay former Senator Laila? At kahit pa nga alam na ng publiko na meron po tayong PNP personnel na nasaksak sa insidenteng iyon at sa huli isang PNP officer din ang nakarescue kay Sen Laila, meron pa ring mga tanong na may mga lapses po ba na naganap sa seguridad ni dating Senator Laila? Have these lapses been identified? Ultimo mga tanong sa isipan ng publiko na may inside job ba, may involved ba ng mga bantay, Mr. President? Mr. Chairman, na-appreciate ko po na bukod sa PNP mismo, yung iba nating law enforcement agencies may kinalaman sa public safety ay nag-weigh in din po sa investigasyon. So narinig ko po yung pag-cite ng naging papel ng NAPOLCOM at pati yung mga unit sa loob ng PNP, yung custodial center, yung internal affairs service ng PNP, yung forensics group, pati po yung nag-conduct ng security inspection. And indeed, Mr. President, Mr. Chairman, pag-alis ko po sa pagbisita kay former Senator Laila, nagkasabay din po kami ng pagbisita ni Chief PNP, and I know that Secretary Abalos was one of the very first, if not the first, to visit her right after she was rescued from that hostage-taking. Paglabas ko po, nakita ko nga po yung mga personnel ng CHR na papasok din, naghihintay lang ma-admit para mabisita si Sen Laila. And it is good to hear po, Mr. President, Mr. Chairman, na indeed hinigpitan na po yung security precautions or arrangement. At yan si Senator Risa Hontiveros. Una rito, umapela pa si Hontiveros kay DILG Secretary Benher Abalos na tiyakin pa rin ang kaligtasan ng dating senador sa loob ng custodial center at magpatupad ng mga pagbabago sa sistema kung kinakailangan. Ang PNP sa pamamagitan ng presensya sa Senado ni PNP Chief General Rodolfo Azurin ay inuulat din na maging ang NAPOLCOM ay nagsasagawa na rin ng revalidation at investigation sa nangyaring insidente maliban pa sa ginawa ring hakbang ng Commission on Human Rights. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño!
Samantala po itong Interagency Council for Traffic, kasama na po yung ibang ahensya, mahigpit itong pagbabantay na sa seguridad ng mga pasaherong sasakay po dito sa EDSA. Sa EDSA busway, lalong-lalo na libre na po itong EDSA bus carousel, yung pagsakay niya sa Disyembre 1. At may buong detalye si Bombo Chill Emprido. Mahigpit na binabantayan ng Interagency Council for Traffic sa ilalim ng kagawaran ng transportasyon ang seguridad ng mga pasahero sa EDSA, lalo na't mas maagang magsisimula ang libreng sakay sa buwan ng Disyembre. Inaasahan na rin kasi ang pagdagsa ng tao o mga mananakay, lalo na't papalapit na ang Kapaskuhan, kung kaya't mahigpit na ang pagbabantay nila sa mga terminals at mga stations. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay IAC Chief Charlie Del Rosario, aniya, ito ang paraan ng iba't ibang ahensya para masiguro ang proteksyon ng pasahero ngayong mas maluwag na ang restriction sa bansa. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Oo, dito sa EDSA Bus Carousel, no, we have 217 na operatives ng IAC kasama ang Philippine Coast Guard dyan. At binabantayan po natin yung EDSA Carousel, no, na kung saan merong at least mga 19 stations mula Caloocan hanggang PITX. Tatauhan po yan, 24 hours naman tayo dyan. Kahit nung hindi pa ho kasagsagan ng itong paghahanda ng Kapaskuhan, ang IAC po ay nandyan na po 24 oras upang mag-extend po ng tulong sa ating mga mananakay sa EDSA busway. Pero sa kabuuan po, magdi-deploy din po ang IAC kasama ang mga ibang opisina ng kagawaran ng transportasyon. Ganun na rin po ang MMDA at saka Highway Patrol dito sa mga ilang mga terminals natin. Tulad na rin po dyan sa PITX na kung saan mababantayan po yan ng 24 hours din. Tulad na rin po dito sa EDSA busway na. Yung doon sa bus carousel po ay tinitignan po natin kung kailangan po tayo magdagdag. Pero meron na rin ho namang kautusan ang kagawaran ng transportasyon na ang libreng sakay po na sa EDSA carousel ay 24 oras na rin. No? Sisiguraduhin po natin na habang may bus dyan, kahit walang bus na nandyan po, ay patatakbuhin po yan ng mga kasamahan natin sa LTFRB, magpro-provide po ng mga buses dyan para po yung ating mga mananakay ay siguradong may masakyan kahit anong oras po ng araw dyan po sa may EDSA busway. Tulungan po tayo dyan. At tulad ng nasabi ko, 24 oras po na nandyan ang inyong IAC ng kagawaran ng transportasyon. Mga kabombo, patuloy pa rin pinaiigting ang pagbabantay ng iba't ibang ahensya dito sa mga stations at terminals sa Metro Manila para masiguro ang seguridad ng bawat pasahero. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Philippine National Police naman nagpasaklolo na sa Land Transportation Office para matrace ang registered owner ng mamahaling sasakyan na nag-viral dahil sa logo nito na pulisya. May report dyan si Bombo Marlene Padiernos. Nagpasaklolo na rin sa Land Transportation Office ang Philippine National Police para sa pagtunton sa kinaroroonan ng registered owner ng nag-viral na mamahaling van na may logo na pulisya at PNP. Sa gitna ito ng nagpapatuloy na investigasyon at pagbabacktrack ng kapulisan, partikular na ang PNP Highway Patrol Group sa naturang kaso. Sa ambush interview kanina kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo dito sa Camp Karingal sa bahagi ng QZ, ay sinabi niya na batay sa naging resulta ng inisyal na investigasyon ng pulisya ay lumalabas na ang naturang sasakyan ay nakarehistro sa isang kumpanya, ngunit nang puntahan daw ito ng mga otoridad sa may bahagi naman ng Pasay City ay hindi na doon nakalocate ang opisina nito.
Ito ang dahilan kung bakit humingi na ng tulong ang PNP at LTO upang mag-backtrack sa registered owner nito na at alamin na rin kung may record ba na nai-transfer ito sa isang individual. Paliwanag ni Colonel Fajardo, ang Land Transportation Office lamang daw kasi ang mayroong authority na maglabas ng show cause order laban sa registered owner at kasalukuyang owner ng nasabing sasakyan. Aniya, ang pamameke at illegal na paggamit na ito sa logo ng pambansang pulisya ay isang lantaran na pagkasawalang bahala sa umiiral na batas sa bansa sa isang malinaw na paglabag sa Article 197 o 179 ng Revised Penal Code. Dahil dito, nagbabala rin ng opisyal na maaaring makasuhan ng illegal use of PNP insignia at accouterments, pagmultahin at makulong sa loob ng 1 buwan at 1 araw hanggang 6 na buwan. Samantala, una rito ay sinabi na rin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang kanyang paglilinaw na hindi pag-aari ng Philippine National Police ang naturang sasakyan kasabay ng kanyang patuloy na paghimok sa mga motorista na agad iparehistro ang kanilang mga sasakyan sa current owners nito upang mas maging mabilis ang pagtukoy ng mga otoridad sa kung sino man ang nagmamayari nito. Narito pa ang kanyang pahayag. So alam naman natin na kung minsan pag-verify mo, matagal mo na palang naibenta or sa ibang pangalan. That's why ang ating request actually matagal na sana lahat ng mga tumatakbong sasakyan ay nakarehistro na sa current user. Para na sa ganun, that's part of hindi na mahihirapan yung authorities natin to determine who is the current owner ng sasakyan. At the same time, it would also prevent yung mga car owners na mag-violate ng mga batas trapiko dahil malalaman na sa kanila yung sasakyan. Lumalabas dun sa verification na isang company ang nagmamay-ari, isang kumpanya ang nagmamay-ari, merong personality na owner na lumalabas doon kaya nagba-backtrack yung ating highway patrol at yun nga kung gusto nung mag-volunteer na lang siyang i-surrender yung sasakyan niya at mag-explain siya ba't ba siya gumagamit ng mga Yan ang atinig ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung pamunuan ng Quiapo Church mayroong pakiusap dito pa rin sa publiko kapag nasa loob ng simbahan at ma-report si Bombo JC Galvez. Patuloy na hinikayat ng pamunuan ng Quiapo Church ang publiko na magsuot pa rin ng face mask sa loob ng simbahan kahit na ito ay optional na lamang. Ayon kay Father Earl Allison Valdez, attached priest ng Quiapo Church, bagamat daw sa labas ng simbahan ay hindi na mandatory ang pagsusuot ng face mask, sa loob daw ng simbahan ay patuloy nilang hinikayat at sinasabihan ang mga mananampalataya na kailangan pa rin magsuot ng face mask sa ngalan daw ng kaligtasan ng lahat, lalo na at karamihan ng dumadalo ay mga matatanda at may sakit. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Father Earl Allison Valdez, attached priest ng Quiapo Church. Ang opisyal po naming pahayag ay sinusunod po namin ang mga palatuntunin na ibinaba sa atin ng Archdiocese ng Maynila. So sa lahat po ng mga simbahan sa Maynila, bagamat sa labas ng simbahan ay hindi na po mandatory ang pagsuot ng face mask, sa loob po ng simbahan ay aming hinihikayat at sinasabihan namin ang ating mga mananampalataya na kailangan pa rin magsuot ng face mask sa ngalan po ng kaligtasan, lalong-lalo na alam po natin kasama po ng ating demograpiko ng mga nagsisimba ay mga may edad at mga compromise ang kanilang resistensya. No? So as a safety measure, pangkaligtasan na rin po ay pag pumapasok po sila sa loob ng simbahan ay kinakailangan pong magsuot ng face mask. So yung sa amin po, ang ginagawa po namin ay pinapaalalahanan po namin. No? Kumbaga, kapag kami po ay nagbibigay ng anunsyo, ay pati po yung mga mismong nagsisimba. No, alam po natin may mga nagsisimba na hindi komportable hanggang sa ngayon na hindi nakakikita ng mga taong naka-face mask. So sinasabi po namin, paalalahanan po yung kanilang katabi o yung nasa likod nila o nasa harap nila na
sa loob po ng simbahan kailangang isuot ang face mask. Maaari naman na po itong tanggalin pagkatapos ng pagsimba at pag-alis, pagtapos ng pananalangin, pag-alis nila sa simbahan. Samantala, sa payag naman ni Brother Michael Macapagal, Chairman of Service ng Quiapo Church, pinasok ng payag ni Brother Michael Macapagal, Chairman of Service ng Quiapo Church. Yung protocol naman, although sabi ng government, pwede na yung walang face mask, pero pag crowded naman, talagang pinagpe-face mask namin. Ang unang-una lang na pinakaano namin dito concern is pag-ingatan yung mga gamit. Kasi yung mga mandurukot, marunong din magsimba yan. Kaya minsan, hindi namin inaalaw na magdikit-dikit. Kasi nga, baka mamaya, hindi mo alam, yung katabi mo pala, mandurukot na. Baka iniisip mo pamasahe mong pang-uwi, wala ka anong pang-uwi. Yun lang naman yun. Pabor naman ang ilang mga deboto na huwag tanggalin ang face mask sa loob ng simbahan, lalo na kung dagsa ang mga tao. Pahayag ni Joy, isang mananampalataya, mas ligtas daw umano kung pananatiliing nakasuot ang mga face mask. Ito ay para na rin daw sa kaligtasan ng lahat ng nagsisimba. Gayun din ang naging saloobin ni Nanay Teng Di Castro, bagamat mahirap daw huminga kapag may face mask, mas mahirap daw kung dadapuan na ng COVID-19. Pakinggan natin ang magkasunod na tinig ni Joy at Nanay Teng sa panayam pa rin ng Bombo Radio. In that case, sa akin naman, mas safe kung hindi nila alisin yung face mask para din sa safety ng mga nagsisimba. Ayun lang. Para iwas sakit na rin kahit ano pang bacteria or virus yung meron. Para at least safe yung lahat ng nagsisimba. Ay hindi pwede. Hindi pwede, parang hindi pa rin hindi pa rin dapat. Para sa akin ewan ko sa iba. Although mahirap huminga, mas lalong mahirap huminga pagka naka-tsempo ka ng COVID, ng virus. Okay lang to. Pagka na lang nando sa malayo, tsaka ka na lang. Hindi pa rin. Nakasanayan na, yung mga apo ko hindi makakalabas ng bahay pag wala nito Lagi, babalik talaga sa bahay para lang dito sa face mask. Una rito, pinagtibay ng pamunuan ng Quiapo Church ang patakaran ng pambansang pamahalaan sa optional na paggamit ng mga face mask sa indoor setting. Inabisuhan ni Reverend Douglas Badong, ang vicar ng Minor Basilica of the Black Nazarene, ang publiko na maging sensitibo sa mga tao sa kanilang paligid. Kaugnay niyan, naglabas si Pangulong Marcos ng executive order na nagpapahintulot ng voluntaryong paggamit ng mga face mask sa indoor and outdoor setting. Dagdag pa, ang mga hindi pa nabakunahan, senior citizen at immunocompromised na individual ay hinihikayat na magsuot ng face mask. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 57 pesos at 21 centavos. Para sa iba namang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 31 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 76 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 24 centavos, sabang ang euro 59 pesos at 19 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan nyo kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, may iba't ibang traditional Christmas feast sa Italy. Depende yan sa rehiyon. Subalit, isa sa pinakapamilyar, lalo na sa mga pamilyang Italian-American, ang Feast of Seven Fishes. Partikular na nagmula ito sa tradisyon ng Southern Italy na binubuo ng 7 seafood dishes gaya ng bacala, baked cod, fried calamari, fried shrimp, linguine with lobster sauce, octopus salad at shrimp cocktail. Isang symbolic number din ng 7 para sa kanila dahil most repeated number din ito sa Biblia na sinasabing swerte. Sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Countdown na 40 diyas na nabilin bago mag-abot ang adlaw sa Pasko. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalikas taktang alas 7 ng gabi. Welcome kami na pagpalagay sa Platuntunan Zona Libre. Pang Martes, edisyon sa Platuntunan, Pizza 15 na kita karoon niya sa bulan sa Nobyembre. Sa kamayong gabi sa aton nasok sa aton matagpulamante sa ato sa mga kabombo sa kabuusan sa Sulad sa Bacolod, na mga kabombo nato sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental. Of course, welcome ta mga nakatutok live sa ato sa FB kag YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod. Imas nga bahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kalibutan, nila makita naman natin natin papalagad sining gabi sa inyong Platuntunan Bombo Zona Libre. Temporaryo ninyo na yung kaupod sa gabi, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang aton gaan pagtamod? Balita nyo bantayan, balita ang aton ni Balon. Sining gabi palagad sa iyo Platuntunan Zona Libre. Sa aton sining mga nakapaunay ang mga balita lokal. Si 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Aribalo ang gidesignar karon bilang acting commander na sa Viscom o kon Visayas Command.
Tantang dugang paginato niya nga mabalita lokal, pahayag makaroon sa ato sini Chief sa Bacolod City Police Office sa sining mando ni PNP Chief General Azurin nga mga pulisan bawal magbaton sang regalo sining bulan sang Disyembre. Kaga Santa Guada maros sa payag ang nagapamuno sa General Alliance of Workers mga kung gawa si Mr. Willie Sancho sa sining panibagong dosoa sa grupo sa konsektor sa mamugon nga duso dugang naman nga saka iya sa sweldo apang sunod sa dole ila pa kunutunan ining dugang nga saka sa sweldo. Bangod man sining padayon ko nga pag taas ang aton sining inflation sa pungsod Pilipinas. Kaya ba lang ito mga report ibomboan si Indol Sorilla ining pahayag man sa aton syudad bamayon ni kay daw updated na kuno nga magbayad o nga nagabayad ang mga vendors naton daya sa may Manukan country. Of course, may pila makita ka mga vendors sa aton nga merkado kuno aging padalaan karon sa notice to pay. Bangod man sang ila dalagko man nga mga arrears sa aton sining nga syudad ya sa Bacolod. Sa aton sini mga nagapaunay nga mabalita sa palibot sang pungsod, miyembro sang delegasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga nagatambong sa Cambodia Summit, igapidalom sa COVID test na matapos nga nagpostibo iya si Presidente Marcos sa COVID-19. Kagadugang paginaton niya nga mga balita nasyonal, suspendido nga anay head sa Bureau of Correction si General Gerald Bantag ginpadalaan na karon sa sumon angot sa iyas ni pagkaso angot niya sa pagpatay sa kay journalista nga si Percy Lapid. Kagisaton sinibalita iya sa palibot sa nga pungsod o palibot sa guwasang kalibutan, sa guwasang Pilipinas, sa mga bayan sa kalibutan, ang mga G20 leaders nagdemanda karon sang gilayon kag unconditional nga pull out sang Russian forces dito iya sa Ukraine. Sa mga balita nga atong gabatang mabalita aton ni Maymon sining nga gabi malagad siya tuntunan na zona libre. Kapalagid matalakayan gaan naton pagdamod sining gabi partikumente ining problema naton karon nagtuo naman liwata problema sa basura diri sa Bacolod. Kag pila pagid ka mga isyong aton gaan pagdamod di balon hambalan sining gabi palagid siya tuntunan zona libre makalikad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga Bacolodon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang Balik na rin pa malakit si Platuntunan, Zona Libre, oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalikan stack na nga las 7 sa gabi. Unahon tayo report Bomboan, temprano daw pa si Bomboan, sining report ko ni Bomboan rin sa may government center. Daw maayo naman sa mga kita, maayo man ang igo karon sa ato siguro nga mga vendors dira iya sa may Manukan country, no? Bagay daw updated na sila kuno magbayad, updated na sila magbayad sa ila sini kabalayaran bulanan nga arkila da sa ila sini nga mga kiosko sa mga stall nila kon nila da nga lugar sa Vendors Plaza. Doon naman ligad nga binulan, tunggin pasira sila almost a day, ako di sa kadlaw, matapos nga ni sila nga wala magbayad sa ila dalagko nga mga arrears, sa sunod na sa pila ka mga tinuig nga wala magbayad sa sunod iya sa Bacolod. Timay subong after to nagbayad sila, subong ya report sa ato City Hall, Government Center nga updated na sila magbayad. Pero may mga vendors naman kuno sa aton nga merkado nga daw dalagko naman arrears, naman ko ng sentro sa kanyon sa aton City Hall, gipadadaan sa notice to pay, sa ilang madalagko oron nga arrears, diriya sa aton nga mga merkado sa syudad iya sa Bacolod, no? Aring kaundan sini ang report o nang report ni Bombo Sindol Surilla. Bomboan, mayong gabi, Kimin. Bombo Dennis, nagasaka naman subong ang income sa City Treasurer's Office inipagi sa pag-updated ng pagbayad sa renta sa mga stall owners sa Manukan country. Lagip natin sa mga merkado, tatlo ka mga daragko, yung mga merkado naton diya sa may syudad Bacolod. Sunog gani sa konfirmasyon sa aton sa Bombo Radio ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Payne Jr. nga pan-country ni Bombo Dennis, dumduman mo to that was September, no? Sang di ba may closure gito, implementar gito. Oo. Pero the following day, nagbulukas naman ng iya Bombo Dennis na ang ining mga stalls nga ginsarado sang City Legal tungod nga failure to pay sang supposedly ilang mga arrears nga naglabot na milyon ka pesos sa kabugusan, no? Pero after sa to Bombo Dennis, di ba lang ila renta dra 2,400. So sa renta gid nila na iya every month. So kudi after sa to may ara to sang agreement sa syudad sa Bacolod nga dapat magluwas ni sa ilang arrears nga iba naglabot sa tunga sa milyon, 300,000, 600,000, 700,000, rason nga mga 8 milyones ato Bombo Dennis ang kabugusan nga arrears, no, sa mga stall owners dira sa merkado. Every month updated na, no, ilabayad. Oo. And then sining November, kundi amot ng plaso bala nila Bombo Dennis, primera sa agreement sa syudad nga ihinan nila bayran gid nilang arrears on top sa bayran nila
monthly nga balayran nila sa syudad nga 2,400, minusa nila ato sang 20,000 pesos kada bulan. So ginamonitor ina sang City Legal Office kay dapat sini nga November makabayad gid sila Bombo Dennis, no? Kay syempre amo ning agreement mo sa syudad sa Bacolod ay ti madugay man niya nga nagdapot sa 800,000, 700,000 ang balayran sa isa dira ka sole owner or isa ka ginabaligyan dira sa Manukan kay nga tinuig man Bombo Dennis, no? Pila man ka dekada nga wala sila nagabayad, rason nga even supposedly 1,400 ang nakada bulan, syempre masupot man bala Bombo Dennis. So Tawig man, 15 anyos, 10 anyos, ibang ganito, 20 anyos man ang bayad-bayad buwan. 20 anyos, iban 40 anyos, iban 30 anyos. Muna kalawig. Bombo Dennis, ngayara sila sa Manukan country, no? So, amo nang hambal sa aton ni Attorney Ting. Pero, siyempre, why man nagadulog na sa Manukan country? Ini Bombo Dennis sa mga tatlo lagko nga mga merkado. No, halos ang hambal sa aton Dennis ni Attorney, no? Halos 80 tugtog 90% ya napapanaugan gid na Bombo Dennis sang notice, no? Nga mayara sila sang unpaid mga arrears, no? Sa may syudad sang Bacolod. So napapanaugan ina sila dira, no? And then Bombo Dennis amo man ang ginahulat sang syudad sa Bacolod. Amat-amaton gid na nila ang ila sining mga arrears kay 9% sa mga vendors sa merkado. Tigin pa naugan na nisang notice iya nga magbayad. Na hindi man pala pagulaton mo na ikwan pa sa imo. Kwaon pa sa imo sang syudad sa Bacolod ina kay man failure ka sa pagbayad. Pero amo ning ina ang notice subong niya bangod nga istrikto ina ang ginapatuman sang City Legal Office. City Legal kumbaga kundi may mando ti amo gini silang ga-execute bala Bombo Dennis nga pagambal closure gid. So na notice nga araw updated pagbalayad sang arrears, no? Sa duha nga pagpahayag pamatiyan naton si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. At least, tupong gabayad na sila Oo. Why na to sang problema? Ginasunod na to nila, attorney, itong agreement? Ang agreement nila, ang sugod pa lang, ang first payment nila, daw di mo subong ni na end of the month ng November. Okay. Amuning first payment. Malantayan. Oo. So, amuning bantayan ninyo, attorney, if sundon gid ni nila, oo. Pag sabong daw monthly, daw gabayad na sila. Sabong ang kondisyon, mabayad na sila monthly. Kaya mo. Oo. Pero attorney, mayara na sa sa mga markets, balaya, mga market vendors, sa mga kapanagiyak, kiosk, tawag, mga stall owners sa market. Oo. May may pareho man na sa Manukan country nga ginahatagan notice or wala pa man? Oo. Daw natagaan na namon tatlo naging daw halos na naging na may mga arrears kung gaan na namon notice. Mga more or less, pila ni ka mga vendors na nahatagan yung notice, attorney, sa market? So, damo gid daw halos tanan man na mga vendors sa siguro mga almost 90% puro na mga market in tagaan notice. So saan ni sila ginpapanawagan notice, attorney? Sang pa ni sila sang mga during October man ni sila or may iba sa September nakapanaog man kami may notice sa mga iba na market. Pero attorney, ni sila kung may notice ka, na tawag sila warning na attorney nga dapat mabayad ka? Oo, na dapat na kasi daw ni sila kay Councilor Flor na mabayad sila every 10% ng ila arrears every month. Oo. So, why lang ko galing record kung nag-comply sila. Pero ang isa man na na ang collection subong sa market daw nag-increase man
nag-increase ang collection pa. Based na sa records ng attorney, sang treasurer. Ang treasurer, ang data na aragin sa city administrator. Kay City Ad. Okay. Sige. So, pero, ikaw, attorney, bilang City Legal Officer, ano mensahe mo sa mga market vendors? Dapat bayaran na nila ang ilan ng mga arrears para hindi man inconvenient sila kung mag-implement kami na malukot yung kami na Bumbuan siguro, kung isip-isipon kaga sumahon, total naman siguro ang mga sulukton sa mga wala makabayad, mga arrears naton nga mga vendors naman sa tatlo naton ka merkado, Burgos, Libertad, ka Central Market, ambot ko na dako pang sulukton nila kumpara sa sulukton to sa mga arrears ang taga Manukan Country, Bumbuan. 30 million ni tanan Bombo Dennis ang sulukton. Sang August, ang gin-reveal Bombo Dennis, alin sa Manukan kuno 8 million. Ang sa tatlo ka mga dalagko nga mga merkado gin total 30 million. Amo na siya kadamo. Terrible. O dako gali Bumbuan ti albak mo kun support ini sa syudad, dako pa niya kwarta income para syudad nga magamit man posible para sa pag-renovate pagpakaayo man sa aton nga merkado Bumbuan. Correct. 20 million halin sa Libertad. 11 million sa Burgos. And the rest Central Market. Bombo Dennis. So amo na. Sobra gid 30 milyones actually. Kay Libertad Bombo Dennis 20 million na mo. Kay 11 million ang Burgos. So amo na siya dako kaayo. Sobra ni 30 milyones pesos. And then may Manukan ka pati. Malabot ya sa 40 milyones. Bombo Dennis may around 8 million yung Manukan mo. Sigarin tiya matamat naman ginbayran. Kay isang tinalikdan ni siya Bombo Dennis, masubra ni siya ka 1,000 ka mga vendors sa tatlo ka mga dalagko nga mga merkado. Nag-agree na ni sila mo nga magbayad sang 10% ng ilang arrears every month. 10%. Kaya amo maning natabo ya Bombo Dennis sa amo maning natabo sa Manukan Country, di ba? Buhin na nila 20,000 basta mo lang gid na ang ilang at least no kada bulan ang ilang arrears. So, sa mga merkado no Burgos, Libertad, Central Market, nag-agree na ini sila nga magbayad sang arrears nila kay ti due to non-payment ni nabaluan taman maghambal ka nga ti arrears wala ka kabayad sang rentals mo no sining tatlo ka mga dalagko iya nga mga merkado kay ti si Councilor Celia Flor Bombo Dennis ang chairperson Lasang City Council sa Committee on Markets siya may iyara na blang naghambal nga ginapatigayon sila for a condonation. So at least maski 10% buhina na every month, no? So kay according man gani sa teligdan kay attorney Pacifico Maghari nga 1,261 ka mga vendors na kani sa mga tatlo ka mga dalagko iya nga mga merkado sa siyudad sa Bacolod, again namely Libertad, Burgos kay Central Market. Ang muling ginhatag sa ilab labong mo din ang ginpermahan nila certificate of kina-recognition bala nga indeed sila nang tag-iyadra kag ina nga certificate magapamatuod nga kamo nang lease contract kamo sa siyudad sa Bacolod kag ginhatagan ni sila sang until sa January of 2023 to settle sang ila sini nga arrears with the City Treasurer's Office. So, amat-amat, kay di na magapakita ang ining imo nga certificate of recognition nga magapakita nga ang legitimacy sa pagka-lisi, ikaw na dira ang nagarenta na Bombo Dennis, gina-recognize ka. Kaya salo ka, ang kakatabo na dira sa merkado, ang iban, hindi na ang original ng mga owner. Correct. So, ang syudad, i-forfeit ginalay for instance ibarigya mo ang imo kaya mo na mo do ginanegosyohan nila
Okay, sa mahambal ka Bombo Dennis naka-unfair. Ikaw, ginegosyohan mo, ginbaligya mo, ginansahan mo, tapos wala kaya gabayad renta sa siyudad sa Bacolod. That's very unfair. Ikaw lang na iya karon yang naginansya, no? So, hindi baligya mo to sa iban. So, katabo sina, gina-review gito gani isang siyudad, kaya nga, mayara iban, ma-found out na lang niya Bombo Dennis, nga lain na tagiya, mayara iya okay lang na iya kung inablang halin sa lot, pakadto sa bata, pakadto sa apo. Correct Why na, na iya pwede niya. question? Oo, why na iya question? Pero mayara iban, nga hindi ka gidya related to the found out lang gali iya, nga ginbaligya. That's why nga mayara na sa sang talikdan sang certificate of recognition na ikaw muna dira ang gin-awardan sang syudad. If not, kundi i-forfeit. So amo nang number niya ina Bombo Dennis nga around 1,200 nga mga mayara gidya sang contract agreement sa siyudad sa Bacolod. Di imaginable 30 milyones, no? Lapit-lapit 40. Ang sinuktanay sina Bombo Dennis, halin pa sa mga nagliligad nga mga administrasyon. Pila na ka mayors, pila na ka city administrator. Oo. Pila na ka mayors, pila na ka city administrator naglalabas si Bombo Dennis. Subong pa lang niya ho persa kay man nagbayad gid sila ya, no? Sang telikdan dumduman no to sa una si Attorney General magpulo pa ning hawak dra Bombo Dennis sa Manukan Country, no? Magparsaway sa mga naglabay-labay nga mga ilaga, mga kurtina, dumduman tagid na. Pero subong niya na in fairness, somehow nagatuman man sila sa agreement nila sa siyudad sa Bacolod, kay gin-monitor man aton Bombo Dennis. So, updated na ang ilas nga bayad. Nga tikabay pa nga magsigi-sigi lang. Kag amo man sa mga merkado taman ang Burgos Central kag Libertad Public Market. How's that, Bombo Dennis? Mayo ginabumbuan natin sa daw makuan maguro maninggol man naton nga mga negosyante kay obligasyon man ninyo sa syudad mo, hindi masilinga tika mo income sakto nambal mo sila income, pero ang obligasyon ninyo sa syudad why nyo gina-obligar ti unfair man para sa atong syudad kiti ang mga ini nga income da renta arkabala kun ano mada nga income gikan sa aton nga merkado sa aton nga Manukan in return ginabalik pa na in the form sa mga project or development kun ano da nga himuon nga mga renovation na bumuan. Yes, insakto na Bombo Dennis, no? So Bombo Dennis, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta Bombo. Damo salamat Bomboan na Sindol Sorilia. Sumayo man na kung updated na nga nagabayad ang aton nga mga vendors mga nag-occuper dara sa may aton na Manukan Country kay tisin aton na unfair man na si Pabla pila na kadekada kamuya nga wala na nagabayad sa syudad, sige kamo income timayo man na kay at least daw ginhugot sila sa aton karon nga syudad nga kun rigato tamo nagpanirag ito sila sa kadlaw kay wala sa bayad pa mayo the next day nagbalayad man ni aton nga mga owner dira kon mga vendors naton sa may Manukan Country, no? Kasi bakbo 8 million pa sulokton dira sa aton syudad. Di paano tanabi karon i-repair, i-renovate, panamion, pugapuhon kay Honda drainage, pang reglahon da ang CR, kung wala ka magbayad sa syudad, anong gasto dira sa syudad sa Bacolod, magasto lang ang magasto. Ang inyong obligasyon niya syudad, wa inyo gin ulikid. Di kung sa buong, kung updated na magbayad, di will good, no? Salamat, gid, no? Sa mga nag-okupar dira mga vendors naton iya sa may Manukan Country. Kasi ikaw isa kay kuan ni icon nga lugar diri sa sulod sa Bacolod, mga bisita, dumuluong, turista, magkantos Negros, magkantos sa Bacolod, no? Hindi kumpleto imo sila pagmamasyar sa Bacolod, no? Kung hindi ka kakaon sa Manukan Country. Kung hindi ka kakaon sa Manamit, sa Buruso, nga inasal nga manok mga kaibanan. Ti may maning, kung sige na bayad nila, updated na sila, para at least lang kung makolekta na doon nakabukusan nga mga arir sa kondyo nga mga amount, mga 8 million pesos sa Manukan Country, ti magamit kinasaling ko. Pwede na magamit na pag-renovate na maniwat, pagpatahom, sa aton Manukan Country.
Di naman kita sa atong tatlo ka mga merkado. Baw, bika na mga gapadungo lang nga mga vendor sa manukan lang. Ara maganda sa atong tatlo ka merkado. Burgos, Libertad, kag Central Market. Ini nga nagapanag-iyab lakon mga kwane, mga gabaligya dra sa mga kwan man blay ng kwarto-kwarto sa mga merkado ta meron da kwan gidya pwesto-pwesto. Mayo pa ni ganing manog isda ta, mayo pa ganing manog lamas na niyo, mayo pa ni ganing manog karneta. Amo nagabaligya daw tan kay law ya. Religiously pa nga nagabayad sa arkabala, kaya ginasukot sa ila. Sa kagagmayam na nga sinegosyon na da, isda, utan, kararuton, lamas, pro adlaw-adlaw pa na ya, gabayad gid sa arkabala. Adlaw-adlaw, nagabayad pa na sa rental na sa kurente, dra. Pero ini mga tag-iya sa mga bloke, sa atong tatlo ka mga merkado, Burgos, Libertad, kag Central Market, na daw mo pa ni mga dungol man o. Tidak pila man na hindi ko tuwig, ruway kabayad sini. Nga kadrag ko, mga isang pwesto yung dra. Nga di ka mo yung obligar, blayran, so na galing anad, sabi sa nagliga, di administrasyon nga daw ginakakuha ng sila mo. Daw ginagaga lang la. Magnegosyar, okay. Tapos negosasyon, tapos sakbulan ng ginistoryan, why na? Hindi man sila mastikto sa syudad, hindi man mawalikan sa syudad. Nga kay base magsunggod, base madulaan, tas ang buto. Amo na katabo, asa sa uli nga naglawig na tinuig, nga wala na nagabayad-bayad sa aton sininga syudad. Yung subuhin ginstrikto sila sa syudad, Kahit hindi man na pag-ipit sinyo, obligasyon yun na imo sa syudad. Garinta ka mo, kaya inang merkado, ginapanigiyahan niya sa aton syudad. So garinta ka mo dra, ginkaman ka mo dra, di ba? Huwag ka mo di income, guro, huwag ka mo di naglawig, pasang tag 30 anyos. Huwag ka mo di naglawig sang 10 anyos, huwag ka mo di naglawig sang 20 anyos, huwag ka mo income. Paano ka maglawig sa mga tinuwig, huwag ka mo income. Talagang sira na ka mo. Kasi kung continue sa negosyo na dira, ga-income ka mo. So kung ga-income ka mo, dapat ang obligasyon nyo sa syudad, bayaran nyo man. Halos 90% sa mga vendors na aton dra, hindi ka panigya sa mga bloke, dirasa sa aton tatlo ka mga merkado, way gabayad sa syudad, may mga arrest, kadalag ko. Sa tatlo na aton ka merkado, masubra 30 milyones sa sulukton sa aton syudad. Tidako-dako ning amount. Tagal na ta reklamo, lunangon na aton merkado. Ang supply sa tubig daw, ihi lang isang kanding na nagagwa. Ang aton di kasi kahigko kag panimaho, ang atop na di katululo. Isagad ka mura reklamo, dira kamuan, may obligar sa obligasyon syudad. Kung bayran nyo na inyo ng mga arrears, di magamit ang syudad sa pag-renovate sa aton nga merkado. Pag-diklag sa mga drainage dira. Pag-ilis sa mga nagatulubod nga top. Kadamo pa na si repiron sa ato merkado mo. Di ba? Ginbudgetan na ganis ang tag 50 milyones ang ligad administrasyon para i-renovate, na ginaobra na subong, ginapitigayon ng renovasyon. Di dapat bayaran nyo man ang syudad. Sagad mga taga-reklamo, sagad baka mo singgitan dira, nga kainit, kapiot, gatulo, kalulangon. Pero kamo galiw ay magabayad daw, yung mag-obligar sa iobleran sa syudad. Maya pala siling ko mga gulog-agmay lang na tulutapang ko. Mga manag-utan naton dira. Mga manubaligya lamas. Mga bulantiro naton dira. Mga baligya kararuton. Kaya siling ko, religiously yan, gabayad pa. Sa arkabala. Gaginasukot si ila. Pwede nang gidalag ko, yung panig iya sa mga pwesto niya. Buot ang pinakanyos, maning way gabayad-bayad. Yung rason nila sining, way gabayad. Way income. Kung way kang income, nag-sister ka muna sa malakwig, yung matinuwig. Katika salig sila sa una, nga, okay lang. Kung sokton sa syudad, istoryahan, negosasyon, okay malang ang administrasyon sa ligad. Isa kasimana, dua kasimana, isa kabulan, di patanay na istoryahanay. Pag-araso nga bulan, way mangyapon bayad. Di ba? Iban sa natigana yung original owner, di naman ang nagabaligya na subong. Kaya sa una niya, pila man arkila syudad. Pilang bulan arkila na syudad sa mga ukwanda. Bloke ni.
Tapos baligyan na yung rights na tag 100 mil, 150 mil, 200 mil, 300 mil. Terrible ginegosyohan lang yung ilang ang rights na ginatag sila sa syudad. Kung i-backtrack mo na damo na dira sa mga pwesto, nga hindi na na mga ang baligya subong mga original owner. Di mayo man kay ginrehistro sa ligad, kay tagaan sa certification, nga kung sino dira subong ang nagabaligya, considered na siya nga muna na ang may ara sa ginatawag nga pribiliyo sa syudad nga magbaligya dira. Dogo ablang nga daw, kwan ka na daw, isa ka na sa nag-arkila. Ikaw na gina-recognize ng syudad, ngayon ang pwesto, ikaw na nasubong pa nag-iya, so ikaw na maobligasyon nga magbayad ng renta sa aton syudad. Di ba yung na? Kaya mas ang una, to iya, well, to, di na, to iya, magurugad din, nagkalamatay na na. Pero ini mga ipasalo sa bata, ipasalo sa apo, okay na ya, kaya ti ilang ya po na pamilya, dara. Sige. Pero ibang kita nga hindi na tag-iya. Owner, hindi na sila yung original owners nila. Ginbaligyan na lang rights sila. Ginasihan pa nila. Ti ka damo-damo pagali pilang sulukton sing syudad. Sa 3 ka merkado na ito. Sobra 30 milyones. Terrible, no? Mga kebenan, alas 8 ito sa gay pansanay. Sinaton terrible. Bayaran nyo ni. Obligahan nyo ni ang inyong obligasyon sa atong syudad sa Makulod. Kaya dako pa ni nga kwarta para sa city ta. Dako pa ni magamit tira para sa pag-ayos ng atong dira ka merkado. Ini 50 milyones sige parte ni sir. Sa pag-renovation 3 ka merkado, tag 50 milyones tag sa ka merkado. Burgos Libertad Central Market. Kung tara mo ni kulang pa ni mo. Nabiruan daw, tapos to, sa pilaton kay interview sa merkado naton, ang mga balisbisan, ginapangayo, pero may mga portion pagyapong nga tulubod. Kag dapat pa pang check pa ng mga linya sa kurente. Sulod ka brada sa Central Market lang, pag sulod mo, tanga ka sa babaw, kita mo na nagakwan, sobra pa sa octopus connection. Ang mga kurente, dira. Ti delikado pa ni gani. Iban dagoro tapping, iban dagoro koneksyon illegal pa. Dapat ang mga pag-ini sisaon sa aton siling nga syudad. Kaya ipang rewiring na daw ang mga octopus connection. Kaya base siling ko bala, ito magina pangayo, amon ito naan sang kalayo bala. Kaya ginali ko magtabo inadara mo, dako nga kaperdihan syudad, pila ka milyones ang balos ang propiedad ang madula ko na magtuhaw ang kalayo. Sa di class ron, Burgos, Libertad, Central Market, liliab lang kurente na sulod. Kay gakwan lang, sobra pa sa octopus. Ang koreksyon dira sa sulod sa aton nga merkado. Di ka delikados na. Isa pa na dapat nga ubrahon sa aton syudad. Kung gusto nung tigitinloon, ang aton sining merkado. Kita da, ang drainage system, higko, clog, mag-ulan, ang ginatubig na ginagamit nila sa aton nga mga nagabaligya pag ula sa salog, hindi kilig mayo, kaya clog up ang drainage sulod mismo sa merkado. Amo nagabasa, amo nagalunang, amo na nagabaho mga kebenan. Di ko sa iba nato pumuloyo, hindi lang magkanto sa merkado, kay kalaway sing sitwasyon, kahigko, kabaho, kabasa, kalunang. Dito lang tabakal sa tapangko. At sa Batinlo pa, 5 lang pesos diferensya. Di ko na mo ng masinaryo, dapat dulaan manugbakal naton nga mga manubligya sa merkado naton. Di ka way ka mo dero customer, way ka mo binta. Di anong guwa nyo. Di way mo ka mo na palangabuyan. Di way mo palangabuyan sa iyong syudad. Sabagay, basta ka binta, ganit mo na subong, way mo kung bayan si Malayra, yung syudad, yung bigar yung arkila nyo. Abo, tagpilar, kilas na nadira siyang mga tag-iyas ang bloke sa aton sining mga merkado. Pilang bulan nila di gina-arkila. Ngayon ko gani, basi mahal pa rin ginabayran sa garbage space ng aton, ubra nga mga naton diyo, mga sales ladies sa aton mga department store. Siguro basi mahal pa na ang ginabayran
nga arkila o bid space lang nga balayran sa mga nag-obra sa mall sang sa arkila dira sa aton nga mga vendors sa aton si tatlo ka mga merkado publiko. Obligaran nyo na, kay obligasyon nyo na sa syudad ta. Ha? Gintagaan ka mo rights. Ha? Nga mag-arkila dira, magpwesto sila nga bloke. Ha? Mo na privilege mo na rights mo na ginatag dira sa inyo. Ha? Di, ibaligya nyo rights nyo, ipakwa nyo sa iban, ibaligya nyo sa pila kabil di mail, ginansyanak mo. Wala mo nakatabod na sa una. Kaya kung resback mo ba siguro, basi 20% na sa mga nagakupar na gapon sa mga stall naton kag mga pwesto-pwesto sa aton nga merkado original ang mga tag-iyas na ila pa sing kaluluhan nila. The rest na iya, lain na mga tag-iya. Lain na mga tag-iya dira. Sa Libertad, Burgos kag public market naton. Si Pablati, minilyon ka pesos na ginabudget man. Ginapain mga pundo sa aton sinusunod mo. O di kung magasto syudad, wag income. Di paano naman? Kamu mo na di income, ang syudad daw wag income, kung magabayad sinyo arkila dra. Di sa kurente da, ambot kung ang mga pwesto da sa aton nga mga merkado, base may iban pa da nga illegal tapping pa. Ikaw base ang linya sa ila kurente dira sa ila siniya nga mga posto base inangot pa sa linyada iya sang kunti kumiyara kina diya nga porsyon sa aton merkado nga mga suga na diriya ang mga suga sa diya connected gina iya syudad na nagabayad kay dito like sa pangguabe pangsulod do perimeter bla nga suga ang sulod dira yang lighting si Jabil sa mga merkado tas sa sentro tunga o ni ko ba si ibada nga mga kusko bla iya kun mga mga pwesto ya ang ilang koneksyon sa ilasin nga kuryente sa ilasin ng pwesto dito yangot ya sa linya sang syudad ya nagabayad sa nga kuryente bla pa sa mga postit sa kuryente postit sa kuryente dito sa city kundi syudad ya nagabayad sa kuryente naton kaya ti para manis publiko tanan mo ang poste naton magsanag atong palibot magsanag aton nalagyan syudad na nagabayad ti may porsyon na sa atong merkado, ini mga sugwa sa palibot kon mga perimeter lights, kag mismo sa sulod bandira, kung magsira ng aton sininga mga merkado, so ina nga porsyon na diya, syudad na nagabayad. Pero ina mga bloke ina dira ya, dapat kung sinong renter dira, sinong gakopar sila nga mga bloke, sila man na imabayad sa tubig nila da. Tili ko ba may nagaangot pa balada sa linya iya sa syudad kag kamo gagamit na sing kuryente sa inyo iya nga pwesto ang kuryente nyo syudad ang nagabayad. Di dapat naman pa rin pag-isasahon ni sa syudad ang mga linya dira sa mga balaligaan kay base siling ko base way takbalo sa pila na kanyo sa anyos ya syudad ang nagabayad sila sila konsyum ginagamit nga kuryente mga kibanan. Ti paano to nabi pa taon pa ano to na pa nami aton nga merkado kay gani kamo obligar sa balayran nyo da. Millions of pesos ang dapat nga sukton o kun kwaon sa aton syudad sa sini mga vendors nga pila naman ka anyos nga wala nagabayad sang arkila sa syudad iya sang Bacolod. Mayo pa na ganyan palakpak pati ni sa aton nga mga managutan, kay gabayad ya religiously adlaw arkabala nga isam na kano lang ilang pwesto da lulamisal na sa metro nga sa una sila pa nagani pinangwahig dio sa gadalan sila pa nang disog sa magpitakayon sang road clearing nga mo man ay sila gani ang siling ko gabayad gadya sunod adlaw sa arkabala o ni mga dalag ko yung may aras mga pwesto. Nga tanawon mo guli, sus, amo pa yung dalag ko nga mautang sa sunad. Ya po daw sila pa yung nag-garnatsar sa benepisyo. Diba, yung guro ni, gaantar naman tumatom. Kaangay ba sa kwano? Sa vendors akon sa Manukan country. Ultimatum ta. Pag abot ng adlaw, hindi ko mabayad. Sira.
Kung di obligar man bayad, aram lang gali. Tingin ko depende sa political will ng leader ta. Magsiling nga bayad. Kung hindi, sira. Dapat mo na may girumuon sa aton ng mga merkado daw. Tanawang tabi kung anong disposisyon sining mga kwan, mga wala nagkuutang sa aton syudad sa Bacolod. Ultimatum, sampol, hasta lang sa December 31, kung di kayo secure si Yossi Ibrahim arrest sa syudad sa Bacolod, pagka January 1, hindi na kayo bukas, sirhana, ipadlak na inyo ng pwesto. Nabla? Ultimatum? From time to time, kaya nantaman kamay na bakal mo. Kaya kung duway man ta, sa kagawin man ta unto. Sa ibang tao, hindi mo maninggol. Nga ka okay mo lang pero kung sa papagyan ta, kamay na bakal, do okay mangle. Olay kitabo sa manukan, di bayad man. Di naman nabi mo naton. Sa mga vendors naton, sa aton tatlo ka mga merkado. Di sa mga nagbayad, kag wala man niya arrest, kag okay mo lang, may problema. Diba? Sa mga wala nakabayad, kahit sino kay tornito, tingo, 90% ged. Sa mga vendors naton, sa tatlo ka merkado naton niya, ang may arrears sa aton syudad iya sang Bacolod. 10% lang ang kanya ang nagabayad sa gusto, nagabayad sa oras, nagabayad sa ilang obligasyon sa syudad. Ang 90% yaway, enjoy lang mo diya sing benepisyo, enjoy lang mo siyang pwesto nyo, enjoy lang mo na sa inyo siniyang pagbaligya, income, pero inyo obligasyon sa syudad, wala nyo lukid. Kuti unfair. Sa iban nga nagabayad sa gusto, unfair man sila. Nga religiously yan, nagasunod sila balayran, obligasyon sa syudad, di ka mo wala. Tapos lingkod dapat, imuon tama niya. Kung ang ginimo sa syudad, ginimo sa syudad sa ating mga vendors sa may manukan country, pagpanghangkat sa ating syudad, ipatuman tama na ba? Sa mga dungol na ton draw, kag madalag ko ang ma-arrears ng mga vendors naton sa tatlo naton ka mga merkado publiko para balanta kung ano ilang reaksyon. Kaya ibla ultimatum, pag-abot sa ultimatum kung ay magtuman, ati ipadlak. Abriyan lang kaya kung makabayad sila sa ilang obligasyon sunod. Taon-taon kasi no, di lang mahulaan. Di mo na mahulaan sunod ra. Tukon ka mo, di ka pangabuhi, di ka magiging mahulaan. Atong di tsakto-tsakto lang bala. Kung ano obligasyon syudad, sunda lang bayad, kawagin na problema. Kung may balaran, bayad. Kung daw lalang, sunong ko bulan, lalagit, ayo lang ko, pwede. Pwede nang sa 10 anyos, 15 anyos, kaya huwag kabayad, hindi naman niya siling ayo na. Di ba? Kung isa 2 bulan, guro, ayo ka dahil, pwede na. Pero mga suspect kalawag ng matinog, ayo pa na balaya. Hindi na pwede. Ultimatum para sa mga vendors sa ngaton sila tatlo ka merkado nga wala nagabayad sa syudad yasang Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos na nakaligan stock ng alas 7 sa gabi. Pagbalik siya para tuntunan sa ilo na makita sa aton na pinakatalupang doon ining panibag o mga duso karon niya sa grupo sa mga mamugon. Di man nagtapos ng tuwig po nagahingyo pa sa dugang saka sa sweldo. Ganyan kita di man pwede guro kadua kabes nga magsaka sweldo sa isa katuwig. Proteso no sa dole, tunan nila kuno ining demanda sa labor group sa dugang saka sa sweldo bagod man karon sa mataas kag padayon nga pagsaka sa inflasyon sa aton sini nga pungsod. Pagbalay siya pagtutunan ko aunta si Sir Willie Sancho sang gawa no kun ano ilas niya panindugan no man pananawan sining another round or another demand for wage hike mga kaibigan. Inaton balikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kun antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw ukon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bakod may ara ini sang ini maayo. Palagi siya platuntunan Zona Libre, oras ng Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid stock na alas 8 sa gabi magabinan. This time, dito saylo kita sa aton yung mga talapang doon, pagkat yung mga talakyan yung sabahin karon sa duso, no? Sa isa ka labor organization, ining partidong kung partido manggagawa, naghangyo sila sa nagligad lang simana nga magpatigayon sang 100 pesos across the board increase sa mga minimum wage worker. Both silang dugangan sang 100 pesos. Magsiling ka across the board nationwide. Kahit sabungin ka na pa ito, mga naton by region, ang saka sa sweldo. Subong by region mo, depende sa economic situation sa ka-region, isa na sa babasahan kung pila saka sweldo, hindi pala reho. Pwedeng gusto sa partidong manggagawa nga dapat 100 pesos across the board increase sa mga minimum wage worker na ton, bangod sang tuman kataas ng inflation sa ato sinipungsod. Magsiling ka inflation kote, number 1 da, piktogin ang pag-timbuok sa presyo sa mga nagapauna nga balaklon. Tingag guniya gapon ang mga trabahador, ang mga mamumugon. Taas ang presyo sa petrolyo, saka ang pritihan, saka ang presyo sa balaklon, ang sweldo, tiisa sa katugis alam magsaka. Ang presyo sa gasolina grodo sa kada semana ganos gasaka. Sa katuig kapila ka porsyento malabuta magsaka. This coming holiday season, ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kaya mga nutsiboy na item, mahal. Plus inflation rate. Ay, kung nagahimo ka salad sa una, tag 2 kilo, sa bonggoro, basta masalad ka lang 1/4, or basta ni ka nagkahimo sa salad, pagod sang kamalhalon nga balaklon. Anong pananawan sinadire sa aton diri nga lokal man yang grupo sa mga gawa, sa grupo sa mga manguma, grupo sa gawa, sa pagpanguna ni Sir Winnie Sancho. Sa pagkalinya, kuhanta sila sa payag, sa ilaman karon niya pananawan, sining another round, another nga hinyo sa saka sa sweldo across the board nga saka ya. Sir Winnie, live diri sa Zona Libre, Bombo Dennis the line, Sir Winnie. Yes, Bombo Dennis, mayong gabi sa imo, no, labi na gid sa aton mga viewers kag sa aton mga listeners, no, nga nagapamati sa imo nga programa.
Yes, salamat ki sir sa imo siling nga tiyempo. So siling ko amo naman nablang siling ko do halin sa pagsugod tuig 2022, no? Tub-tub nga maratakop ng tuig 2022 ang hangyo, ang agoniya, ang pag-abaga sa aton sinisektor sang tayo pagkabudlay daw wala gid matagaan gapon sa kasulbaran. Ano naman siro? Managtapos ng tuig pro ining isa ka grupo naman siguro ti affiliated ba kamo sina diri nga grupo sa partido ng Manggawa naghangyo naman ngay po ni ang ila doso it is 100 pesos across the board wage increase, Sir Winnie. Well, in the first place, kinanglan gid man, no? From all indications na makita naton subong, kinanglan magid may wage increase, no? Emanti ang aton nga inflation is about, I think, 7.6 or 7.7, no? Nagataas ang presyo. Kaya ang purchasing power sang workers, kung nagataas ang inflation, nagadrop mo na siya, no? Naganubo. Ang value sang piso subong is, I think, 85 centavos. So kung imong sumahon, ang 85 centavos nga bilis ang 1 peso, ang resulta sina nga ang nagakadula no sa purchasing power sang workers sa kada adlaw is 67 pesos and 50 centavos no kada adlaw. So ang buot sing ganon naga-deteriorate ang purchasing power sang workers. So welcome development nga kinanglan gid man may wage increase no particularly ang ginahingyo nga dapat national minimum wage or across the board. Emanti nga ipahat-paton mo pa na ang wage increase kay plariho mo lang na ginakaon no kag ang aton nga kagastuhanan hindi man maglabaw sa isa kag isa. However, ang may mga ruling ini ang kuan ang NWPC, National Wages and Productivity Commission. Kung madumduman naton, ang wage order number 26 became effective June 5, 2022. And it follows na may 1-year bar period no nga you cannot tax the existing wage order within 1 year unless there is what we call a supervening conditions. Masiling ka nga supervening conditions, extraordinary increases in the prices of petroleum products as well as basic goods and services. Mayara bala kita nga supervening conditions, mayara no gasulumbra ang aton nga supervening conditions. Ugaling kay ang ma-determine kung may supervening conditions o kung why amo ang National Wages and Productivity Commission. So from experience, ma-file kami dito sang petition. Ang balo nila nga i-determine pa nila kung may supervening conditions o kung why. But for all intent and purposes, bisan hindi ikaw ekonomista, no? Makita mo na ang mga indicators, mataas ang inflation, ang consumer price index nagasaka man, ang purchasing power sang peso nagadeteriorate, ang gasolina nagasaka, halos tanan, utan, isda, almost everything. Masiling pa sila nga wala sang supervening conditions. So para matilawan ini nga mga challenges, kinahanglan may ma-file sang petition for wage increase. Any labor organization can file a petition for wage increase. Ang mas matahom gid kung may consolidated petition no, na across the board ang ginahingyo nga increase no siling sang ibon facts and figures ang kinanglan sang isa ka pamilya subong family of 5 para mabuhi is 1,119 pesos per day. Kinanglan sina mga 29,000 ang income nimo no sa isa ka bulan. Which to me is correct no kaya man i-consider mo ang value sa piso, ang inflation, kag ang pagsaka sa mga balaklon subong, ang imo nga 100 daw may 20 pesos ka lang mo. Ay na. Mauyatan mo 100 mo, plitihan mo,
bakla, pamahawan mo, ay nabilin. No? So kung magpanindahan ikaw nga may dala ka nga 500 pesos, Away na. hindi gaya na makapuno sa duha ka plastic mo because of the deterioration of the workers' purchasing power. So therefore, as a holdover representative to the Regional Wage Board, I support and we shall support the claimor for wage increase. But of course, Bongo Dines, pabuton tagi dya, mapulok kini ang management, hindi ni sila magpasugot. Kaya nga, tida mo naman ang ilang rasones. No? Number one, mas links lang kung may wage increase, kaunon mo na sang inflation. Ikadua, mas links sila nga bago lang kami naka-recover, paano kami makatag sa wage increase. May pandemya. Ikatlo, mabas lang 99% sang sang negosyo diri sa Region 6 micro, no? So in other words, Bongo Dines, pabuton tagid nga may vehement opposition halin sa management. Okay, kiti ang dole do 2 days ago nagpagawa na sa sabat sa sining 100% across the board nga demanda nga wage increase nga suno sa Department of Labor and Employment nga ti sigya tun-an tanay. Galing kita mo statement guro Sir Williams ni ka tun-an tanay. Ano kalawig toon sina? Kaya ang ilan na yung pagtuon. Ang ilan na yung pagtuon based na yan sa government data. No? Kita may mga data man tayo nga kuhaan nga nagapakita nga ang iyasang gobyerno nga mga datos Bongo Dines masyado ka-conservative. Sa una, ilang poverty threshold for a family of 5, 70 pesos. 70 pesos divided by 5 members of the family, makaigo na bla. In other words, ang iyasang gobyerno nga datos unrealistic. Kag magsiling sila nga tun-an nila, ihaboy nila na sa National Wages and Productivity Commission. Masiling karon ang NWPC nga wala man sang supervening kondisyon kuang kunog yapon man daw hindi ka kaintindi Bongo Dines mo. Paano magsiling nila naglago o sa Tagalog paano naglago, grow? There is a growth in our economy by 7.6%. How come nga ang inflation is 7.7%? Paano mo na ma-reconcile? Kaya man ang gobyerno, yakon pamangkuton mo, umalin sa una sa experience ko Bongo Dines, more than 20 years na ko sa wage board. Ano ang bal nila? The economy is on the rebound. The rebound pa ni mo ng amo na ng sitwasyon tani nga iba nga mga tao ay nagainog plite, no? Kuan bala ka it is an irony, no? Nga ang gobyerno hindi makahangop sa simple demand ng workers which is wage increase because there is no more food in the table for the family of the workers. So mag-amo na yung statement ya sa Dole, Sir Winnie, malabo na niya nga may another round of wage increase pa. Siningat away kiti, isa na lang kabulan kag tunga iya matapos na ang tuig 2022 mo, Sir Winnie? Daw mo gid Bongo Dines kay nga look, ang komposisyon sa wage board lopsided mo. Duwa ka labor representative, duwa ka management representative, pero tatlo ang government representative. Kung magtabla o kung magtay ang labor and management, isa lang kabuto mahalin sa government representative tapos na ang boxing. Break lang tayo. Mas may lopsided ang komposisyon. So, mintras gina-encourage kung nga mag-file kita sa petisyon, pabuton tagid nga masyado ka-uphill o kung subidahon ka tama, no, ang struggle for a wage increase. Kaya man ang number one, ginailang nga invoke nga you cannot touch the wage order in a year time. Correct. Sa katuig. So, dapat ma-file ka dasun pa. Ano mo nang kumpay kung patay ng kabayo man, no? So, dapat, kung ako lang niya, dapat naggambal ang gobyerno nga buligan nila mga apektado sa inflation. Kaya tag sila na yung subsidy until such time na maka-issue sa wage increase ang Regional Wage Board. There must be subsidy to augment the meager income of the workers who are already wallowing, no, in the economic crisis that we are experiencing right now.
may pamangkot ni Sir Winnie, ano kuno ang diferensya sa across the board nga increase, sang signing increase nga ginapahat per region, depende guro sa economic status ni sa region, das lagabase, kung pila isaka, anong diferensya sing across the board yung sining per region niya kapag patuman sa wage increase, Sir Winnie? Magsiling ka nga across the board, dalatanan, regardless of your status or your position, no? Amo na gani nga, it is unfortunate, no? I have to be candid, no? Kuya Diretso Ngambal bala Bubudines, ang Regional Wage Board divided, no? The labor sector, divide and roll. Kaya nga, the creation of the Regional Wage Board is a way to prevent the national character of the wage struggle for development. Yamanti kung magtipon, karon yung national character ang struggle sa wage, mabudlay. Sa ano ginimo sa gobyerno? Republic Act 6727, ginpahat-pahat sa region, and then, kada region, lain ang amount kay suno kuno sa ila tungod sa economic peculiarities, no, sa kada region. But I'm sorry to say, why kasi nagapati, kaya nga, kung may diferensya, gidman sa amount, minimal, so nagaupod ako sa pananawan, na dapat kung may increase, it is across the board. Kay palariyo mo na tatanan kakao, no? Kung galing kay patagaan bala sang mga economic statistics bala nga sakon pagtanaw daw hindi realistic, no? Bisan pa gani Bumudines, nagaupod diya, bisan ako sa Regional Wage Board, nagaupod gihapon ako sa pananawan nga dapat ang Regional Wage Board i-abolish na ni siya, islan tanis ang National Wage Board para nga isa na lang isa na lang ka eskema. Isa na lang ka istorya. We have to amend Republic Act 6727. Dugay na ning hengyo nga i-abolish ang Regional Wage Board. Kaya kung na kuya, for all intent and purposes sa labor leader, why kuya kapmatok sina kung para lamang sa kayuan sa aton mga mamumugol. Correct, no? Kaya kung ang bugas, guro ginakaon to sa National Capital Region, kabugas na ginakaon niya sa Western Visayas, Region 6, pareho mo na ng bugas, no? Kung pwede persana, guro ang presyo sa guro, 5 pesos mo na, hindi man maglayo gid. Kabalo ko yung economic living sa National Capital Region, mas mataas, mas mahal, kumpara sa ibang nga probinsya, daw mo na guro ilagi na site nga, kung di ka mo sa Western Visayas, saka nyo 20 pesos lang ang National Capital Region niya, saka na ito 50, kaya daw taas tayo sa economic living nila. Pero kung taro mo gani, Sir Winnie, mas mataas mo kayo ng sweldo sa taga National Capital Region kasi iban pa nga mga nagapanguna region kumpara sa iban nga mga region or di sa Western Visayas, Sir Winnie? Well, good observation, no? Di mamangkot naman ko abi sa mga statistisyan at isang gobyerno. Di kung mag-inflation niya, 7.7 ang national, 7.6 ang sa Western Visayas. Di why man sang disparity sa inflation? Karon matag ikaw sang sweldo, imo nga ilainon, no? Kaya ang inflation hindi magina maglayo mo. Consumer Price Index hindi man siya maglayo. I think it is high time for this government to evaluate ang Republic Act 6727. Kay 1989 pa ni Bumudines mo. Lugay na. Times and conditions, economic conditions have changed. Grabe, subong ang ginatubang nato nga economic crisis, ang ginatubang nato nga economic recession. It should be a wake-up call, no, for our government to assess and evaluate the economic conditions of the workers by giving them a wage increase that is substantial, that could provide for the basic needs, basic needs pa lang na of their families in order to survive economically. Tiyo, sa naliga ito, kasingita naman pilaman ka mga lideres ito, kasingita, dapat may aral kita amendment sa atong konstitusyon. Pag-amendar sa atong konstitusyon, susumente sa atong economic aspects sa atong konstitusyon. Kasi ko dapat na siguro, sir, takto ng balmo, ng Republic Act na nag-govern dira sa pagsaka sang sweldo, dapat ligwaton ta kung 1989 pa. Pila na kaanyo, si 1989, Sir Winnie, ang
bakal kamuti, pwede ka pa bakal 5 pesos nga sa katumpok kamuti. Subong niya, kilo si kamuti, taga 40 pesos na yan, Sir Winnie. Kaya mo kanina nga tingala ko sa aton mga legislator. Nga ako ni ban gani nga spito, kadasig sila magbaylos ang lahi, kadasig sila mag-amend. Pero kung ang lahi nga na-pertiniser sa sweldo o kung compensation sang mamumugon, di kadugay na nga silang i-amend ng Congress. At subong wa man, no? Unless siguro may massive protest, no? In order to amend or repeal Republic Act 727 in order to give way or pave way for the economic emancipation of the workers, ang muna tani dapat ang ihambal naton kagimuon sa aton mga legislator bla, no? Hindi kayang lain-lain man nga mga layida mong ilagi na puti, no? Dapat the workers, the labor sector is a primary social economic force. Their hands create the wealth of the nation. So dapat tagaan sila sa importansya. Tagaan sila sa sweldo which commensurate to their skill as workers of this country. Sir Winnie Sancho, madamo salamat sa tiyempo mo, sir, kag mayong gabi. Good evening. Thank you, Bongo Dinis. Namatay na kabilang si Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa GAWA, no? General Alliance of Workers Association ng mga kabinan. So, mayon na, no? Mas ako, pabor magani across the board mo, no? Para plariyo lang saka sweldo, Kung 100 pesos tong saka sa sweldo sa National Capital Region, dito sa Western Visayas, 100 man, di kay kung 100 ya sa ibang ganoon, kasi 25 lang kamo, 30 lang kamo. Kaya siyempre may mga kondisyon, no? May mga balasihan man ang pagpasaka sa sweldo. Tiyo mga balasin sa Winnie gina, nga tiara sa layita, nga dapat sa isa lang ka tuig, isa lang pasaka sa sweldo. Unless, may ara sa nga tuwag to nga sitwasyon, pagsaka sa presyon kurdo, pasaka sa balaklon, di subong ina nga mga kondisyon, ara nag-eksister. Galing kay tibot, kung ako yung malabo na nga makahatag pa sa saka sa gobyerno, makahatag pa sa ang gobyerno sa mando sa dugang saka sweldo, before pa man matapos ang inikatuig 2022. So nakitaan naman, ang saka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Kaya na si Mana, masaka pesos, manaog 20 sentimos. Tingnan ang dikta sa presyo sa petrolyo. Depende ito sa dikta sa world market. Depende na sa dikta sa mga OPEC member countries. Oil, petrol exporting countries. This coming December, ang mga OPEC countries naman niya, naghahambal naman nga ibuhina nila ang ginaprodukto nila nga mga petrolyo. Magsiling ka kung magamay naman ang supply sa petrolyo sa kalibutan, masaka naman ang presyo. Kaya tiabon ng style sing OPEC member countries. Pag abot niya sing tulugnaw, i-cut down ng ilang production para magbahal ng supply sa merkado. Kung di damo kwarta nila, magbalik naman na stig ininit, bomba naman sila, open naman sila, double time man sa production, bao naman supply sa petroleum product sa merkado, mabulo-barato naman ang presyo. Munang hampang mo, ti negosyo, muna po ti ang kapiktuan, ang ultimo, kita nga ultimo, nga mga pumuluyo, mga kimanan. Di sa pong worker ka, damo ka pamati sa aton, mga ginikanan, mga trabador, halin sa pinaka-ultimo trabador, tubtob sa mataas-taas sa pwesto ka trabador, bisan manager ka pa ni guro. Kung mag-amo ng presyoanay sa balaklon, may 3 kabataan sa eskwela, bisan 2 na lang sa elementarya, ka isa sa college. Manghampol ka man po. Amo ni ka malalo sa buong sa balaklon. Ang plite, ang presyo sa nagapauna, balaklon. Ang sin mo subong, daw ginahurot lang. Ang sin mo gani, paninda ka, 500 mo, sakto na, dala ka 500. Isa lang nakaputahi, ang imo sining nga mabakal nga sudan. Bakal ka sa kilo, baboy, pila 300. Ano 100 mo na panakot.
para magsabor-sabor ba na imo linuto ang baboy. Kaya kung kulang mas panakot, hindi ka magpanabor mo, sige nakaamon, di ba? Kung damo panakot, kito namit nan. Isa na nakakuan putahi. Ha? Nga ano mabakal mo sa 500 mo. Sa saging, na rio, gani ka sabaan, ginakilo. Ha? Kinilo na tanan mo. Di yung pungangos, di yung lawas ng saging, dala niya sa bukat, sa kilo, sa presyo. Di ginabakal mo, hindi mo napuslan. Haboy mo ng pungango, haboy mo panit. Prodera sa presyo sa pagbakal mo. Tanay yung 10 kilo na. So, na bakal ka kamote, pwede ka bakal sa katumpok, 20 pesos. 15 pesos. Subong yung kinilo, kamote, pinakalubo ang kilo si kamote, 30 pesos. Makibinan. Saging mo man. Isipa bala kamahal tanan sa balaklon. Muna nga, bangod sining inflation. Tiaryo, randa din naman ang grupo sa mamugon, dimanda sa saka sa sweldo. Kaya nga, ikaw na kayo na malabo na subong nga tuig. Daso naman nga tuig Daso naman nga tuig. Tunan naman mo kati sino sa dole. Nga tunan ta. Tinayang statement, pakonsuelo na. Pakonsuelo, di bubol na. Sa sining grupo sa labor organization nga nag-file sang 100 pesos across the board wage increase sa minimum wage worker, mga kaibanan. Konsuelo, di bubon lang na. Kaya balabo na naya nga matabo pa within this year, mga kaibanan, kasi ligan nga bulan sa Hunyo, naka-order na sa dugang sa kasweldo para sa aton sini nga mga mamumugon, mga kaibanan. Ting saka to pila lang rahot mo lang. Ang inflation taso mo pila na 7.6%. Ang inflation ito aga saka ni gibabatsaga mo sa pagsaka sa presyo sa mga nagapahuna nga mga balaklon naton. Particularmente ang presyo sa pagkaon. Presyo sa basic commodities. Dadaga saka. Dadaga kwan ga-efekto, manana mo sa tabla, tapos ang balor sa piso, why na? Ang piso, kaya subong ito, na ginabakal siyang giya, ginatago lang sa balay na ito, nitago ato na piso, paglabot mo piso, sumunod po bakal to mantika, na damo piso son daw. Daw kinakita, kasi kita ko sa mga tiyangge, daw why sa sweldo, baylo si mga piso. Ang piso, daw na ginagamit, bakal, may baklon ka pala piso, sa tiyangge. Ang dulce na subong, tag-3 na mo. Sa unang dulce na piso na sa bilog, subong tag-3 na. Di ko piso, kwarta mo, kinalabaklon sa tiyangge. Supton na na yun, imunta 10 pesos, imunta 15 pesos, 15 kabilog ng piso, kay bakal tatutunga sa kwano lipid ng mantika. Manag sa, way kinakita to, way na ba, ilong pesos yung tiyangge, kaya nasupot sa mga balay, kaya way kumang bakal 5 pesos na. Munang ka pagnubo sa valor ato sa piso, pila subong lang kwan, pilang value sa dollar. Subong, kumpara mo sa piso, $1 is pila 58 pesos. But sino kung gusto ka mabakal sa $1, bayad ka 58 pesos. Muna, ang valor sa atong kwarta, kumparar mo sa dolyar. Ang dolyar is international currency niya mo. Kaya diin ka lang yung kanto nga nasyon, pwede mo na magamit. International currency ng dolyar. Kaya mo na kamahal, amo ng balor, amo na kanubo sa balor sa atong peso against sa dollar. Kaya mo sinang kundi, tagaston ang piso kwarta nubo-nubo. Diba? So, sin mo subong, ano bakal mo sa 100 pesos magpamerkado man? Ito nga sa kilo nga kwan, nga ni marot. Tapos, way ka na ganin, bakal langgaw daw, way ka na bakal sing, panakot mo para paksyon mo na. Negwas na, galing ako da 1/4 to 50. Ang 50 mo na, bakal mo langgaw, ahos Bombay, uling mo na. May luto mo 1/4 nga, panawag siya na galunggong. Pila mo nakbilog. Kung damo mo sa pamilya nyo, sak bilog nga daw humayamay. Di ito kung sa manok na talin-talin na nga, bago na
dako pa. Muna subong mga kabinan. Ang galing kiti, ekonomiya. Muna sinitati, biskarano, paning kasog sa atong labor sector, malabo na namagkangkon pagkita sa saka, siniya nga tuig mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligas na alas 8 sa gabi. Pagbalik siya para tunudugang pang mga balita, si Major General Benedict Arevalo, aton nga commander sang 3rd Infantry Division Philippine Army, ang ginbutang karon in acting capacity bilang commander sang Viscom Con Visayas Command mga kabinan. Kago korsa ang reaksyon man sa ato sa Bacolod City Police Office head Director Lieutenant Colonel Joseph Tomas Marter, sining payag ni PNP Chief Asurin, mga pulis hindi pwede magbaton sang regalo. Inatanana, pinapagin natin ka mga talakayan, atong panabalikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay base imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapat
nabatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang linggan. Balik natin ang pagpalagay Chipla tutunan Zona Libre. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 40 minutos na nakalabay. Stock na alas 8 sa gabi. Antes sa itong katuan na mablitan ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Dili kita naiwa sa aton sinibla na gilapit nga pagpatigayunon nga FIFA World Cup 2022. Are naton sining isa sa mga trivia naton. Sa 32 ka mga kwalipikado nga teams nga magampang sa FIFA World Cup 2022 nga pagaptiginon sa Qatar, isa na diri ang pungsod Australia. Ato ni bulaon ang mga achievements sang Australia men's national soccer team nga nangin tiglawas sang Australia sa International Men's Soccer. Ang team ang may official nickname nga Socceros, ang team nga kontrolado sa governing body para sa soccer sa Australia kag subong man sang Football Australia nga affiliated naman sa Asian Football Confederation o kon EFC kag Regional ASEAN Football Federation o kon AFF. Ang Australia ang naga-isanon nga national team nga nagkampiyon sa duwa ka mga confederation. Nagdaog man ang Australia sa OFC National Cup sa nga makapat kabesas sadtong 1980 kag 2004 kasubong man sa AFC ASEAN Cup sadtong 2015 nga ginpatagayon naman sa pungsod Australia. Ang team ang nagtilawas sa Australia kag sang FIFA World Cup Tournament sa sulod sang anom ka okasyon ang nasabit nga event ang ginpatigayon sadtong 1974 kag sang tuig 2006 tubtog tuig 2022. Iniman ang tiglawas ng Australia sa FIFA Confederation Cup sang makaapat kabesas. Ang unang Australia national team ang gintukod sa itong 1922 para sa tour sa New Zealand nga ginalakipan sang duwa ka mga pierde kag draws. Sa masunod nga 36 anyos ang Australia, New Zealand kag South Africa ang nangin regular nga opponent sa tour matches. Sa tinion sa siningang tinion ang Australia ang nagampang batok sa Canada kag India sa tinion sang Tours of Australia sang 1924 kag 1938 ang mga kabinan. Na-record sang Australia ang ila sini pinakamalala nga kalutusan sang June 13, 1951 sa score nga 17-0 kontra sa England. Ang Australia nagdaog sa 1967 South Vietnam Independence Cup. Batok naman sa 7 kaiban pa nga mga pungsod apang ini ang nakakuha sa jutay lamang nga pagdayaw. Matapos
sa Australia nga ma-qualify sa FIFA World Cup sang 1966 kag 1970. Silang naperde sa playoff kontra naman sa North Korea kag pungsod Israel. Una naman nga nagkahampag ang Australia sa World Cup sa West Germany sadtong tuig 1974. Sa sulod sang 40 ka tuig, ang Australian team ang nakilala bangod yutayan lang ini nga hindi mo-qualify sa World Cup. Nalutos sa playoff sa 1966 kontra sa North Korea, sa 1970 sa Israel, sa 1986 sa Scotland, ang kag sa 1994 sa pungsod Argentina, sa 1998 sa Iran, kag 2002 o kung tuig 2002 sa pungsod Uruguay. Hindi naman makita ang mga nauna nga mahina ang record sa Australia sa World Cup competition matapos nga nagpasundayag ini mabakod nga European kag South American sides. Sang 1998 o sang 1988 nalutos sang Australia ang reigning world champion nga Argentina sa 4-1 nga score sa Australian Bicentennial Gold Cup. Sang 1997, ang Australia ang nagdayaw sa kung ang nagdraw sa World Champion Brazil sa score nga 0-0 sa group stage kag nalutos ang Uruguay sa score nga 1-0 sa semifinal agud malabot ang 1997 FIFA Confederation Cup Final. Sang tuig 2001, matapos sa kadalagan batok sa reigning world champion nga France sa group stage, nakuha sang Australia ang 2001 FIFA Confederation Cup, ang third place matapos malutos sini ang Brazil sa score nga 1-0 sa third place decider. Naperde ang Australia kung naperde sa Australia ang England sa score nga 3-1 sa West Ham United bowling ground sang tuig 2003. Matapos ang madinlag-on nga kampanya, ang team ang naghimo sang tikang para ma-qualify sa 2006 World Cup. Ang Australia ang wala pa magkagi daog sa FIFA World Cup. Ang malito mga kaibigan, isa nato na sa trivia. Sa panabuto naton nga FIFA World Cup 2022 masugod na sa next masunod nga Domingo, no? Sa Nobyembre 20, tugtog na sa second week sang December mga kaibigan. So bantayan nyo gyapon dahil sa Bombo Radio Bacolod mga update mga development sining pagbukas sa FIFA World Cup 2022 ngayon ito sa pungsod Qatar. 46 minutos na nakalabay, start na alas 8 sa gabi. This time, kung ato na mga balita na tipo ni Bombo Grace Luwaton sa patrol. Aton the third ID Commander, si Major General Benedict Caribalo, ang gin-designate karon as acting Commander sa Visayas Command o kon BISCOM. Mga kaibigan, of course, ang pahigman sa aton sini BCPO Director, Police Colonel Joseph Tomas Marter, sa sining mando ni PNP Chief General Asurin. Mga polis, bawal magbaton sang regalo. Aring mga kondan sinupod sa kay Bombo Grace Lane Lubaton sa patrol. Bombo Grace Lane, mayang gabi, Kimin. Bombo Dennis. Okay. So, Bombo Dennis, ang aton sa commander sa 3rd Infantry Division ang doble ang responsibilidad matapos nga mag-retire ining BISCOM Chief kon Visayas Commander or Command Chief Bombo Dennis nga si Lieutenant General Robert Daoz, no? Ini sakop niya ang 3rd and 8th Infantry Divisions, Philippine Air Force and Navy Station in the Visayas region. So dako ini nga responsibilidad para sa aton nga commander sang 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo, no? So natigayon ang pag-change of command at the same time retirement ni Lieutenant General Robert Daos, no? Sa pagpanguna man sa presiding officer
Bombo Dennis nga si Lieutenant General Bartolome Bacaro, no, ang atong sa nga AFP Chief of Staff dito na yun sa Camp Lapu-Lapu, Cebu City. So according kay Major General Arevalo, ang iya sa nga plastada subong ano siya, permis siya ga-travel, no? So ano siya, pabalik-balik sa iya sa nga opisina at the same time sa iya man subong designation kay hindi man ni easy lang bala kay ari mag-aagi pa sa proseso. Kumbaga ang presidente pa na sa Pungsod Pilipinas ang desisyon kung sino ang magabulos gid sa kay retired Tanan General Daos, no. For meanwhile amo ning gin-designate as acting Viscom Chief ining si Major General Arevalo kay siya ang pinaka mataas bala, no, or most outstanding general or officer, I mean, no, sa Western Visayas or sa Visayas na sakop Bombo Dennis. So siya ang napili danay. So as subong ang iya sa nga responsibilidad duwa na gid ka bilog, hindi man siya mahalin sa 3rd Infantry Division, no. Pero amo lang na nagdugang lang hulton pa ni ang final gid nga desisyon sa ato sa nga presidente, but ang desisyon sang Chief of Staff amo ni siya danay ang pungko. So as rest assured naman nga i-intense pa ang mga operations sa batok sa armed groups bala or makawala nga grupo Bombo Dennis ug iban pa nga mga operations, no, sa aton sining Philippine Army na sakupan diri ang bilog nga Visayas kag ang sakupan or ang ano gid ang tutuod gid bala nga designation sa aton sining nga commanding officer amo si Major General Benedict Arevalo sa 3rd Infantry Division. Di man Bombo Ghislaine nga ikuha na sa permanente sabi da sa aton EFP as commander sa Visayas Command. Kaya pabutang na si Bagoy yung commander naman di sa aton 3rd Infantry Division. Kaya kung sininta may mga most senior man diri nga pwede man makapungko dira sa 3rd ID naton na pwede man na. Po depende kung ano mangin faida ka decision sa aton armed forces sa Bombo Ghislaine. Yes, insakto na. So, ang ano lang dire kay kung duwa imong ginapubrahan. Mahapo man. Oo, masako. Mantigin pangamusta ko sa kagina kung okay siya, kung wala man siya problema. Kaya pa man. San nga ang travel, wala dito. Doon ba lang pagka sa oras nga mo ni, makatuto siya gali sa amo ning opisina, tapos balik naman sa opisina. Pero isa mo lang Japon ang goal, Bombo Dennis, ang magserbisyo sa aton mga katuran when it comes sa safety man naton tanan, no, against sa mga terorista kag sa iban pabi nga mga halit, no, dala sa aton. Okay, ang kwalidad ng kampos ang 3rd Infantry Division ari sa Mindan Capiz ang headquarters ang Visayas Command ato sa Cebu. Amo gani. Makita taman nga ang tikas ara sa gihapon bisan masako-sako lang. Basta ang aton mga kauturan, partner lang niya ako na Bombo Dennis, no, mga kasambayanan or mga tao nga nagabulig sa aton sa mga information pala dako na nga bulig ang mahatag sa ila sa aton sa mga kasundaluhan. So wala sang problema, rest assured nga ang quality sang service na ginahatag sa aton sa 3rd Infantry Division, no, madugangan pag na kay no, ano man advantage man wala nga siya subong ang nagapungko. Pumunta ni sumatian ta si Major General Benedict Arevalo sa 3rd Infantry Division. Ito ng Supreme Court. Nag-retire kasi yung si General Daos at may proseso pa kasi yan dahil ang appointment ng commander ng Visayas Command is approved by the President. So medyo may proseso pa yan na dadaanan. For the meantime, as the most senior general dito sa Visayas, tayo muna ang tinalaga ng Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, na maging acting commander. So kung kailan
kung gaano katagal at gaano kasandali ay hindi ko pa masasagot kasi depende yan kung kailan ma-aproban ng presidente ang magiging commander ng Visayas Command. So maghihintay tayo sa mga darating na araw. Oo. Paano po yung 3rd Infantry Division? Kayo po pa rin? So, concurrent siya as the 3rd Division Commander. So, bali 2 posisyon muna ang hawakan natin for the meantime. And then, until the President decide na maglagay ng permanent na commander ng Visayas Command, malalaman natin kung ano ang magiging papel talaga natin. Opo. So, ano po yung magiging mensahe niyo po sa whole na Visayas, sir? Tulad ng sinabi ko sa assumption ko kahapon, ang laban natin against the CPP-NPA ay hindi lang laban ng AFP at PNP. Ito po ay laban natin lahat. Kung kailangan tayo magtagumpay sa pamamaraan lamang na magtutulong-tulong tayo, magsasama, nasugpuin itong problema na to. Of course, in terms of our operations, we will intensify our operations against dito sa mga armed group. Pero alam naman natin yung kanilang mga support organization ay kailangan din ma-address natin through information operations. So, at kailangan natin ang suporta ng taong bayan para ang suporta ay magagamit natin pahinain ang organization ng CPP-NPA. Sinabi ko rin, considering Visayas is always prone to disasters, ang sabi ko ay lagi tayong maganda for HADR, yung tinatawag natin Humanitarian Assistance and Disaster Relief Operations. So yun muna yung aking guidance kahapon, and hopefully yung ating kampanya ay magtutuloy-tuloy dahil maganda na ang nangyayari sa ating kampanya at nakikita natin nanghihina na ang ating kalaban. Opo. Nasa anong opisina po kayo ngayon, sir? Ako'y palipat-lipat, kaya kaya naman yan. Yes, Mama Kaya Dennis. pa. Kaya pa. Para sa tanan, no? Si Kayo sang tanan kaya nun. Ti wala nag-isa natin sa niya nga Major General Benedict Arevalo. Kadamo na siya nga bulig sa iya. So, Mama Dennis, kada naman kita sa nga tawag nga nalahamot ako sa ngaton sa niya nga dawa nga balita. Ati kay hindi kali pwede magbaton regalo. No? Ang mga kapulisan ta, no? Bisan siguro bata mo hindi gid pwede. Mo Dennis kay ang aton sa nga PNP chief, no? Nga si General Rodolfo Azarin Jr. ang nagpahanumdom sa aton sa nga mga kapulisan, no? Nga hindi magabaton sang regalo, ano man nga regalo kung kasino man halin, no? Ang aton sining mga kapulisan sa ation sang Paskwa. So, ano ka lang, hindi ka lang nanay magbanto, no? Salamatan mo lang. Sa membro sa pamilya mo natin, pwede na namin diraso rin nga sa ibang lang tawag kaya bas in return bla si mga bala pabor in exchange bas si mga pabor bla kag ang pabor pa iyon makafikto sa ilas ng obrada mo na yung punto da na diraso rin nga bawal magbaton sang regalo aton nga mga PNP members mo Gracelyn. Kaya may nakita ko nga mga komento nga kung sa imo pamilya gali-ali pwede. Do mo na bala mo Dennis. Pwede. So hindi na siya. Hindi na siya siling hindi pwede, no? Kung family mo. Ang namin dire, hindi ka pwede ka baton regalo halin sa imo siniyagi na serbisyohan maliban sa iyong pamilya, Bambo Dennis, no? Kaya iti ang rason dire para nga ma-eradicate bala ang klase sang corruption nga matuga, no? Kung ikaw magabaton sang regalo, no? Bisan kay sino. So ang aton sa nga City Director sa Bacolod City Police Office, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, nagpahanumdom na nga daan sa aton sa mga kapulisan diri sa Bacolod City. No, kung sino man ang personal nga magabaton sa regalo nga halin sa ibang nga tawo,
ti magpangatubang sa kaso nga administratibo kung mabalaan mo danis, no? Kag ti especially kung ano ina regalo balaya nga halin sa hindi amo, no? Or regalo bi nga balwabol gid katama. So ang mga kapulisan ta diri kabato naman sang bonus ang rason tagid kung nga ani pwede kay ti bastante sa benepisyo kag ang bonus dako plus may incentives pa, no? Amo nasa ang rason kung nga ani na kung magbaton sang mga regalo sa tion sang Pasko kahit isubra-subra na ang inyong nabaton. So ano lang gid, no, sa atong mga kapulisan, no, mangin honest lang sa kagalingon kag mag-obra sang maayo kay ti dako pagid ang mabaton mo, no? Ikaw nag-obra sang insakto babo Dennis. Kung sa matian ta si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Reminders ng CPNP was disseminated already sa tatangan ng personnel, especially sa upcoming nilitide season. Amo mo natin yung reminders sa every Christmas season na hindi magbatang sa mga gifts. Nga, amo ning na order per sir. Anong rason? Ay siguro para ma-avoid na ng mga kung ano na pala mas maayo mo na gamit yung mga bonus man kami. So I will remind again nga hindi magpatong sang amo sa mga any gifts or remuneration as per advice of directive on the CPNP, no? Para ma-avoid ang mga ginapinsa sa iba na nag-abatong dito sa mga anyway may bonus man tayo, we spend our bonus wisely, no? Para maka-benefit gid o maka-enjoy man Pasko ang aton ng mga pamilya. Kaya sir sa aton mga kapulisan sa sininga December, preparado naman ka mo? Yes ma'am, may security plan man sa with regard to that, no? Yung security plan will be tight season, no? Start mo na siya sa siguro Christmas December na until the New Year. Yes, Mambo Dennis. So, amo to, no? Reminder. Kag, dapat ang mga kapulisan ta well-reminded kada permi, no? Nga, amo na, bawal. So, ang iba, nakabato na kuno sang ilang bonus. Nagabot na. Ang ibang wala pa. Sige. Yes, Mambo Dennis. Ini si Bobo Grace na baton. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. So, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita di Duloy, Bombo Gracelyn, pagpalagan si KBC Platuntunan Zona Libre. Plata panahon din pagpalagan si Platuntunan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 40 diyas lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Paskwa. Standby ka mo sa ato sini Santos nga Rosario. Lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong
sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesu Kristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesu Kristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit,
Amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato,
Si Jesus ginhigot sa hadige, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon,
kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may korona nga tunukon, kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo.
Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot
sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo,
nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,